Pido na ang Pilipinas. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:44. Porte, no? Ang aton mga mamalida. Abi, hulo ang bali nyo manda kung paano magbulo baratong bugas. Ang bali nyo manda kung paano tawgan to, international nga pagsaka. Halos kada simana sang nagapanguna nga balaklon, nabiligid ang langis. Ini mga national anthem naton, bao, ginilabda naman ho. Ay, puwerte. Pero diri kita yaho, kung may mabatyagan ka, nga nagatubo nga bukol sa lawas mo, delikado ida labi ligid sa babae, kung magtubo ang bukol bla sa ilaliog o sa kilid sang suso nila, kay basi mangin malignant bala. Ti isang una, ginapaoperahan dayon ina, ti okay man ang pagpaopera, o galing may agi, may pilas, may pinalian. Subong niya ginatunaw na lang ina, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini siya nga magpatunaw sa mga bukol ning goiter, bukol sa baga, tumor kag iban pa. So kung may mahikapan nga bukol sa aton lawas, abyan hindi na pagpadugaya pa. Tunawa pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa MyTC kay wala ni gabulag ang duwa. 2-in-1 batok sa pamalatian. Mga blatter entry pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Mrs. Mercedita Manahiro sang Pagdugi Dumangas. 60 na ang edad ko subong. Nakuha gid ang sakit ka akong nakilid. Proven ang testi ko ginayang Life Extension, Vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Nak, nga apir may mancha imo uniform. Pirmi na bunyagan, abi nila yabag o. Hambali sila sang tuod, daan na ina. Kibot ka mo? Sino ka? Ang Tide Announcer. Maayo kay nagka-Tide mo, mama. Puti nga daw mas bago sa Tide. Base sa consumer law. Lilibet Adolfo, may chronic pancreas ko. Sa nabatian ko nga may Dr. Alfred Mangustin, nag-try ako, nagpa-check ko at ako ay na ang akon kung nga pancreatitis. Nagapasalamat gid ako sa Dr. Alfred Mangustin. Sakay na ta sa Fastcat, ang world-class Roro vessel serving the Banago Bacolod, Lapus Iloilo route. Visit www.fastcat.com.ph. Fastcat, very safe, very fast, and very convenient. May Price Gas! Ang kinalakihan at nakasanayang Price Gas sa Visayas, Mindanao, nandito na! Available! Nationwide! Reliable! Noon pa man! Reasonable! Ang presyo niyan! Pasado! Sa quality and safety standards yan! Price Gas, mabibili na nationwide. Sa Western Visayas may ara duha ka LPG import terminal. Makita sa Ahoy, Cagayungon, regional offices sa Pavia, Iloilo, kag Salay City, Negros Occidental. Sa interesado magnegosyo sa Price Gas, magtawag lang sa 0932-737-3536 kag 495-3267. Basta LPG, Price Gas. Basta Price Gas, LPG. Ari si Maria Cecilia Innumerable, sang Mandurriao, Iloilo City. Certified Aldrich Pau Liniment User. 5 years na ako nagagamit sang Pau Liniment. Sa una, hindi na ako makatindog man kay sobra kasakit ng ko ng tiil. Hawak ko sa mga butkon ko. Ay, ginamit pa matiyag nung ginabanyo sa bilog ng kalawasan. Gani ka mo mga parehas ko nga mga nanay, magbakagi ka mo sa Pau Liniment. Makarelaxid ka mo ya, epektibo gidya. Aldrich Pau Liniment, ang pambansang liniment ng mga Pinoy. Sa mga taga Bacolod City kag sa tanan nga banwa sa Negros Occidental, ari na ang maayo nga balita sa King's Vita Plus. Kabalo ka mo nga ang madali nga pagluya o kung ang wala sang gala nga magkaon sang baboy, indikasyon ini sa hindi maayo nga pamatsyag, posible nga gasipon, ubo o kung balatian tungod sa pilas sa tiil kung kuko. Pero kung inhit ang isa ka baboy, normal lamang nga maluya ini kag agud masiguro nga layo sa sakit ang baboy. Kinahanglan nga pag-on ang immune system paagi sa paghatag sang food supplement nga puno sang vitamins kag minerals pareho sang King's Vita Plus. Kaya ang King's Vita Plus food supplement makabulig sang dako sa mga nagasagod sang hayop. Ang King's Vita Plus puno sang vitamina kag minerales nga makapadasig sa growth and development. Ang King's Vita Plus mabakal sa barato nga presyo sa tanan nga agri-vet stores sa inyong lugar. Naglagaw ako sa talamnanan, may tiyangaw kagwaya-waya naman, pero wala, hindi ko ginkulban, kay may wadlak, ako nga nabalaan,
ang wadlak nga insecticide. Pag-spray ang tsangaw patay, idugang pa ang waya-waya. Sigurado, obos ina sila. Gani karon ako nagayom. Kayang patubas, pertigid kasugong. Kayang wadlak nga insecticide, manami gamiton. Sa dugang nga ihibalo, magtawag kay Ramil Nacionales sa cellphone number 0919-3677-549. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himog sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Diri kita, mga blatter entry nga natipon sang aton patrol, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, please go ahead. Action Fred sa police station na number 1, tatlo ka mga persona na dakpan aktuhan sa mga kapulisan gahampang sang Carai Cruz. Si Police Officer 3 Elmer Antonio, upod man ang alert team sang police station number 1 ang nag-endurso diri. Kanday Bernard Olaira, 29 anyos, soltero. Kag Ruel Labrador, 32 anyos. Kagining si Henry Ticar, 21 anyos, lun sa Ipumuluyo. Sang Purok Masinadjahon, Barangay 35, diri sa Ashrad, sa Bacolod. Sa diin ng mga alas 12, yes, ang takna kahina sang kaagahon, ini sila ang naaktuhan sa mga kapulisan nga nagahampang sang tumbo nakuha diri ang tatlo ka si pisoson silbing Q-coin kag ining 130 pesos in different denomination nga sa diin ang ginapatihan nga amuli ang pusta sa tumbo. Daw ini tatlo ka mga persona ang detenido karon sa custodial facility sa police station number 1. Sa station number 2, Action Fred, 17 anyos, nga minor de edad, nadakpan man sa bypass operation, alas 3, antak na sinila mga kagahon sa Purok, Kagaykay, Barangay Dox, diri sa siyudad sa Bacolod. Ini nga suspect 17 anyos, ang nagdaho sa isa ka police for sure buyer sa isa ka small plastic sachet sa suspected shabu, pero gin-search ang iya siningalawas. Asos kinakuha pagit Action Fred 11 pa kay elongated plastic sachet sang suspected shabu. Ining 17 anyos ang yara karon sa SDC diri sa siyudad sa Bacolod matapos nga gina-endurso sang mga kapulisan sa police station number 2. Samtang sa area naman sang police station number 4 saman ka 21 anyos nga dalaga Action Fred. Natakpan man sang mga kapulisan paagi sa bypass operation sa likod ba Action Fred sa Bacolod City New Government Center sa Barangay Villamonte. Ang operating unit amo ang mga katapong kapulisan nabi sang Regional Drug Enforcement Unit diin ining suspect diri kilala kay kilala kay Kim Rose Derla. 21 anyos kaga resident ini sa Purok Narabaybay, Barangay 8 sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kag sa pagpungusisa ni Police Senior Inspector Kenneth Bermejo ang sang Regional Drug Enforcement Unit sa Region 6. Ning babayi o kung 21 anyos nga dalaga ang newly identified drug personality.
sa area sang syudad sang Bacolod kag natimingan gid nila kagabi sa likod mismo sang Bacolod City Government Center may transaksyon o natabo ining transaksyon sa pagbaligyan sang illegal nga droga. Di niya nakuha saya ining small plastic sachet sang ginasuspitsuhan siya o maling buy bust item kag nakuha pagid ang isa ka dako, isa ka bulto sang suspected shabu karon ining suspect ang detenido karon sa custodial facility sa police station number 4. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Aton pamatian, si Noime Arevalo. Hindi nagid kuya kahambal ya. May bukol nga nagtubo sa imuliog. Ang thyroid ko naghubag lawig sobra tunga sa tuig ro. So wala gid sang tingog nga nagigwa every time maghambal ka. Kaya mo to gani nagkat ko diri sa life extension. Amo to nga ulian akong tingog. Life extension, vitamin D3. Isa Okay, sa 2 times a day ka magamit sa kadlaw. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kag para sa libre nga medical check-up o po ng mga medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Good news mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Diba mga bash? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Tugtub 6 naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, ang sarap! Bula la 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 la! Bula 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 bula! Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko, nga way pa gani maubos, do hindi na mabula? Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula! Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para sa mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula! Shield Bath Soap, galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit! Bula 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 la! Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS! Kamot ng kamot? Baka naman kasi ang soap mo, puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Ginandumilian ang mga kabataan na maghampang sa idalom sang linya sang kuryente ukon magsaka sa poste. Ini mahimo tunaan sang pagkadisgrasya. Agud malikawan ang masami nga brownout. I-report sa kapulisan ang bisan sino nga makitaan nga nagakawat sang kable sang kuryente. Isa ini kapag lapas sa Republic Act 7832. Sa mga tao nga mag-ulan, silot ang maaguman. Pahanumdom nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP Visayas. Takot ka ba sa diabetes? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee ka na. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants, light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Liniment nga nagdako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin. Mapangot kita sa takna lasais. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita
kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, in punto alas 6. Oras ginadulong sa inyo sa United Home. Isa ka pamilya nga may kalidad, kag masarangan baklon nga mga bitamina kag bulong. Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Oras ginadulong sa inyo sa Celine Plus. Walang tatalo sa proteksyon mo at Celine Plus. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Mayong aga Bacolod, may aga balugawain sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, September 20, 2018. Ang inyo ring news team, Aksyon Dorel Cabato. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton nagapanguna karon nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, identification system. Mahimo ipatuman sa isa ka lugar dira sa may Barangay Banago. Isa sa duha ka mga biktima nga natrasan sa trailer truck sa Banwasang Kawayan nagtaliwa na. Sa balita nasyonal, mga nakaluwas sa Benguet landslide, ipaydalom sa stress debriefing. DTI ginatunan ang pagpatuman sang price control. Inaangat na nga mga pangulong dinalan, detalye sa aton balita lokal, pagkatapos lamang sini. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ko si Minita Latumbo, taga San Isidro, La Paz. Sila isang doktor, si na kunong bukol ko sa Ubarian. Tinanglan, operahan gid ako ya kay siksiim na. So only, sinisang manghod ko nga sa La Paz, kilawi ang litre nga vitamins, life extension. Mga 1 month, pinanginom ko ya. Daw hindi ko magpating madula mo. Basta daw milagro, gid nga nag-ayo ko ya. Salamat sa mahal nga Diyos kag sa life extension, vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa butika. Imaginin mo, Jack, umuulan at biglang nagpasilong si Crash. Moment! Ano, Jack? Add ko na kaya siya sa FB? May mga panalo na kailangan ng ka-share. Ito ang Tanduay Light. Boys, imagine niyo to. Masaya at magaan ang inuman pag may kasama. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Iba na gid kung may ara na pamilya. Maxvit na ako. May ara Triple Max Power. Kabulig hatag kabaskog sa lawas, pangontra sa sakit. Kag pagpalangga kay misis. Maxvit. Unilabian. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Maxvit with Triple Max Power. Pabaskog lawas, pangontra sa sakit, kag pagpalangga kay misis. Kay iban gid kung may ara na pamilya. Maxvit. Nak, nga apirme may mancha imo uniform. Pirmi na bunyagan, abi nila yabag-o. Hambali sila sang tuod, daan na ina. Kibot ka mo? Sino ka? Ang Tide Announcer. Maayo kay nagka-Tide mo, mama. Puti nga daw mas bago sa Tide. Base sa consumer law. Kinlutuan ko akong bata. Waay gin kaon. Gani sang ginhagad siya maghampang. Hindi sa waay gin kapagsik. Waay siya kapagsik kay waay siya gana. Hatagi sang tiki-tiki adlaw-adlaw. Kay ang tiki-tiki may ara lysine nga makabulig magpagana, B-complex na makabulig magpapagsik, kag essential vitamins A, C, D, and E. Upod ang masustansya nga pagkaon sa tiki-tiki magwa ang kapagsik. Sulit gid. Maayo gid ya ang tiki-tiki. Sulit. Tiki araw-araw.
Mahalagang paalala, ang tiki-tiki ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag may ganang tiki-tiki, labas ang sigla, sulit talaga. Ang hapo, kung imo pabayaan, mangintunaan ini sang respiratory infection, pneumonia, pagkadto sa emotional stress. Bangod sa hapo, nagpalangapoy ang lawas, naghugot ang dughan, kag batyagya kulang ang hangin nga gasulod sa iyalawas. Amo ini ang problema sadto ni Lucing Pescadero, 66 years old, sang Katabla, Zone 3, Siyudad sang Talisay. Nagtumar sang Shane Hair Plus Capsule, duha ka bes matag adlaw, ginpasalamatan ginang maayo nga resulta. Apo ang ako niya nabatyag, nagaubo, dughan ko daw nagagutok bala. Pala nga po yung akong lawas, tapos ang nakainom ako sang Herbal Capsule, mayayo na pamatyag ko. Duha ka bisis sa kadlaw, okay na kuya. Way naman ko ginapo, mayo naman ang tulog ko. Way naman ko sang nabatyag nga sabi nga pala nga po yung lawas ko. Salamat din, Herbal Capsule, kay na umpawan ng ako na po. Ang Shane Hair Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. I'm getting ready. Ayohon ko na gid today. Magdidiktar, gonna try harder. Himuon ko ni with champion energy. Bago nga Milo, subong mas chocomalty na kag mas madamos ang B vitamins kaysa sang unang nga timpla. Milo a day, champion energy for my day. Milo a day, I drink Milo every day. Sugudi ang adlaw sa bago nga Milo. Galing mo, galing Milo. Dugay mo na ginaagwanta ang sakit sa ulo. Di ang hilanat niya. Areho, imna. Kinahanglan mo, isog kag lasing. Are, imna. Isog ni. Dali lang gid. Hindi dapat amusin na. Nakakaon ka na bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kag hilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic. Pangita ang maayo kag maatipan. Suabe ang aroma. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang timpla. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. Maayo nga pagpadako ang ako na matan. Pagsagod sa pamilya ang ako na batyagan. Healthy together sa United Home. Ang pamilya nga maayo masarangan nga mga bitamina kag pulong tadugangan na. Pag-ong United Home C-Tab Premium para sa level up nga resistensya. Hindi acidic kay sodium ascorbate. For 50 SRP, kata tablet lang. United Home Bronco sa maping mga ubo. 450 SRP lang. United Home Fever Tab sa hilanat kag sakit sang ulo. 150 SRP lang. Dugang pagpadako para ang pamilya. Healthy together sa United Home. Trusted quality healthcare. Unilabian. Sodium ascorbate is the generic name of C-Tab Premium. Carbocysteine is the generic name of Bronco. Paracetamol is the generic name of Fever Tab. If symptoms persist, consult your doctor. United Home, isa ka pamilya nga may kalidad kag masarangan baklon nga mga bitamina kag bulong. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, Damo pahit, damo kuskus, pahit kuskus, damo kuskus sa oras kapoy kauya. ang Joy Dishwashing Liquid praktikal tuod. Kay man, Isa kang purong natulo sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy. Joy, practical tuon. Isa kang purong natulo sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy. Joy, practical tuon. Purong patak, isang katutak. try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan under regular washing conditions. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 Hintad, taga Barangay Mugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamog nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:08. Sa detalye na sa ato nagabanguna nga mga balita lokal. Plano sa mga opisyal sa Barangay Banago nga ipatuman ang identification system pasulod sa ila purok dira sa Sibukao. Sunog kay Barangay Kagawad Jesse Bantige, ila pa ginistoryahan ang ining atikanga gumahatagan sa pagtamod ang padayon nga nagalala nga pagbaligya sa illegal nga droga sa mga lugar.
Nagapati si Bantige kung ini ang matigayon, mauntat man ang pagsulod sa mga pangayaw sa Sibukao nga ang tuyo ang mga pagsuyop gid lamang. Plano man sa mga opisyal nga butangan sang sub-police station sa lugar kung may dako na nga pondo ang barangay. Nagtaliwa na ang isa sa mga biktima nga naatrasan sa trailer truck sa Sitio Balugo, Barangay Tuyom, Banuasang Kawayan. Tinalikdan niya adlaw. Sura kay Chief Inspector James Latayon, hepe sang Kawayan PNP, ginpabalo siya sang pamilya sang biktima nga si Tarsilia Balongkas, 68 anyos, nga nagtaliwan na alas 12 sang udto kahapon niya adlaw. Madumduman nga si Balongkas ang isa sa mga biktima nga nagapungko sa guwasang tindahan. Sang gulpi na lang nga naguba ang makina sang trailer truck nga ginamaneho ni Noel Cristobal, 35 anyos. Rason kon nga nag-atras ini sa mga biktima kagamo ang gintunaan sang aksidente. Arestado naman ang isa ka 21 anyos nga babae sa buy-bust operation ibatigayon sa mga kapulisan sang Regional Drugs Enforcement Unit 6 sa parking lot kinahantang sa likod ng bayan sa Bacolod City Government Center sa may barangay Villamonte, Ciudad San Bacolod. Ang nadakpan kilala kay Kim Rose Derla sa Purok Narabaybay, barangay 8 sa Umanya Ciudad. Na-recover kay Derla ang isa ka dako o isa ka mga maing nga sachet sa ginasuspetsuhan shabu tanan ginabuluan ta nagabalor 50,000 pesos, 500 pesos nga mark money, benta nga 1,200 pesos, single nga motorsiklo kag cellphone. Sulod kay Senior Inspector Kenneth Bermejo ang tagpamuno sang RDEU 6, si Derla isa ka newly identified drug personality nga nagabaligya sa ginasuspetsuhan shabu sa madamo nga barangay diri sa siyudad sang Bacolod. Preso karon si Derla sa kustodiya sang Police Station 4. Preso sa custodial facilities ang Bae City PNP ang 27 anyos nga lalaki matapos gin-attempt nga luthangon ang salakyan sang Vice Alcalde sa siyudad sang ini ang ginsaway bangod sa pagpark sang iya motorsiklo sa hindi na makagwa ang salakyan sang opisyal. Ginkilalang sospetsado kay Juarin Tresquillo sang Sitio San Lorenzo, Barangay Cabanhaw sa Amumanya Syudad. Sunod kay SPO3 Emmanuel Paculanag Jr. sang Baes PNP. Si Tresquillo ang yara sa impluensya sa makaulubog nga ilimnon sang matabo ang insidente alas 7:30 sang gabi Setyembre 19. Dugang panipakulanang naakig si Tresquillo sang ginsaway kag ginhambalan siya nga i-park sang gusto nga motorsiklo ni Bae City Vice Mayor Miguel Real kag didto naggabot sang 38 revolver kag tuyo kontani nga lutangon ng salakyan sa opisyal apang wala nakagwa ang bala sang iya ginpitik ang gatilyo sang iyang armas tutang. Sunod pa kay pakulanang hindi ini ang una nga gindakop si Tresquillo kasunod niya ginreklamo man ini sadto sang iya asawa bangod sa iya batasan nga nagahuramentado kon mahubog. Si Tresquillo ang isa ka ex-convict ka ginakabig nga siga sa lugar. Wala pagin surrender sang pamilya ang suspetsado nga menor de edad nga nagbuno patay sila kaingod matapos sa ginsunlog sa tuong Setyembre 16. Ang 16 anyos nga suspetsado ang yara sa gihapon sa iya nga pamilya. Sunod kay Police Chief Inspector James Latayon, nagigangot sila sa Department of Social Welfare and Development angot sa amo nga hitabo. Sunod kay Latayon, bagod desidido ang pamilya sang biktima nga magpasaka sang kaso, posible nga magapatubas sang kaso nga homicide ang suspetsado. Dugang pa, yara na karon sa DSWD ang desisyon kung sa diin ipahamtang o kung sa diin ikustudiya ang ining menor de edad. Anom ka adlaw na kaligad, wala pa sang pathag nga kon klaro nga identity kag motibo ang paglutang sang riding in tandem kay Rodel Mande, 32 anyos, nagapuyo sa Purok BM, Barangay Takuling, Siyudad sang Bacolod. Madumduman niya si Mande ang ginlutang sa mga sospetsado nga nagasakay sa motorsiklo sa Dalan Hernais sa mga barangay sa tung Sabado sang hapon kag padayon ginabulong sa hospital. Sunod kay Senior Inspector Wilfredo Binoman Jr., hepe sang Police Station 6, lantaw nilang CCTV malapit sa lugar nga natabuan sa krimen matapos nagpasagot na ang tag-iya nga malantaw ang ilang CCTV. Dugang pa ni Binoman dako ang mabulig sang CCTV sa ila investigasyon agud makuha ang bisan description man lang sang duha ka persona kag motorsiklo. Papauli na sa duang biktima malin sa pagpataya sang STL sa Libertad sang ining ginlutang sang riding in tandem. Pilasyon naman sa kalalaki matapos ginlutang alas 7:30 sang gabi Setyembre 18 sa Don Jesus Village, Barangay Canturay, Siyudad sang Sipalay. Ang biktima ay kilala kay Jik Flores, 22 anyos, miyembro sang National Mines and Allied Workers Union, kaya nag-serving nga watchman sa minahan kaya nakaangkon isang igo sa nawalang bayan sa isling at yan. Ginkilala naman ang suspitsado sa kay George Anyan, 40 anyos, isa man ka miyembro sang Namawu,
Kagkaupod nga watchman sang biktima sunod kay Police Chief Inspector Anthony Grande, hepe sa Sipalay PNP, yara sa impluensya sa makaulubog nga ilimnon ang biktima, rason kung nga ginangkat niya sang away ang suspetsado nga nagtuga sa ilang paglalisay, kag hindi pagisindihanay, dugang pa bago matabong insidente, nagpauli pa ining si Flores, kag ang suspetsado. Apang pagbalik na sa lugar sang ilang ginbantayan, liwat sila nga naglalisay. Nagpalayo pa ang ining si Anyan, apang gisunod sa gihapon sa ni Flores, kag dito gintiro na ni Anyan si Flores. Sunod sa mga testigo, nakabati sila sa 2 ka malupok na recover sa crime scene ay sa kabasiyo sa kalibre 45 nga armas luthang. 101 ka mga police officer 1 nga bago naggraduar sa public safety training ang nagabot sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo matapos ipadala sang regional office. Sunod kay Senior Inspector Irene Cordua, Public Information Officer sang Nokpo, 18 sa 101 amo ang mga babayi, kag dugang pa ginpadala sila diri bungod nga wala pa sila sang schedule para sa masunod nila nga training nga amo ang Basic Internal Security Operations Course. Sunod kay Cordua sa maabot nga Lunes, matapos ang flag ceremony sa Nokpo, iga-deploy ang 101 ka mga PO1 sa nagkalain-laing estasyon sa Bugos nga probinsya. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Sa ato naman nga nagaproblema sa mabukol nga natubo sa inyo nga lawas, cyst manukong tumor, hindi na pagbabayi, hindi pagpatugaya, kay bara hindi na magmalignan pa. Amo na ang inarekomendar ginatong sa inyo ining Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal natin sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Maydalan Hernais, dira lang sa Tubansin Gate sa Paglawom Sports Complex. Tabok sina, ara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalan si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Sa mga nagasagod naman sa Sapat sa Negros, pareho sa backyard nga babuyan, manukan o kung nagasagod sa baka, karabaw, kabayo, kag kanding. Nakaibalo-bala kamo nga pwede gininyo padasig ang pagdako, pagbugat, kag protektado pa sa balatian ang inyo ginasagod nga sapat kung gamitan ninyo sang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Puno ini sa vitamina kag minerales, protection para sa balatian, nagapabugat pa sa inyo sapat, electrolytes, protection sa nagabag-ubag nga panahon, stress kag dehydration, calcium kag D3, nagaparamo sa gatas ng nayon, nagapawaskog sa tulan sa sapat, amino acid kag enzymes, kag omega-3 kag probiotics, malayo sa bitok ang atmos nga kasapatan. Simple lang ang paggamit sa ang isang kutsara sa King's Vita Plus, mahimo ma-mix kla sa isa ka galon nga tubig o kung ang isa ka kutsara mahimo ma-mix kla sa 3 ka kilo ka feeds kada adlaw. So budget gamay ang inyo ginasagod nga sapat sa pinaka-kompleto nga food supplement gamit ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mabakal naton sa tanan nga Agrivet store sa Isla sang Negros. Mga nakaluwas sa Benguet landslide, ginbaydalom sa stress debriefing. Samtang DTI, ginatunan na ang pagpatuman sang price control. Ina ang ato nagapanguna nga balita nasyonal, detalye sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ko si Ninita Latumbo, taga San Isidro, La Paz. Sila isang doktor, si na kunong bukol ko sa ovarian cyst. Tinanglan, operahan gid ako ya kay siksiim na. So only, silang sang manghud ko nga sa La Paz, tilawi ang D3 nga vitamins, Life Extension. Mga 1 month, pinanginom ko ya. Daw hindi ko magpati nga madula mo. Basta daw milagro, gid nga nag-ayo ko ya. Salamat sa mahal nga Diyos kag sa Life Extension, Vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kag para sa libre nga medical check-up o po ng mga medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Kung mainit na naman, hindi malikayan nga balhason. Mas quick dry na ang balhas. With best ever Downy gahamot. Let's dali kuha balhas. Sa Downy dali kuha balhas. Quick dry kag likaw ba? Downy dali kuha balhas. Long lasting ang gahamot. Mas quick dry na ang balhas kaysa daan nga Downy. Kag long lasting ang freshness up to 24 hours. Dali kuha balhas with best ever Downy.
Sa best ever Downy, quick dry ang balhas, kag long-lasting ang freshness, up to 24 hours. Susan Ramos, permi ako ginaubo. Nakabati ako sa Dr. Alfred Pure Mangustin. Subong nami nagid ang akong ginhawa. Salamat gid sa Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule. What makes this fruta real na real? Lasang na lasang, lasang real, real na real. Let's fruta! Kitang-kita, kulay real. No artificial color. Dan-dan-dan, dalan-dalan-dalan-dalan. Real fruit juice, ang sarap. Wala nang iba. Real na real, real na real. Dan-dan-dan, dalan-dalan, Let's fruta. Try what's real. Nas Fruta. Bigoruli, ano ginapis ko mo man? Problema ko pare. Gabunga ng humay mo, nga nagapis mo ka pa. Gani pare, gabunga pero lang tawablaw. Damo ng bunga, ang tiyangaw kakalapot pa. Ano mayo sini pare? Ay sus, simple lang na pre. Kinanglan mo na ang Spartan na makigbato sa pesting at yangaw sa humay mo. Ha? Ano na pare? Ang Spartan 2.5 Easy Insecticide, isa ka pinakamabaskog kag pinakabago nga produkto sa Cybert Philippines. Sa isa asa 3 ka kutsara lang kada spray load, hulog kag patay ang pesting at yangaw. Sa isa lang kapag spray. Tingala ko nga taway pinsar mo pre kay. Sige pre, magamit ako sa Spartan 2.5 Easy sa ako numay. Di pa kita. Mag-Spartan na kita. Ang Spartan 2.5 Easy mabakal sa inyong suking nga agricultural store kag eksklusibo nga ginadistribute sa Joann's Agro Sales. Sa dugang nga detalye, mag-contact lang kay Ramil Nacionales sa cellphone number 0998-982-6517. Kayod. Pagod! Napagod na ba sa buong araw na kayod? Mag Bear Brand Sterilize na. May Sterilized Tibay, tulong pampawi ng pagod. Para bukas, handa uli sa Kayod, gusto kong magandang buhay para sa mahal kong pamilya. Bear Brand Sterilized, ang #1 sterilized milk. Kayod! Together with a balanced diet, Sterilized Tibay refers to the nutrients vitamin A, B1, B2, B6, calcium, and zinc found in Bear Brand Sterilized. Pawi ang pagod para bukas handa ulit kumayod. Kung madumduman, pisting ulod sa talamnan, daw malupok ang akong dughan. Dugangan pamanggani, sang gasto nga gatagiti, bulsa ko nga daw magisi. Maayo lang may gismo, nasolbar problema ko, gismo kita sigurado. Kung imong mabatian, tupad balay, sugidan, gismo aton kinahanglan. Solusyon sa kaulodan, biskan sa tiyangaw paman, gismo aton gid mapuslan. Dali-dali na kamo, magismo na kamo, barato kag garantisado. Gani dali na kamo, magbakal na sang gismo, ora mismo! Ang Gizmo, isa ka broad-spectrum insecticide nga gindisenyo pamatay sa tanan nga klase sang ulod kag tiyangaw. Ini nga produkto, eksklusibo nga gina-distribute sang Jensen's Philippines Incorporated. Kag sarang mabakal sa tanan nga agricultural store sa inyo lugar. May price gas! Ang kinalakihan at nakasanayang price gas sa Visayas, Mindanao, nandito na! Available! Nationwide! Reliable! Noon pa man! Reasonable! Ang presyo niyan! Pasado! Sa quality and safety standards yan! Price gas, mabibili na nationwide. Sa Western Visayas may ara duha ka LPG import terminal. Makita sa Ahoy, Cagayungon, regional offices sa Pavia, Iloilo, kag Salay City, Negros Occidental. Sa interesado magnegosyo sa price gas, magtawag lang sa 0932-737-3536 kag 495-3267. Basta LPG, price gas. Basta price gas, LPG. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Ganda ng kapa! Uy, thanks! Anong nasa ilalim niyan? Lahat napapatingin sa ilalim ng cap dahil sa Under the Cap promo ng Tanduay. Pwede ka manalo ng Toyota Fortuner, Altis, Wigo, and more. Bumili lang ng Tanduay Rum 5 years or Tanduay Light 750 ml with specially marked caps. Maglagay ng 3 cap na may letter T sa legal-sized envelope kasama ang iyong name, address, birthday, contact number, at signature at ihulog sa Dropbox. Sali na! See posters and print ads for details. Promo runs from July 16 to October 16, 2018. For DOH, FDA, CFR, or permit number 0844 series of 2018. For 18 years old and above. Drink responsibly. Tibay ng loob,
Tibay Tanduay. Ang balatian mahimo magdamo kung may kakulangan oxygen ang lawas. Kung ang husto nga presensya sang oxygen ara sa lawas, makabulig ini nga hindi dali-dali makapanghalit ang masakit kag nagapabakod sa resistensya kag immune system. Mag-oxygenate pinaagi sa pag-exercise, healthy lifestyle, maggaon sa masustansya nga pagkaon kag likawan ang sobra nga pulaw. Kaupod ang Dr. Pinoy Squalene Capsule nagabuligtad na sang balatian. Dr. Pinoy Squalene Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Mahalagang paalala, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ini nga balita dala sa inyo sang Tide. Gulat sa puti, gulat sa bango. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sa Nesfruta. Try what's real. Kag sa aton nga pagpangapahe, ang Santon Plus Coffee Mix aton ginarekomendar sa inyo, kape nga makahatag pa sang benepisyo sa aton nga ikayong lawas. Puno ini sang vitamina kag minerales kay himo ini sa Santon, soya kag malunggay. So hindi na kita magpangita pa sa iban nga kape, diri kita ma-enjoy na nimong aroma sang manamit nga kape, makabulig pa sa imo ikayong lawas. Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:24 sa aton mga balita nasyonal. Ginpay dalom na sa stress debriefing ang nakaluwas sa landslide sa Itogon, Benguet. Inagin pahig ni Acting Social Welfare Secretary Virginia Orogo. Suno kay Orogo, nagapadayon man ang ginapatagan nga assessment sa ilang social workers sa makinanglanon sa mga apektado nga pamilya. Nakatag naman ahensya sang family food packs, medical kag family kits sa mga apektado. Ginapadali man ang pagpagawa sa bulig pinansyal sa mga biktima. Sa pinakaulihing impormasyon, may 26,661 ka pamilya o kung masobra 100,000 ka individual ang nagapabilin sa mga evacuation center sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabar Zone, kag Cordillera Region. Nagdangat man sa masobra 21 milyones pesos ang balor sa mga bulig na paggawa sa DSWD sa mga biktima sa halit nga dala sang Bagyo Ompong. Posible nga magapatuman na sang price ceiling ang Department of Trade and Industry sa pila ka mga balaklon. Ini kung hindi sa gihapon mapunggan sa pila ka mga alternatibo ang ginhimo sa DTI ang padaan niyang pagsaka sa presyo sa pila ka mga balaklon sa merkado. Sunod kay Trade Secretary Ramon Lopez, ginatun-an na nilang rekomendar kay Presidente Rodrigo Duterte ang price control para sa mga nagapangunang balaklon kang isang bugas, utan, karne kag isda. Aminado ang tiglikom nga nagsaka ang presyo sa mga ini bawod sa inflation kag epekto sang paglaslas ang Bagyo Ompong. Sa pagbanta sa Department of Agriculture, naglabot sa 14 bilyones pesos ang halit sa sektor sa agrikultura bangod sa among bagyo. Ginklaro sa DTI nga tubtob masarangan pa, hindi sila magpatuman sa price control bangod sigurado nga taguon lamang sa pila ka mga negosyante ang ilang mga produkto nga may malain nga plano. Nagapabilin sa pungsod ang suspected drug lord nga si Peter Lim. Suno kay Justice Secretary Menardo Guevara, wala sang record nga makapamatuod nga nakabahalin na sa pungsod si Lim kung basihan ang laginhimo nga pagpangusisa. Ang record lamang ni Lim sa Bureau of Immigration nga nasiling naghalin ni sa pungsod sa doon naligad pangabulan sang Marso, apang gilayon man nga nagbalik sa pagaligad sang 4 ka adlaw. Si Lim ang una nga giningadlan sa isa pa ka drug personality nga si Kerwin Espinosa nga nagsiling nga kaupod niya ini sa pagbaligya sa illegal nga droga. Madumduman nga si Presidente Rodrigo Duterte mismo ang nagsiling nga kalakip sa drug list si Peter Lim. Sa katapusan nga balita national, ginaresto sa mga personnel sa Philippine Drug Enforcement Agency ug PDEA si Lanao del Sur Board Member Hussein Magandia sa Puloy-an City sa syudad sang Iligan Miyerkules sang aga. Sunod kay PDEA Region 10 Director Wilkins Villanueva, ginaresto man nila ang asawa ni Magandia nga si Noraina kag si Marawi City Councilor Abin Qualid Dimal. Dugang pa ni Villanueva, ginserbe nila ang search warrant sa balay sa mag-asawa nga Magandia sa barangay Tubod las 5:30 sang aga. Sa pagpangusisa sa sulod sang Puloy-an na diskubrihan ang tunga sa kilo sang shabu nga nagabili sa 3.4 milyones pesos kag isa ka armas lutang. Sunod pa kay Villanueva, si Magandia ang miyembro sang Iwaram Drug Group nga nagapalapta sang shabu sa syudad sang Marawi, Lanao del Sur kag Lanao del Norte. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Sa ato naman nga mga ka-aksyon, ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, naga-balanse, kan babakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, umo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian.
Kagang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, ang marami mining antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, ang nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, maginom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Inyo ginamatian ang ato nagamahuna nga mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabato. Kag Action Boyd Run. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Sinong ko, sir? Agdala na dumaraw. Safe ko na, sir. Kikinahanglan, di ko na operahan. Ay, nagkadako sa liog na. Upos na gito nga nag-upos nga. Wala na gito sa subo. Kaya pasalamat gid ako sa Life Extension Vitamin D3. Kaya nag-ayo ang akong nga bata. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. How do you know that it's gonna be a great day? When your favorite song comes up on the radio? When traffic is unbelievably light? Truth is, whatever happens, you can make it a great day. Just get a dose of that great Dunkin' coffee feeling. This September 21 is Dunkin' Coffee Day. Visit us from 2 to 4 p.m. and enjoy a cup of Dunkin' coffee for only 25 pesos. Hot or iced. See you there. See posters for details. Promo runs on September 21, 2018 only at participating outlets nationwide per DTI FTEB permit number 13511 series of 2018. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Kung mainit na naman, hindi malikayan nga balhason. Mas quick dry na ang balhas. With best ever Downy gahamot. Let's dali kuha balhas. Sa Downy dali kuha balhas. Quick dry kag likaw ba? Downy dali kuha balhas. Long lasting ang gahamot. Mas quick dry na ang balhas kaysa daan nga Downy. Kag long lasting ang freshness up to 24 hours. Dali kuha balhas with best ever Downy. Sa Best Ever Downy, quick dry ang balhas, kag long-lasting ang freshness, up to 24 hours. Johanna Gutierrez Sariola. Kung lamang inabatsyag ako nga migraine, pero may kasakit ang ulo ko. Kapag tikos ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen, huwag na ko gabatsyag sa migraine ko. So, salamat kids sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen. Mula sa number 1 na smart dishwashing paste, Ang galing, galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Oh, smart, ang galing, galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Oh, smart, ang galing, galing mo. Kaya ikaw ang number 1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. What makes this fruta real na real? Lasang na lasang, lasang real, real na real. Let's fruta! Kitang-kita, kulay real. No artificial color. Dan-dan, dalan-dalan, real fruit juice. Ang sarap, wala nang iba. Real na real, real na real. Dan-dan-dan, let's fruta. Try what's real. Nes Fruta. Kami nga mga multinanay. Kontra namon, kakapoy, tagpagpalang alay. Siling ni Mare, itry ko ang multi-big. Nagabulig pang papagsik, pangontra sa ngalay, kag pampa-healthy sang butis, kag buhok. Multi-benefit, multi-barato. Unilab yan. Vitamin B1, B6, B12 is the generic name of Multi-B. If symptoms persist, consult your doctor. Multi-B, multivitamins na may multi-benefits para sa mga multinanay, multibarato, multi-B. Nak, naapirme may mancha imo uniform. Pirmi na bunyagan, abi nila yabag o. Hambali sila sang tuod, daan na ina. Kibot ka mo? Sino ka? Ang Tide Announcer. Maayo kay nag-Tide mo, mama. Puti nga daw mas bago sa Tide. Base sa consumer law. Ano ka? Nga baka ang panglakat mo. Ambot nung tiba na. Bagulan ng ginabatyag ko. Amo man ang galina. Kasimple sila. Banyo si balas ang panyawan liniment oil. Panyawan liniment oil? Oo. Bangod ang panyawan liniment oil, may mga sangkap sang nagkalain-laing nga tanong nga herbal. Maayo man ini sa palamanol, katol-katol sa panit, sakit sa tiyan, rayuma, kag arthritis. Pwede man nga mosquito repellent. Madasig ang epekto. No, lakatak mo. Oh, di ka magadto. Mabakal ko sa panyawan liniment oil para ibanyo sa ginabatyag ko.
Panyawan Liniment Oil. Madasig ang epekto. Mabakal sa mga RX Drugstore, Mims Pharmacy, kag Caro Pharmacy. Himo sang Skid Market. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras dala sa inyo sang Tide. Gulat sa puti, gulat sa bango. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pizza 20 da, bulan sang Setyembre tuig 2018. Oy 96 ka adlaw na lang ang nabilin Paskwana. 103 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2018. Saylo na kita sa tuig 2019. Ano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw? Daw ginatyangaw gid ang mga akusasyon sang anay alkalde sa Bacolod, Munico Puentevilla. Kaso ni anay konsyal Carl Lopez, binasura naman sang Sandigan Bayan 7th Division. Dumdum ka mo, kaso kriminal nga ginpasaka bato kay anay konsihal Carl Lopez. Ano ini nga kaso? Ining kaso sang usurpation of authority nga ginpasaka niya na Mayor Munico Puentevilla sa tuig 2014. May kang tanan tubla sang pag-isyo sa anay konsihal kuno sang truck ban exemption sa pila ka pribado nga mga truck owner sa syudad. Binasura sang Sandigan Bayan. Ano ini ang ginbasihan? Sandig sa 21 kapahina nga desisyon sang Sandigan Bayan na pitsahan Mayo 2018, gin-grant sang Sandigan Bayan ang ginfile ni Lopez nga demurrer to evidence kag gin-acquit ang kaso. Nga insufficient naman nga ebidensya, kulang-kulang nga ebidensya sang tagreklamo. Sino ang nagpirma sini? Ginpirmahan gid ni Associate Justice Maria Teresa Dolores Gomez Estuista. Kag ginkonkor nanday Associate Justices Salde Trespices kag Bayane Jacinto. Kay man ginpasaka man ini mo sang ombudsman nga reklamo. Nagfile sa motion for reconsideration ang ombudsman, binasura man sa Sandigan Bayan sang Hunyo 27 tuig 2018. Ano ang ginpalayag nga ni Konsyal Carl Lopez? Siling niya nangibabaw gid man ang kamaturan nga fabricated ang mga ebidensya. Ano ang matabo sini pagkatapos nga ginbasura sang Sandigan Bayan ang kaso bato kay anay Konsyal Carl Lopez? Ang matabo sini nga sa karon ginatun-an sa mga abogado ni Lopez ang pagfile kaso kriminal, administratibo kag pagclaim sang damages bato kay Puentevilla. Amo nang ginasiling ko daw. Ginatyangaw gid ang tanan nga mga kaso ginpasaka ni Munico Puentevilla. Tanan nga kaso bato kay Mayor Bing Leonardia ginbasura. Pating kaso kay Carl Lopez binasura. Ang matabo sini balikan siya kaso kriminal kag administratibo kag kon madisgrasya damages ang balayran niya dako naman nga balayran kay ipatong na tanan mo ni anay Konsyal Carl Lopez ang tanan-tanan nga kaso batok saya kriminal, administratibo, balo ka naman sang mga abogado, ipatong na tanan, ang tanan nga mga kabudlayan, ang tanan nga mga hindi matulugan, tanan na lang. Amo nang hinasiling ko bala. Kung ginatyangaw ka, kabudlay gid. Ang tanan nga kaso nga ginpasaka, tanan binasura. Ang malain, kay ang tanan nga kaso,
nga ginarangkada saya ang iban nagdulot na kag nag-agi na suspensyon kag iban pa. Tining kaso niyo kung dumulot ba ti dako naman nga balayran kay Konsehal Carl Lopez. Action Radio Philippine Standard Time las 6:38 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang kaisa ang ginhalinan sang aksidente, balatian labi na gid sa pagmaniho kung gabi ag ang hinali nga pag-atake sa korason. Kung mo pabala nga mga biktima man sa aksidente tungod sa balatian, magpa-check up, mag-exercise kag magkaon sa mga masustansya nga pagkaon. Kaupod ang food supplement nga makabulig sa ikayong lawas. Dr. Pinoy Squalene Capsule may omega-3 fatty acids nga bulig pabakod sang korason. Dr. Pinoy Squalene Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Mahalagang paalala, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ganda ng kapa! Uy, thanks! Anong nasa ilalim niyan? Lahat na papatingin sa ilalim ng cap dahil sa Under the Cap promo ng Tanduay. Pwede ka manalo ng Toyota Fortuner, Altis, Wigo, and more. Bumili lang ng Tanduay Rum 5 years or Tanduay Light 750ml with specially marked caps. Maglagay ng 3 cat na may letter T sa legal-sized envelope kasama ang iyong name, address, birthday, contact number, at signature at ihulog sa Dropbox. Sali na! See posters and print ads for details. Promo runs from July 16 to October 16, 2018. For DOH, FDA, CFR, or permit number 0844 series of 2018 for 18 years old and above. Drink responsibly. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Diba mga bash? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Kagtugtog 6 naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines! Ang Dr. Alfred's Green Coffee tumutulong sa paglinis ng ating atay para maiwasan ang liver diseases. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. Bula la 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 la, bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko, nga way pag ani maubos, do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para sa mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Imaginin mo, Jack, umuulan at biglang nagpasilong si Crush. Moment! Ano, Jack? Add ko na kaya siya sa FB? May mga panalo na kailangan ng ka-share. Ito ang Tanduay Light. Boys, imagine niyo to. Masaya at magaan ang inuman pag may kasama. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Tugay mo na ginaagwanta ang sakit sa ulo. Di ang hilanat niya. Areho, imna. Kinahanglan mo, isog kag dasig. Are, imna. Isog ni. Dali lang, Gid. Hindi dapat amusin na. Nakakaon ka na bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kag hilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic. Pangita ang maayo kag maatipan. Ini si Vice Governor Bong Lacson, nagapibalo, magtago sang pagkaon, matinlo nga tubig, suga, battery, kag first aid supplies. Sa tion sang baha, patyon ang main switch sang kuryente, LPG, kag linya sang tubig. Ibutang sa mataas nga lugar ang mga gamit. Taguon ang mga appliances, kemikal, mga delikado nga bagay nga hindi malabot sang tubig baha. Sa liwat, ini si Vice Governor Bong Lacson. Sa tion sang bagyo, lainggid kung kita preparado. Sa maskara mabisita pero may allergy ka. Irasal lang gusto ko kaunod pero permi ka na gatsyaga. Achoo! Kanugon sang fiesta kung off ka sa makapatuyo mo nga allergy meds. Pero sa Alerta, on ka. May Alert ka formula. Less drowsy na, naga-epekto dayon sa sunod sang 15 minutos. Sa maskara, marapa, inasal,
Joy, Bimikaon, Bangod sa alerta. Trusted quality healthcare. Unilabian. Loratadine is the generic name of Alerta. If symptoms persist, consult your doctor. Alerta for allergies? Take Alerta. Alerta, alert ka. Balita nga inyo nabatian, ginadulong sa inyo sang Celine Plus. Walang tatalo sa proteksyon mo at Celine Plus. Action Radio Philippine Standard Time las 6:43. Pagkatapos nga ginadayday na subong ang pila ka mga kandidato lokal sa Bacolod kag probinsya, pasiplatan ta naman ang mga kandidato nasyonal. Ano ang plano subong? Manduwa ka dalagko nga mga partido politikal ang ruling PDP laban nga ang nagapanguna sini amo mismo si Presidente Rodrigo Duterte kag ang bag-o gintukod nga hugpong pagbabago nga ginapangunahan man sang iya anak nga si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. May ara gin kasugtan nga magabutang sila sang komon nga kandidato sa pagkasenador sa 2019 nga eleksyon. Ginkakas na sa listahan si Congressman Albi Benitez bangod kay nagpareser na siya nga mapahuway siya kag negosyo na lang, no? Konsentra na negosyo pero mabulig yapon siya sa iya distrito 3rd district diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ano ang nakasugtan? Pila ka mga ngalan ang nagguluwa-guwa nga amo ang kandidato sining duwa ka dako nga partido PDP kag hugpong pagbabago. Kaday sino ang sa ila listahan amo ini ang ila napilian bilang amo na niya sigurado ang ila kandidato. Number 1, Senador Aquilino Pimentel III. Ikadua, PDP laban President Special Presidential Assistant Christopher Bungo. Presidential Spokesman Harry Roque. Sigurado na ni. Maguindanao nga representante Sahid Mangodadato. Presidential Political Advisor kag na pierde sa itong nagligad nga eleksyon, Francis Tolentino. Ang karon bag-o nga New Bilibid Prison nga hipe, si Ronald De La Rosa. Kaganay broadcaster nga si Gigi Manikad. 7. Kag magakuha pagid sila sang pila pagid ka mga kandidato. Ang pila ka kandidato nga may mo kuwaon, amo si Sani Angara, si Joseph Victor Ejercito, kag Cynthia Villar. Kinalantaw Manila ang representante sang Taguig bala nga si Pia Cayetano nga ibutang man sa ila sini nga tiket. Kag madamo pa ang posible nga ila sini agdahon sa pag-upod sa ila. Ba si Anay Speaker Pantaleon Alvarez, ang PDP laban Secretary General, nya tigin konsulta nyo man, nya wala ikiti. Wala masyado. Paglakat namon sa Israel kag Jordan, ba dito nila gali binasa ang mga ngalan sa pagka-senador. May ara pagid sila mga opsyon na. Pwede na kuwaon si Senador Grace po, ngayon daw ma-independiente ni. Si Nancy Binay, no? Kag iban pagid kanday Carlo Nograles sang Davao City, Geraldine Roman sang Bataan, Ray Omales sang Mindoro Oriental. Amo ini mga ngalan nga nagguwa-guwa kag ginkakas na ngalan ni Benitez. Kaya naglaro na ginman si Albi Benitez nga hindi na siya magpapili pagka-senador kag hindi gani magpapili sa pagka-gobernador bisan ginaduso sa pila ka mga alkalde dire sa probinsya sang Negros Occidental. Sa masunod nga pagbaragwag ang mga ngalan naman sang oposisyon. Sino naman ayan ang kandidato sa mga oposisyon nga iengkwentro sa kandidato sang PDP laban kag hugpong pagbabago. Hulaton ta ang mga ngalan. Sino ini sila? Sigurado kanay magapapili man sa ila kandidato kanay Franklin Drilon kag iban pa. Wala pagid sila kalinyada. Hulaton ta ang mga ngalan sang mga oposisyon. Action Radio Philippine Standard Time las 6:47. Mind you, 12 lang midterm elections, 12 lang ka senador ang
magapapili. Mabalik kami pagkatapos ini. Basta panyawan, manunggal. May diabetes, may mayuma, may alta presyon. Panyawan plus capsule ang dapat ngayon nun. Arthritis, prostate cancer, alibyo, mapatyagan. Bisan bukol, panyawan, katingalahan. Panyawan, manunggal. Panyawan plus food supplement capsule. Basta panyawan, manunggal. Mahalagang paalala, ang Panyawan Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung mainit na naman, hindi malikayan nga balhason. Mas quick dry na ang balhas. With best ever Downy gahamot. Let's dali kuha balhas. Sa Downy dali kuha balhas. Quick dry kag ligaw ba? Downy dali kuha balhas. Lasting ang gahamot. Mas quick dry na ang balhas kaysa daan na Downy. Kag long lasting ang freshness up to 24 hours. Dali kuha balhas with best ever Downy. Sa Best Ever Downy, quick dry ang balhas, kag long-lasting ang freshness, up to 24 hours. Mula sa #1 na Smart Dishwashing Paste, Galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya planakit ang akon lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Babakaw sa mga butika, malapit sa inyong lugar. What makes this fruta real na real? Lasang na lasang, lasang real, real na real. This fruta! Hitang-hita, kulay real. No artificial color. Dan-dan, dalan-dalan, real fruit juice. Ang sarap, wala nang iba. Real na real, real na real. Dan-dan-dan, dalan-dalan, fruta. Try what's real. Nesfruta. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, Damo pahit, damo kuskus, pahit kuskus, damo kuskus sa oras kapoy kauya. ang Joy Dishwashing Liquid, praktikal tuod. Kay man, Isa kang purong natulo sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy. Joy, praktikal tuod. Isa kang purong natulo sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy. Joy, praktikal tuod. Purong patak, isang katutak. try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan under regular washing conditions. Sa Montalamnan damo bisita, langaw-langaw ulod tiyangao kag iban pa. Gasakit ang ulo ko sang ugtas, ganigin sugo ko si tatay nga. Maspray na tatay, sige haspray tatay, kingpin kagis mo, talamnan protektado. Sige haspray tatay, sang kingpin kagis mo, sa kingpin kagis mo, ang patubas sigurado. Ang Kingpin Kagismo, eksklusibo ang distribute sang Jensen's Philippines Incorporated. Kag mabakal sa mga agricultural store sa inyong lugar. Sa dugang nga informasyon, magtawag kay Ramil Nacionales, cellphone number 0919-3677549 or 0998-9826-517. Nak, naapirme may mancha imo uniform. Pirmi na bunyagan, abi nila yabag o. Hambali sila sang tuod, daan na ina. Kibot ka mo? Sino ka? Ang Tide Announcer. Maayo kay nagka-Tide mo, mama. Puti nga daw mas bago sa Tide. Base sa consumer look test. Sa Radio Philippine Standard Time, las 6:52 na. May kompromiso ka, naalang-alang ka, nagakinanglan kagidbulig pinansyal, may kadtuan na kamusubong. Metropole Lending Corporation, nagatanyag sila sang masunod. Pension loan, tubtob 5 katuig nga terbino, gabaton gawad, salary loan, real estate loan, chattel mortgage loan, financing, business loan, tricycle loan, truck loan, real estate nga masyado kanubo sang interest, 1.5%.
lang. Pamasyari sila sa opisina sa Door 104 XA Esteban Building, Galo, Gatuslao Streets, Bacolod City. May telepono 434-4953. Ang Metropol Lending Corporation may mga satellite nga opisina sa Corner Yungque, Goria Streets, La Carlota City, kag Elisares Building, Sonpor, Das-e, Dalan Mabini, Siyudad sang Talisan. Ari ho, manami ini debatihan, manami ini nga huluhambalan. Labi na gid sa aton mga historian, sa aton mga manunudlo, kag sa bilog man nga mga Pinoy, ining karon ginaduso ni Senate President Vicente Soto III nga islan ang pila ka mga tinaga, mga lyric da sa aton bala nga national anthem. Abi dulo debatihin ninyo ini. Ang gusto ni Soto kundi sa katapusan da nga tinaga sa national anthem, aming ligaya na pag may mang-aapi ang mamatay ng dahil sa iyo. Sa pananaw ni Soto, niya daw perdi nga daan, daw perdido nga klase tinaga. Niya abi islantay na ang mamatay ng dahil sa iyo sa ipaglaban ang kalayaan mo. Daw amo nang gusto ni Soto. Si Senador Richard Gordon, co-sponsored sining Senate Bill nga ni 102, wala man nagpamalabag. Ang iyaya nag-suwestyon man siya. Nya abi kita mo na sang race sang adlaw sang aton bandira. Nya kundi walo na, nya imuon tabi siyam maga-representar sang mga Muslim leader. Baka nami no, ang aton naman flag ang ginilabtan nila kang ang aton national anthem. Pero nami ni debatihan, no? Kay guwapo ini huluhambalan. Pagkatapos sa una kadumdum kamo ang nag-compose ni si Julian Felipe mo, ang aton lupang hinirang bala sa tuig 1898. Pagkatapos pila ka tuig ginbutangan sang tinaga lyrics ni Jose Palma. Ti gusto nila islan. Ang akon punto amo ni gadamo gareklamo niya kadamo sa isyu mo amo gina pag-islan tang mga national anthem nga mga tinaga da. Ang punto ko huluhambalan bala husto nga islanta ang aton punta sang aton national anthem, ang mamatay ng dahil sayo, kag islan mo sang ipaglaban ang kalayaan mo, kag ang race da sa aton flag islanta, 8 himuon ta siyam, debatihan kundi ang mas maayo, sundon ta. Pwede man niyang ligwaton mong historya kung makapaayo man lang sa pungsod Pilipinas. Debatihan na ya. Ano sa inyo? Abi tuluton inyo da kung pwede maislan ang mamatay ng dahil sa iyo sa ipaglaban ang kalayaan mo. Kamo na, ibiling ko sa inyo, leksyon nyo na mga estudyante, mga manunudlo nga nagamonitor, kag iban pagin nga mga maalam. Anong pamatyag nyo? Gusto man si Soto o kon ipabilin tan lang ining lyrics ang aton national anthem. Okay? Kamo na kabalo ay huluhan balanta, dugay pa ni nga dulo debatihan. Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Mrs. Mercedita Manahiro sang Pagdugi, Dumangas. 60 na ang edad ko subong. So ginapukaw ko na iyang bana ko katatlo hasta maaga. Nga nagasakit akong kilid. Damak mo tatlo ang doktor ko bala. Okay. Insugid ko sa kay Dr. Alba. Ang ginhatag nga bulong sa akon, Life Extension, Vitamin D3. In 3 times idi ko. Sa kaluoy sang mahal nga Diyos, sa isa kasi mana nga inom ko, nakuha gid ang sakit ka akon nga kilid. Proven ang testing ko ginayang Life Extension, Vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa butika. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango,
Ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ari si Joel Narciso sang Lapas Iloilo City, certified Aldrich Pau liniment user. Pau liniment, kinabanyos ko sa akong tiil nga nagabinhod. Subong, okay nang akong tiil na ko nang iyang palaminhod. Gani, kamo mga kauturan, magbakal kamo sang Pau liniment sa inyong ginabatyag sa inyong mga kalawasan, makuha agad siyang Pau liniment. Aldrich Pau liniment, ang pambansang liniment ng mga Pinoy. I'm getting ready. Ayohon ko na gid today. Magdidikar, gonna try harder. Himuon ko ni with champion energy. Bago nga Milo, subong mas chocomalty na kag mas madamos ang B vitamins kaysa sang unang nga timpla. Milo a day, champion energy for my day. Milo a day, I drink Milo every day. Sugudi ang adlaw sa bago nga Milo. Galing mo, galing Milo. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka, yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday! Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Basta panyawan, manunggal. Rayuma arthritis, kapalang alay, ang imo lawas. Panyawan, liniment lang ang imo nga ihaplas. Katol-katol sa panit, arikis o kunlanag. Panyawan, liniment, may alibyo, katingalahan. Panyawan liniment, gikan sa manunggal. Basta panyawan, manunggal. What makes this fruta real na real? Lasang na lasang, lasang real, real na real. Let's fruta! Kitang-kita, kulay real. No artificial color. Dan-dan, oh-eh-oh. Dalan-dalan, real fruit juice. Ang sarap, wala nang iba. Real na real, real na real. Dan-dan-dan, let's fruta. Try what's real. Nesfruta. Merry Galo sa inyo ang Koi Herbal Capsule. Maligayang pamasko 2018 at manalo ng hanggang 300,000 pesos total worth of prizes. Paano sumali? Isulat ang promo title sa malinis na envelope. Maligayang pamasko 2018. Merry Galo sa inyo ang Koi Herbal Capsule. Kasunod ang inyong pangalan, edad, address, contact number, pirma at authorized participating outlet o butika na malapit sa inyong lugar. Ilagay ang isang empty blister pack of the original Koi Herbal Capsule at tanging resibon na nanggaling sa authorized pharmacy lamang ang pwede gamitin as bonus for full purchase. Drop boxes are available in all leading pharmacy in Visayas and Mindanao. Halagang paalala, ang Koi ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panlabot sa anumang uri ng sakit. Per FDA CFRR permit number 1429 series of 2018. Ang Gems 5-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalas ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant at para tulungang lumakas ang inyong immune system sabay ng proper diet at healthy lifestyle. Mag-Gems 5-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Kung doble, okay! Maundin hinata sa Supplement 2-in-1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangosteen o kamunggay. Dobling ingredients sa usalang kakapsula. Inaadlaw-adlaw uban sa saktong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2-in-1 na masangigan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Kung doble, okay! Maundin hinata sa Supplement 2-in-1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangosteen o kamunggay. Dobling ingredients sa usalang kakapsula. Inaadlaw-adlaw uban sa saktong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2-in-1 na masangigan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Kayod. Pagod!
Napagod na ba sa buong araw na kayod? Mag Bear Brand Sterilized na. May sterilized tibay, tulong pampawi ng pagod. Para bukas, handa uli sa Kayod, gusto kong magandang buhay para sa mahal kong pamilya. Bear Brand Sterilized, ang #1 sterilized milk. Kayod! Together with a balanced diet, sterilized tibay refers to the nutrients vitamin A, B1, B2, B6, calcium, and zinc found in Bear Brand Sterilized. Pawi ang pagod para bukas handa ulit kumayod. May TC, ang alkaline nga vitamin C na pamatudan sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. May TC, nagabuli kini para makontrolar ang tanan nga allergies. Pinagi sa pagpanubo sang level sang histamine. Para sa epektibong kombinasyon, mag-inom sang May TC kag Santon Plus Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:03. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy dishwashing nasa 4 sachet na, 19 pesos lang. Ang ining oras dala sa inyo sang Tide. Gulat sa puti, gulat sa bango. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Mayong aga Bacolod, mga aga Bulugawain sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Huwebes, Setyembre 20, 2018. Ang inyo dring news team, Aksyon Dorel Cabato. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton nagapangunan nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, kaso ang ginpasaka ni Anay Mayor Pontevilla bato kay Anay Councilor Carl Lopez ginbasura. Mga manunudlo, dismayado sa ginaduso nga mag-iles sa katapusan nga linya sang lupang hinirang. Sa balita nasyonal, 8 ka mga Pinoy napili ni Pope Francis para magtambong sa Synod of Bishops sa Oktobre. Anay Health Secretary Obial, ginkasuhan ni Health Secretary Garin bangod sa deng Vaxia vaccine. Sa balita international, NBA legend Michael Jordan nagdonar $2 milyon sa mga biktima sang Hurricane Florence. Sa sports, Phoenix ginpierde ang Meralco sa ilahang panggagabi sa PBA Governors Cup. Showbiz balita, Sunshine Cruz kag Cesar Montano finally annulled na. Samtang sa balita espesyal, aton padayon ng mga bagay nga ginahimo kag natural nga ginabatsyag sang tao sa kada adlaw. Inakaton mga pangulong dinalan, detalya sa aton balita lokal, pagkatapos lamang sini. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Arfeli Pedroso. I'm 54 years old. Nagkakabalabagwan Mina. Ano kadako ang bukol nga nagtubo sa breast mo? Daw itlog sang bibi. Wala na. Ang result is negative na. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Imaginein mo, Jack, umuulan at biglang nagpasilong si Crush. Moment! Ano, Jack? Add ko na kaya siya sa FB? May mga panalo na kailangan ng ka-share. Ito ang Tanduay Light. Boys, imagine niyo to. Masaya at magaan ang inuman pag may kasama. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting abayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kis na puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ganda ng kapa!
Uy, thanks! Anong nasa ilalim niyan? Lahat na papatingin sa ilalim ng cap dahil sa Under the Cap promo ng Tanduay. Pwede ka manalo ng Toyota Fortuner, Altis, Wigo, and more. Bumili lang ng Tanduay Rum 5 Years or Tanduay Light 750 ml with specially marked caps. Maglagay ng 3 cat na may letter T sa legal-sized envelope kasama ang iyong name, address, birthday, contact number, at signature at ihulog sa Dropbox. Sali na! See posters and print ads for details. Promo runs from July 16 to October 16, 2018. For DOH, FDA, CFR, or permit number 0844 series of 2018 for 18 years old and above. Drink responsibly. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Maayo nga pagpadako ang ako na mataan. Pagsagod sa pamilya ang ako na batyagan. Healthy together sa United Home. Ang pamilya nga maayo masarangan nga mga bitamina kag pulong natugangan na. Pag-ong United Home C-Tab Premium para sa level up nga resistensya. Hindi acidic kay sodium ascorbate. For 50 SRP, kata tablet lang. United Home Bronco sa maping mga ubo. 450 SRP lang. United Home Fever Tab sa hilanat kag sakit sang ulo. 150 SRP lang. Dugang pagpadako para ang pamilya. Healthy together sa United Home. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Sodium ascorbate is the generic name of C-Tab Premium. Carbocysteine is the generic name of Bronco. Paracetamol is the generic name of Fever Tab. If symptoms persist, consult your doctor. United Home, isa ka pamilya nga may kalidad kag masarangan baklon nga mga bitamina kag bulong. How do you know that it's gonna be a great day? When your favorite song comes up on the radio? When traffic is unbelievably light? Truth is, whatever happens, you can make it a great day. Just get a dose of that great Dunkin' coffee feeling. This September 21 is Dunkin' Coffee Day. Visit us from 2 to 4 p.m. and enjoy a cup of Dunkin' coffee for only 25 pesos. Hot or iced. See you there. See posters for details. Promo runs on September 21, 2018 only at participating outlets nationwide. Per DTI FTEB permit number 13511 series of 2018. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Nak, nga pirme may mancha imo uniform. Pirmi na bunyagan, abi nila yabag o. Hambali sila sang tuod, daan na ina. Kibot ka mo? Sino ka? Ang Tide Announcer. Maayo kay nagka-Tide mo, mama. Puti nga daw mas bago sa Tide. Base sa consumer look. Kami nga mga multinanay. Kontra namon, kakapoy, tagpagpalang alay. Siling ni Mare, itry ko ang multi-big. Nagabulig pang papagsik, pangontra sa ngalay, kag pampa-healthy sang kutis, kag buhok. Multi-benefit, multi-barato. Unilab yan. Vitamin B1, B6, B12 is the generic name of Multi-B. If symptoms persist, consult your doctor. Multi-B, multivitamins na may multi-benefits para sa mga multinanay, multibarato, multi-B. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Oh, kasya ba yan? Baka bago sakay, hawak lang po, talikuran po ito. Pakihanda na lang po yung bayad. Saan man ang punta mo ngayong umaga, may hawak kang mainit at masarap na McDonald's Cheesy Egg Desal. Malalambot na pandesal na may palamang cheesy scrambled egg. Madali pang dalhin kahit saan. Mahaba at mahirap man ang commute mo, ang sarap pa rin ng umaga mo. Bukas, longga desal naman ha. Starts at 39 pesos. Price varies. Visit your nearest McDonald's store now. Agoy! Naano ka? Kasakit sa hawak ko. Kabudlay mangihi. Dali ka tay, mapadoktor ta. Kumusta na si tatay mo? Kingkulbaan, king ko pare. Abi ko madidbol na si tatay. Naghambal ang doktor, kidney stone na balitian ni tatay. Ginpatumar ko siya sa Panyawan Herbal Capsule. Agabusawak ang ihi ni tatay mo. Nagwa ang bato pare. Epektibo gid ang Panyawan Herbal Capsule. Milagruso nga kapsula pare. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Ang milagroso nga kapsula. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7:12. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Oras ginadulong sa kaalwan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Oras ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy Dishwashing nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Aksyon Balita Morning Edition.
Sa detalye na sa ato nagapangunan nga mga balita lokal. Ginbasura sa Sandigan Bayan 7th Division ang kaso kriminal ang ginapakatubang ni Anay Bacolod Councilor Carl Lopez. Ang utin sa kaso nga usurpation of authority ang ginfile ni Anay Bacolod Mayor Monico Puentevalla sa 2014 may kangtanan sa ginalagar pag-issue sa kanay konsehal sang truck ban exemption sa pila ka mga pribadong truck owners sa syudad. Sandig sa 21 kapahina ang desisyon sa Sandigan Bayan na petsahan Mayo tuig 2018, gin-grant ang ginfile ni Lopez nga demurrer to evidence kag ginakwit sa kaso kasunod nga insufficient ang mga ebidensya sa tagreklamo. Ang mando ang permado ni Associate Justice Maria Teresa Dolores Gomez Estuesta kag gin-concur ng Associate Justice Saldi Trespeses kag Bayani Jacinto. Ang ombudsman ginagserbi nga complainant sa kaso ang nag-file sa motion for reconsideration abang ini ang ginbasura sa Sandigan Bayan na petsahan Hunyo 27 tuig 2018. Gilaragway ni Lopez ang kaso kag may ebidensya bilang fabricated o kung ginhimo-himo lamang batok sa iya. Ginatunan sa karon ni Lopez sa pag-file sang kaso kriminal administratibo kapag claims and damages batok kay Puentevalla. File kita demurrer on evidence, not guilty gid ang sang Sandigan Bayan sa aton. Kay tungod nagambalhid sila nga ang in charge sa aton usurper, no? Kita naghatag kuno sang truck ban exemption pero ang ilang nga ebidensya nga ginhatag mga photocopy nga gindoktoran nila. Ang kabayan sa pagpahayag ni Anay Councilor Carl Lopez. Posible ang asawa ni Anay Bacolod Councilor Carl Lopez nga si Naini Lopez ang magpapili sa pagkakonsehal sa 2019 midterm elections. Sunod kay Lopez, ginimbitar na siya sa ato sang Grupo Progreso ni Mayor Evilio Linardia nga mayara siya sang slot sa lineup sang grupo. Wala pa sang pat-o di desisyon si Lopez kung makapapili ini sa pagkakonsehal bangod posible malang-alang siya kasunod nga may mga negosyo pa siya nga dapat tapuson. Sunod kay Lopez ang iasawang option in kaso nga hindi madayon sa pagpapili kag nakahibalo naman si Linardia sa sini nga plano. Aminado naman si Naini nga hindi pa siya 100% nga handa sa pagsulod sa politika pero nagasalig nga madumduman sang tao ang maayo nga hinimuan sang iya nga bana nga iya posible padayon. Sa rebaluan si Lopez ang nagpapili sa pagkakongresista sa atong 2016 elections apang napaslawan. Ginkonformar ni Municipal Mayor Joselito Malabor nga nagparehistro na sa Commission on Elections o kung COMELEC sa Banwa sang Isabela si Maria Lourdes Marilo Arroyo Lesaca. Ang kamanghuran nga utod ng Dayanay First Gentleman Mike Arroyo kag siya nagtaliwan si Anay 5th District Congressman Ignacio Iggy Arroyo. Sunod kay Malabor, isa siya sa managupod kay Arroyo sa COMELEC agudi parehistro ang ngalan bilang botante sang Barangay 2 sa Banwa sang Isabela. Si Malabor ang isa sa mga opisyal nga nagdusok kay Arroyo nga magkandidato bilang kongresista sa 5th Distrito. Abang inklaro sa alkalde nga wala pa sang konfirmasyon na lang kay Arroyo kag may baluan lamang samtang nagilapit ang filing sa Certificate of Candidacy. Si Marilo ang una na gindusogod mo papili sa among posisyon agud musla niya utol nga nagtaliwan sa tong Enero tuig 2012. Ini pagi si sa special election sa tong Hunyo 2 tuig 2012 apang wala matigayon matapos siya mag-atras. Si Arroyo ang karon miyembro sang ruling political party nga PDP Laban. Apat ka mga ngalan ang matunog nga posible mag-engkwentrohanay sa pagkakongresista sa ikalimang distrito sa Negros Occidental. Sunod kay Isabela Municipal Mayor Joselito Malabor, nagapanguna ang ngalan ni Maria Lourdes Marilo Arroyo Lesaca. Ang kamanghuran niya utod ng Dayanay First Gentleman Mike Arroyo kag anay Negros Occidental 5th District Congressman Ignacio Iggy Arroyo. Himamaylan Mayor Ernesto Agustin Bascon, 5th District Board Member Alain Gatoslao kag Moises Padilla Mayor Magdaleno Pena. Sunod kay Malabor, suportado nila ang kandidatura ni Arroyo. Pananglitan niya ini ang magdesisyon sa pagpapili sa among posisyon. Magluwas kay Malabor, nagasuporta man kay Arroyo Sanday Binalbagan Mayor Emmanuel Aranda kag Rumayla Manghilimutan sang La Castellana. Nibaluan nga magatapos naman ang termino ni incumbent 5th District Congressman Alejandro Merasol kag nagaplano sa pagbalik papili bilang alkalde sang Binalbagan. Handa na si Negros Occidental 5th District Board Member Alain Gatoslao sa pagkandidato bilang kongresista sa 5th Distrito sa 2019 nga eleksyon. Sunod kay Gatoslao,
Ginahatagan na siya sang blessing ni Governor Alfredo Marañon Jr. bilang kandidato sa ilang local political party nga United Negros Alliance o kununega sa amo nga posisyon. Duha pa di katuslaw, ginendorso naman sang gobernador ang ilang kandidato sa pagkaalkalde sang Himamaylan City nga si Anay Vice Mayor Raymond Tongson kag incumbent Councilor Justin Gatuslao bilang vice-alkalde. Sa nagligid ka semana, nagsumpa man kay Vice Governor Eugenio Jose Lacson si Anay Pagcor Senior Branch Administrative Officer Raymond Gatuslao bilang miyembro sang local political group nga Love Negros. Ini siya ang magpapili man bilang vice-alkalde sang Himamaylan tandem kay incumbent Himamaylan Vice Mayor Carminia Gatuslao Bascon nga mo naman ang kandidato sa pagkaalkalde. Nag-umpisa ang enkwentruhan sa mga pamilya Bascon kag Gatuslao sa patag sang politika, may napulo ka tuig na ang nakaliga. Dismayado ang hanay sang mga manunudlo sa probinsya sang Negros Occidental angod sa ginaswestyon ni Senator Tito Soto III nga i-revise o kung ilisan ang ulihing nga linya sa National Anthem sang Pilipinas. Suro kay Richard Hilangres ang Alliance of Concerned Teachers o kon ACT Negros, posible wala magtuon si Soto sa kasaysayan o kung maragtas ang Pilipinas kung nga amo na lang ini ang kumpiyansa nga basta na lang ilisan ang lyrics o kung liriko sang kanta. Gin-question man ni Hilangre ang mga question kasunod nga sunod sa iya kadamo sang isyu nga ginapangatubang sa pungsod nga inigid ang ginhilabtan sang senador. Dugang pa ni Hilangre, hindi mahapos nga ilisan kung anuman ang nasulat sa National Anthem bangod ang tagsa katinaga nga gingamit mayara ini sang signifikante nga meaning para sa Pinoy humalin pa sang una tubtob subong. Dismayado ang isa kay Iloy nga nagpadangat sa reklamo sa Action Radio angot sa iya na diskubrihan nga operasyon kag modus sang ginaligar fixer nga padayon nag-operar sa talatapan sang Land Transportation Office sa siyudad sang Bacolod. Base sa panaysayon sa tagreklamo nga hungod wala ginhingadlan sa Action Radio ang ngalan, base man sa iyang apelasyon, isa ka babae nga fixer sa gawa sang LTO ang nagigtransaksyon sa iya para ini asigurado nga makapasar sa eksaminasyon ka makakuha sang driver's license kabaylo sang 1,500 pesos. Ginkakibot man sini sang ginambalan siya sang fixer nga wala siya sang mabaton nga resibo sa iyang bayad nga 1,500 bangod under the table nga transaction ini. Duga pa sini nga isa ka empleyado sang LTO aging kilala kay alias Boy ang inaligar direkta nga kontak sa mga fixer sa examining room sa mga talatapan. Ginalauman man sa tagreklamo nga mapalambot sa mataas nga pamunuan sa LTO sa riyon ang ini nga bagay para sa nagakaigo nga investigasyon. Pag-ausisaon sang Land Transportation Office kon LTO labi na sa pagkuha sa eksaminasyon matapos magreklamo sa Action Radio Bacolod ang ginaligar pagpanukot agod makapasar sa eksaminasyon. Suro kay Susan Guara sang Transportation Regulations, Officer 1 iyay palabot sa iya superior agod matagan sa aksyon ang among reklamo. Dugang ni Guara, posible nga fixer ang istorya sang biktima bagod wala sang transaksyon na ginapatigan ng LTO sa gawa sang opisina. Una diri ginaligar sang tagreklamo nga ginsukot siya sa 1,500 pesos agod nga makapasar. Angod sili ginaimbitahan ni Guara ang tagreklamo nga magpadurong sa iya talatapan agod mabuligan sang iya nga problema. Ginaabi-abi ni Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan ang kaso nga illegal detention kag okon arbitrary detention nga plano ipasaka batok sa iya sang duha ka mga persona ang gindakop matapos aktuhan nga nanagtag sang gidaligar libelous nga sulat sa Bacolod Government Center sa Setyembre 5. Sunod kay Bayatan wala sang illegal o kon illegal detention nga natabo. Kasunod yung nagpirma ang mga gindetain sang affidavit of arrest nga sila ang preson samtang nga gidaresolbar sang fiscal ang kaso nga libel ipasaka batok sa ila. Ginakabig ni Bayatan nga balos lamang sa ang countercharge batok sa iya kag ini ang mahuyang nga klase sang pagpangatake. Nagapanindugan si Bayatan nga libelo sa sulat ni panagtag Nanday Sinyeras kag Diaz kag inihemplo siniya matinaga nga manipulator grupo ingreso kay iban pa nga nalakip sa sulat. Sa tung Lunes nga adlaw gin-file na ni Bayatan ang motion for reconsideration matapos ang basura sa City Prosecutor's Office ang kaso nga libel ngaya ginpasaka batok sa 5 nga nagpirma sa amo nga sulat. Ginumpisahan na sa pila ka militante nga grupo ang ilatatlo ka adlaw nga panglakaton padulong sa Plaza Publica sang syudad sang Escalante bilang pagdumdum sa ika-33 katuig nga Escalante Massacre nga natabo sa Setyembre 20, 1985. Ang mga paglakat ang ginakabig bilang mini lakbayan ang ginumpisahan alin sa syudad sang Sagay kag Banwa sang Toboso. Suro kay Boyet Amakan, spokesperson sang Northern Negros Alliance of Human Rights and Advocates,
Mas sobra 2,000 katao ang nagupod sa amo nga panglakaton. Dalang ila panawagan sa hustisya sa mga nagkala biktima sa Escalante Massacre sa idalom sa dos sa administrasyon ni Anay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Dugang paniamakan sa plaza sa nga syudad, nagsindi sila sang sulo o torch kag naghalad sang pagpangamuyo sa 20 ka mga leader sa mga humang nga napatay kag masobra 30 ka iban pa nga nagkala pilasan. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:22 sa mga bukol nga retubo sa inyo nga lawas. Sistema kung tumor, hindi pagbayi, hindi pagpadugaya, para nga hindi na magmalignant pa. Amo na inarekomendar ginaton sa inyo ang Santon Plus Herbal Capsule. Nga sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal natin sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may dalan or nice, dira lang sa Tubang Sang Gate sa Paglaon Sports Complex. Tabok sina, ara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. 8 ka Pinoy napili ni Pope Francis para magtambong sa Synod of Bishops. Samtang anay Health Secretary Ubial, ginkasuhan ni Health Secretary Garin bangod sa Dengvaxia vaccine. Inangatro nga panguna nga balita national, detalye sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Nagakinanglan ka bala kapital sa negosyo, lakat sa abroad kagiban pa, mag-apply na sang emergency loans nga gina-offer sang Malakay Finance. Madasig ang proseso, manubo pang interes, kag jutay pa ang requirements. Ang Malakay Finance nagakinanglan lang sang collaterals katulad sang SSS kag GSIS pension, house and lot, titulo sang duta, residential, commercial, agricultural o kon chattel mortgage. Bisita personal sa Malakay Finance, yara lang sa corner North Drive and San Juan Street, Santo Niño stop sa Barangay 2 diri sa siyudad sang Bacolod o kung magtawag sa 433-4309 or 4343827. May mga sangaman ang Malakay Finance dira sa Victoria, sara sa ground floor sang RPG Mall, Osmeña Avenue, sa Sagay City, yara sa Rojas Street, Barangay Poblacion 2, sa siyudad naman sang Cadiz, yara sa Dala na Bilarde, kag sa Bago City, ara dira sa Adja Building 3rd Street, Barangay Poblacion, kag yara man dira sa siyudad sang La Carlota, sa Magan Building, yung Key and Verto Streets, kag sa siyudad sang Kabangkalan, yara sa Garganchel Building, Guanson Street, Barangay 2, Malakay Finance. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Mrs. Mercedita Manahiro sang Pagdugi, Dumangas. 60 na ang edad ko subong. So ginapukaw ko na iyang bana ko katatlo hasta maaga. Nga nagasakit akong kilid. Damak mo tatlo ang doktor ko bala. Okay. Insugid ko sa kay Dr. Alba. Ang ginhatag yang nga bulong sa akon, Life Extension, Vitamin D3. In 3 times idi ko. Sa kaluoy sang mahal nga Diyos, sa isa kasi mana nga inom ko, nakuha gid ang sakit ka ako nga kilid. Proven and tested ko gid na yang Life Extension, Vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kang para sa libre nga medical check-up o puno mga medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Kung mainit na naman, hindi malikayan nga balhason. Mas quick dry na ang balhas. With best ever Downy gahamot. Let's dali kuha balhas. Sa Downy dali kuha balhas. Quick dry kag ligaw ba? Downy dali kuha balhas. Long lasting ang gahamot. Mas quick dry na ang balhas kaysa daan na Downy. Kag long lasting ang freshness up to 24 hours. Dali kuha balhas with best ever Downy. Sa Best Ever Downy, quick dry ang balhas, kag long-lasting ang freshness, up to 24 hours. Kamot ng kamot ng kamot? Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Oh, kasya ba yan? Baka bago sakay, hawak lang po. Taliguran po ito. Pakihanda na lang po yung bayad. Saan man ang punta mo ngayong umaga, may hawak kang mainit at masarap na McDonald's Cheesy Egg Desal. Malalambot na pandesal na may palamang cheesy scrambled egg. Madali pang dalhin kahit saan. Mahaba at mahirap man ang commute mo, ang sarap pa rin ng umaga mo. Bukas, longga desal naman ha. Starts at 39 pesos. Price varies.
Visit your nearest McDonald's store now. Manila, Mendoza, nagalain nga akong pamatsyag permi, ang akon nga tiil may arthritis. Pagamit ko sang Dr. Alfred, pure mangustin capsule, nadula gid kagini nang ikabulig man sa akon nga lawas. Salamat gid nga madam. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, Damo pahit, damo kuskus, pahit kuskus, damo kuskus sa oras kapoy kauya. ang Joy Dishwashing Liquid praktikal tuod. Kay man, Isa kang purong natulo sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy. Joy, practical tuod. Isa kang purong natulo sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy. Joy, practical tuod. Purong patak, isang katutak. try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan under regular washing conditions. Tugay mo na ginaagwanta ang sakit sa ulo. Di ang hilanat ya. Areho, imna. Kinahanglan mo, isog kag dasig. Are, imna. Isog ni. Dali lang gid. Hindi dapat amusin na. Nakakaon ka na bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kag hilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic, pangita ang maayo kag maatipan. Miguruli, ano ginapis ko mo man? Problema ko pare. Gabunga ng humay mo, nagapis mo ka pa. Gani pare, gabunga pero lang tawablaw. Damo ng bunga, ang tiyangaw kakalapot pa. Ano mayo sini pare? Ay sus simple lang na pre. Kinanglan mo na ang Spartan na makigbato sa pesting at yangaw sa humay mo. Ha? Ano na pare? Ang Spartan 2.5 Easy Insecticide, isa ka pinakamabaskog kag pinakabago nga produkto sa Cyber Philippines. Sa isa asa 3 ka kutsara lang kada spray load, hulog kag patay ang pesting at yangaw. Sa isa lang kapag spray. Tingala ko nga taway, pinsar mo pre kay. Sige pre, magamit ako sa Spartan 2.5 Easy sa ako numay. Di ipagkita, Spartan na kita. Ang Spartan 2.5 Easy, mabakal sa inyong suking na agricultural store kag eksklusibo nga ginadistribute sa Joann's Agro Sales. Sa dugang nga detalye, mag-contact lang kay Ramil Nacionales sa cellphone number 0998-982-6517. I'm getting ready. Ayohon ko na gid today. Magdidiktar, gonna try harder. Himuon ko ni with champion energy. Bago nga Milo, subong mas chocomalty na kag mas madamos ang B vitamins kaysa sang unang nga timpla. Milo a day, champion energy for my day. Milo a day, I drink Milo every day. Sugudi ang adlaw sa bago nga Milo. Galing mo, galing Milo. Kinlutuan ko akong bata, waay ginkaon. Gani sang ginhagad siya maghampang, hindi sa waay gid kapagsik. Waay siya kapagsik kay waay siya gana. Hatagi sang tiki-tiki adlaw-adlaw. Kay ang tiki-tiki may ara lysine nga makabulig magpagana, B-complex na makabulig magpapagsik, kag essential vitamins A, C, D, and E. Upod ang masustansya nga pagkaon sa tiki-tiki, magwa ang kapagsik. Sulit gid. Maayo gid ang tiki-tiki. Sulit. Tiki araw-araw. Mahalagang paalala, ang tiki-tiki ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag may ganang tiki-tiki, labas ang sigla, sulit talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Oras gindulong sa inyo sang Biogesic, pangitaa ang maayo kag maatipan. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Kag sa aton nga paglikaw sa balatian, adlaw-adlaw ginarimay ginaton kamo o galion naton ang paggamit sang Santon akon sang Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 isa ini ka super vitamin hormone ging classifying nga may therapeutic effect. Butsilingon bulong ini siya sa mga ginabatyag nga balatian sa aton sa lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 ang himo ini sa US of A, aprobado sa FDA Philippines, aprobado pa sa FDA USA. Pero bisan imported, tag na pulo ka pesos lang kada soft gels ini, available sa mga butika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man maka-aksyon sa Life Extension Clinic, dira iya libreng aton nga medical check-up upod sa aton medical doctors Lunes to Biyernes. Bisita lang dira sa Life Extension Clinic sa J.A. Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid na sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32 sa aton balita national.
8 ka mga Pinoy halin sa naglain-lain nga diocese ang napilian ni Pope Francis ang magtambong sa Synod of Bishops on Youth nga patigayunon sa Vatican sa Oktubre 3 to 28. Ang delegasyon ang pagapangunahan ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle naging appoint sa 15-member Synod Council sa 2015. Kalakip sa mga delegado ang representar sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Among sanday Bangged Bishop Leopoldo Haushan, Chairman sa CBCP Episcopal Commission on Youth, Bacolod Bishop Patricio Buzon, Vice Chairman sa ECY, kag former ECY Head Legazpi Bishop Joel Bailon. Ang ibang nga mga participants sa Santo Father Renato de Guzman sa Office for Pastoral Care of the Don Bosco Educational Center, Father Emmanuel Enrico Ayos ang Diocese of Parañaque nga magaserbe bilang auditor, kag Nicole Ann Perez, isa ka katekista halin sa Archdiocese ng Manila. Napilian man sa Santo Papa ang isa ka Pinoy nga si Bishop Pedro Baquero sang Kirima Diocese bilang delegado naman sang Papua New Guinea kag Solomon Islands. Sa Department of Justice ni Anay Health Secretary Janet Garin ang nagbulos sa iya sa DOH nga si Anay Secretary Pauline Obial. Kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. Ang ginpasaka ni Garin kay Obial may angod sa kamatayon sa mga kabataan nga nabakunahan sang Dengvaxia vaccine. Gininsister ni Garin nga ang desisyon ni Obial nga himuon nga community-based halin sa pagka-school-based ang dengue immunization program. Nagresulta sa mga na-report nga pagkapatay sa mga kabataan. Dugang panigarin nga sala ni Obial kung nga wala na sunod ang protocol nga pagkuha sang written consent antes ang pagbakuna sang vaccine. Sunod pa kay garin ang ginhimo ni Obial, naglapas sa global recommendation para sa school-based immunization nga ang paghuyang sa screening kag monitoring nga ginbutang para sa kaluwasan sang recipient sang Dengvaxia. Handa na ang Bureau of Customs sa pagpadala sa mas magol ng bugas sa mga residente ng apektado sa Bagyo Umpong karon nga semana. Suno kay BOC Commissioner Isidro La Peña, kalakip sa i-donate ang 14 ka 20 katapak nga containers nga may unod sa 7,000 kasako sa bugas nga nakumpiskar sa Port of Cebu. Sunod naman kay BOC Deputy Commissioner for Assessment and Operations Coordinating Group, Attorney Edward James Dibuco, ang second batch nga donasyon ng talana nga i-turnover sa ahensya sa Department of Social Welfare and Development. Sa September 13, antes ang paglaslas ng bagyo, ginmando ni Finance Secretary Carlos Dominguez sa BOC nga gilayon i-release ang nakumpiskar nga smuggled rice kay iban pa nga food items sa DSWD nga magaserbing augmentation sa mga relief packs nga ipanagtag sa Northern Luzon kag iban pa nga areas. Nabatsaga sa karon ang Intertropical Convergence Zone o kanay TCZ nga nag-apekto sa Pilipinas. Sunod sa 4 a.m. weather advisory sang Pag-asa, ang low pressure area gon LPA ngayara sa sulod sang ITCZ nga sa karon yara pasagwa sang Philippine Area of Responsibility ang posible mangin bagyo. Nasiplatan ang LPA sa kalayoon nga 2,345 kilometros na silangan sang Mindanao kag posible magsulod sa pungsod Buwas ngadlaw o kon Sabado sang aga. In kaso mangin bagyo, pagapangalanan ini nga Paeng. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Sa Habon Pampaligo naman mga kaaksyon. Ang Santon Plus Herbal Soap, aton ginarekomendar sa inyo, Santon Plus Herbal Soap, habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka ba? Makahatag sang alibyo sa mga itom-itom nga parte sa aton nga lawas, itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok, bisan ang mga pikas-pikas sa aton guya kag ang sa mga punggod. Matagan na sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. Himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, gani nga safe kaayo gid nga gamiton kay wala iya sang chemicals ang gingamit. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Michael Jordan nag-donate 2 milyon ka dolyar sa mabiktima sang Hurricane Florence. Samtang Sunshine Cruz kag Cesar Montano, finally annulled na gid man ang ilang kasal. Kag mga bagay nga nahimo kag natural nga nabatay sa tao sa kadadlaw hambala naton karon sa Balita Espesyal. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Nak, naapirme may mancha imo uniform. Pirmi na bunyagan, abi nila yabag o. Hambali sila sang tuod, daan na ina.
Kibot ka mo? Sino ka? Ang Tide Announcer. Maayo kay nagkatay ni mo, mama. Puti nga daw mas bago sa Tide. Base sa consumer look. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Element nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Imaginin mo, Jack, umuulan at biglang nagpasilong si Crush. Moment! Ano, Jack? Add ko na kaya siya sa FB? May mga panalo na kailangan ng ka-share. Ito ang Tanduay Light. Boys, imagine niyo to. Masaya at magaan ang inuman pag may kasama. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Si buntong driver gani nakabunggo. Nakabunggo siya, kagin heart attack. Masami nga ang ginhalinan sang aksidente. Balatian, ibaloon ang kondisyon sang lawas. Monitoron ang blood pressure, kag ang sugar level. Mag-exercise, kag magkaon sa masustansya nga pagkaon. Dala ang food supplement nga makabulig sa imo ikaayong lawas. Dr. Pinoy Squalene Capsule may omega-3 fatty acids nga nagabulig pabakod sang korason. Dr. Pinoy Squalene Capsule, aprobado sang Food and Drug Administration. Mahalagang paalala, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. What makes this fruta real na real? Lasang na lasang, lasang real, real na real. Let's fruta! Kitang-kita, kulay real. No artificial color. Dan-dan-dan, oh-eh-oh. Dalan-dalan-dalan, real fruit juice. Ang sarap, wala nang iba. Real na real, real na real. Dan-dan-dan, dalan-dalan, let's fruta. Try what's real. Nesfruta. Ang constipation, isa ka problema sa lawas. Sa diin, ang may kaangay sini, nabudlayan gin magpamuhin. Wala inipili, lalaki man o kun babae. Amoy niyang problema sa to ni Lovely Bais. 27 years old, sang Barangay Poblasyon, Banwasang Kawayan. Pirmi na lang nagaugtas, bangod 3 pa kaadlaw antes magpamuhin. Nagtumar sang Shane Her Plus Capsule, 3 ka bes kada adlaw. Nagpasalamat gid, kay nagbalik gid sa normal ang bowel movement niya. Constipation. Kalain may masakit ang akong tiyan. Ato ba lang kabutod ang akong tiyan. Kag ang akong likod, tiga pang alay, masakit permi. Nabudlayan gid ako permi magpamuhin. Maayo gid lang nagtumar ako sang Shane Herbal Capsule na sulbar ang akong problema. Regular na akon pamuhin. Ako nga bulig niya sa akon. Thank you gid sa Shane Herbal Capsule. Ang Shane Herplas Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Naglagaw ako sa talamnanan, may tiyangaw kagwaya-waya naman, pero wala, hindi ko ginkulban, kay may wadlak, ako nga nabalaan. Ang wadlak nga insecticide, pag-spray ang tiyangaw patay, idugang pa ang waya-waya. Sigurado, obos ina sila, gani karon ako nagayom. Kay ang patubas, pertigid kasugong, kay ang wadlak nga insecticide, manami gamiton. Sa dugang nga ihibalo, magtawag kay Ramil Nacionales sa cellphone number 0919-3677-549. Ganda ng kap pa! Hey, thanks! Anong nasa ilalim niyan? Lahat na papatingin sa ilalim ng cap dahil sa Under the Cap promo ng Tanduay. Pwede ka manalo ng Toyota Fortuner, Altis, Wigo, and more. Bumili lang ng Tanduay Rum 5 years or Tanduay Light 750ml with specially marked caps. Maglagay ng 3 cap na may letter T sa legal-sized envelope kasama ang iyong name, address, birthday, contact number, at signature at ihulog sa Dropbox. Sali na! See posters and print ads for details. Promo runs from July 16 to October 16, 2018. For DOH, FDA, CFR, or permit number 0844 series of 2018. For 18 years old and above. Drink responsibly. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tag-ululan na, uso naman ng sipon, ubo, kag hilanat. Doble ang tsansa nga magmasakit ang mga bata. Sakto ka, Gid. Judy ang Santos Agoncillo ini, mamis. Nagpapaalala na dapat laging protektado ang ating mga anak. Bigyan sila ng Celine Plus. Ito lang ang may Zinc Plus technology. Ginagawang stable ang vitamin C and zinc, kaya buong na-absorb ng mga bata. Buo ang proteksyon, tulong panlaban sa sakit. Kaya kahit maulan at uso ang sakit, doble protektado siya ng pag-aalaga mo at ng Celine Plus. Walang tatalo sa proteksyon mo at Celine Plus. Unilab yan. Ascorbic acid plus zinc sulfate monohydrate is the generic name of Celine Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kung madumduman, pisting ulod sa talamnan, daw malupok ang akong dugan. Duga nga
Saan pamangani, sang gasto nga gatagiti, bulsa ko nga daw magisi. Maayo lang may gismo, nasolbar problema ko, gismo kita sigurado. Kung imong mabatian, tupad balay, sugidan, gismo aton kinahanglan. Solusyon sa kaulodan, biskan sa tsangaw paman, gismo aton gid mapuslan. Dali-dali na kamo, magismo na kamo, barato kag garantisado. Gani dali na kamo, magbakal na sang gismo, ora mismo. Ang Gizmo, isa ka broad-spectrum insecticide nga gindisenyo pamatay sa tanan nga klase sang ulod kag tsangaw. Ini nga produkto, eksklusibo nga gine-distribute sang Jensen's Philippines Incorporated kag sarang mabakal sa tanan nga agricultural store sa inyo lugar. Oh, kasya ba yan? Baka bago sakay, hawak lang po, talikuran po ito. Pakihanda na lang po yung bayad. Saan man ang punta mo ngayong umaga, may hawak kang mainit at masarap na McDonald's Cheesy Egg Desal. Malalambot na pandesal na may palamang cheesy scrambled egg. Madali pang dalhin kahit saan. Mahaba at mahirap man ang commute mo, ang sarap pa rin ng umaga mo. Bukas, longga desal naman ha. Starts at 39 pesos. Price varies. Visit your nearest McDonald's store now. Makalimutin ka ba? Mag Dr. Alfred's Green Coffee na! May enhancer para sa good memory. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. Sa aton nga nag-inom blas ang bulong sa nabatag naton nga balatian para mas madasig bagid ang aton nga pag-recover pag-ayo sa balatian aton nga gina-rekomendar sa inyo ining bee propolis ang high desert. Ang bee propolis ang high desert isa ini ka natural antibiotic nga nagabulig sa aton madasig maka-recover sa balatian nga aton ginabatyag. Nagapabakot pa sa aton lawas para nga hindi kita dali-dali bala matabikan sang balatian. Produkto ini sa manugay na ginasaligan nga high desert. Ang mga produkto sang high desert mabakal naton sa Jex Marketing. Ari lang sa dalom sa Action Radio. May telepono 434-6439 o hindi nga ni text lang si Madam Eva Sanco sa 0908-971-4797. Available man ang mga produkto sang high desert sa CCL 98th Street, Haro Big Public Market, Haro, Iloilo City. Kagamay si ang alkaline nga vitamin C nagaedukar nga balanse ka nagabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kagamay si ang alkaline nga vitamin C marami man nga antioxidant nga vitamin para sa mata. Ginatagan sang alibyo ang nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Sandon Plus Herbal Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:44 sa aton balita international. Naghatag sang $2 milyon sa mga biktima sang Hurricane Florence sa North kag South Carolina. Ang NBA legend kag Charlotte Hornets owner nga si Michael Jordan. Ginanunsyo ini mismo sang team para sa relief and recovery effort sa mga nalitan sang bagyo. Naibaluhan ni si Jordan na nagapuyo man sadto sa Wilmington City nga sa din amo sa karon ang tuman nga apektado. Samtang naglaom naman ang NBA legend nga sa iya donasyon, makabulig ini sang dako agud makabangon ang mga nalitan nga pamilya sa amo nga lugar. Sa ato naman nga showbiz balita Action Boy sang September 18 bala Action Boy. Amo na siya ang adlaw, sang ligad nga adlaw sang Martes. Amo na siya Action Boy ang adlaw nga hindi malipatan ni Sunshine Cruise. Kabalo ka nga Kay man Action Boy finally ang ilang kasal bala ni Cesar Mondano na anal ng Action Boy. So after sang ano sila gali mo sang nagbulagay sila, subuan ka. Subuan ko yaw nung labo. Basi mo ya ay mo subo ba. Actually subo Action Boy kasi syempre sang una, year 2000 is laging kasal mong nagbulagay siya sang 2014. 2014 gali. Tiyan mo na syempre sang una, palangga isa kag isa, di ba? Tapos may mga bata pa sila nga daan Action Boy. Tiyan mo na, hindi bala hapos. Pila ka bilog ka bataan, lakbalo ka? Si Angelina, Angelina Isabel, si Samantha Angeline, Angel
Francesca. Tatlo. Tatlo. Mga beautiful ladies ni Black Action Sige, Boy. guwapa man nila si Sunshine. Yes, kag si Cesar ang combination nila nga duwa ito kanami gid eh. Balo ka naman si Sunshine. Kuan ni 41 years old ni si Sunshine, tapos si Cesar 56. Aha. Nagbulagay sila kabay kay tungod si tubalang doon na link to bala si si Cesar kay Krista Miller. Kilala mo si Krista Miller? Kuan no, artista na sa Loka-hat, una, aso daw siya. sexy star. Yes, so tiyan mo to nga, naghambagay si Sunshine, hambaya, I know I did everything to save that marriage. Ay, pero no, nga mo na no. Sa bagay, mas okay na lang na asang sa ipadayon pa nila nga hindi man mahilap of the night, no? Musta text mo da mayo ma? Okay man. Basta, balo kasi ano so lang pelikulan tan ako na Bullet. Ako ya ang ang Wildflower. Bullet. Wildflower of the night. Bullet. Bullet. Ang kay wala ko naguro Ilang ka. duwa. Daw medyo nag-sexy na si Sunshine. Ha? May mga ano ganito pa lang ng way balabayo, blano ganito na. Balls. Yung mga bold na nga party. Bullet. Star. Mo na siya. Mo na Action Boy. Kay nag-post siya. Kag ginakabig niya Action Boy. At itong adlaw, ang September 18, ginakabig niya Action Boy nga new chapters ang iyang life. Sige, at least na to kung baga may tawag sina. Makakuha na sila, makago Kay on may with their nubyo own man life. siya Action Boy. Si Businessman, si Maki Mathay. Amayo ka ginawag mo nga lang. Diba? Abi mo. Basibla ko naman na po yun sa ron ng iban. Ikaw naman. Businessman siya. Hindi siya anchor man. Ay, galit. Ay, may business ka man, diba? Ang panagtawid ito blang trapo. Nagalibot bala sa... Galibot ka bala sa trapo. Sa kuwan bala mga... Maghaano ka ng kanipang lang din. Drive-thru ka bala sa mga kala. Ako na yung business na fairness sa imo. Balita sa sports. Nagdaog ang Phoenix Fuel Masters kontra Meralco Bolts sa ilang encuentro kagabi para sa nagabarayon ng PBA Governors Cup sa Smart Araneta Coliseum. Natapos ang hampang sa score nga 96-86 pabor sa Fuel Masters. 4 kadaog isa kaperde na ang record sang Fuel Masters, samtang isa kadaog 3 kaperde naman ang Meralco Bolts. Ginpangunahan ni Eugene Phelps ang Phoenix sa 24 puntos kag 19 rebounds. 16 puntos kag 8 rebounds naman ang record ni Calvin Abueva para sa Fuel Masters. Samtang si Matthew Wright may 16 puntos. Ang Bolts naman ginpangunahan ni Chris Newsom sa iya record nga 18 puntos. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Kaya no? Kayo ka pamahang. Kaya no? Energy kay Webes kita sa bungadla. Webes kita sa bungadla. Pila ka bulan? 96 days before Christmas, kag 103 days before 2019. Dali na lang. Kaya ako regalo nga oven ha. Ano nga nito? Hindi ko kinapala pa ng oven. Basta madala lang. Sa Christmas, basta madala. Pero kung hindi, basta oven yung panganan. So, mo na siya, Action Boy. Aton pa dayon no, ng aton nga balita espesyal. Arab la Action Boy, mga bagay nga ginahimo kag natural nga ginabatsyag sang tao sa kada adlaw. Okay. So, ang next Action Boy, di ba, mga hibi to, mga do stuff that's bad for us, mga mamo na bala, mga malaing ka, ubratas ang bagay nga makapalain sa aton, amo na siya. So, ang next Action Boy, damgo, kon dream. Natural na siya, di ba? Ang damgo, damgo gidya, hindi mga handom, hindi mga dream gidya. Dream gidya nga arang gatulog ka bala. Pero kagi ka nga wala kay damgo. Pero may araw ako nga wala ka damgo. Mga soundless sleep na nilang natawag. Mga ano tawag? Soundless. Muna siya. Hamuok iblang tulog nga wala ka damgo. Amo lang nami. No? Kaya ko may damgo, kaya nga nahulog ko sa pilas. Pisik man ko. Oy, kahulog sa katre? Wala. Ako yung katilaw ko na iya. Nahulog ka gita. Nahulog ako katikingit. Ako nagulog sa pilas. Boom! Galaga boom! Katre. Hulog, gali. Miyara, manyaga. Kastorya sa akon si mama mo. Nga ano naman na, ma! Nga damgo ako nga nagsulod ako na sa siyang. Ihi ka. Oo. Pagbugta. Tadasan. Di pagbugta mo, basahin mo katre. Wow! Mga bata pa ko to, Goro. Bata Dako ko no? Hindi, bata pa. Mayo ma. Kailangan gina pa ko yan, mama. Bla, okay? Maatahag na storya. Kasi dako, mo sila Firefox ng damgo mo. Gabi Fairness mo Okay. Sige. So, siya damgo. Natural na siya, Action Boy. Ginabatsyag sa tao. Okay? Pero meron na siya kayo kuno sa mga purpose, Action Boy. Kagi ka damgo nga gabugtaw ka?
Kinang lagi matulog ka para magdamgo? Ano na yung tawag na siya? Kung daydreaming na yung Daydreaming, tawag, di ba? daydreaming, So, amo na siya. Kami tingin sa Oo, kawalan. Amo na, ay, sige lang balang. Malayo ang tingin, wala Nan. namang tinitingnan. Amo na. Daw kumbaga, wala siya bala focus nga ginanantawan. correct, Pero kay may correct, ginapanumdum na siya. Okay? Okay. Okay, good. So, next action boy, fart! O kon otot. Nga makadlaw ka daw? Ate kayo kadlaw Kuya Ben, hindi pwede haw? Hindi pwede ka kadlaw sa utot? So, amo na siya. Hindi pwede ka mahimol na sa, hindi pwede mahimol na sa shootout. Shooters. Ang shootout yung putot na yan. Putot, sa correct, mga correct, gay lingo. Ah. So, ang utot, shootot. So, amo na siya action boy. Gaunin na yung shootot ya. Mayo na ba lang kanang isang utot makano man maka-release ka maka-release so amo na siya action mas may gina-action boy kay man ginapagawa ang gas na sa sulod sang lawas tamong di ba mga ano bala nga mga pero pagwa ka gas hindi man nga araw ka telelipon pagwa ka sinda. Dubali mga ano bala arab lang sa lawas tanga di ba hangin-hangin iya manabing chan mo kung gatingo kung daga butod ate minigda mo kahangin sa chan ipagwa na subong karon lang kay close ba lang ato nya no sis bull maluoy ka man sa ako. So mo na action boy. Hoy kay din luoy sa akon kay naka pa. Wow. So mo na siya action boy ha. Nga dapat tapos kung mag-utot ka gani, ihanong mo man nga sagwa man ha. Kay meron daw niya depende sa kinakaon mo mong. Hindi ka na matamaton mo lang. Mira pag may ara gyud sa buga. Gid ka pa utot kadto ka panggira. Di ba? Yaw mo na. Panggira gid. Meron man do ka silent. Silent killer na siya tawag. Silent from baho gano. Di ba? Mo delikado. Amo nang delikado. Silent killer reaction boy mo. Arab lang, uy wala di mabatian. Pero ang baho nakakamatay. Amo nang isa sa mga cause ng mga natumbang wala pilas na. Amo na siya. Pero okay pa nang kapanggira kisa kasi wala para. At least baka preparar ka. Para ka panago. Pagira ya, dahil mo panabon. Pwede pa. Pwede nang silent killer, kill ka ginaya. Ay, baka mo dayon. Tapos, pabisa. Doon nang nagamos na, siya mo nang una, niya sino tuman. Gani. Doon siya mong gali, no? Teknik mo lang na. Teknik. Lalo ko buto tao? Sino butot man? Gali ka siya man lang, no? Siya man lang ang soft. Para ka nakamate sa istorya na nga may nagkapangaluyag nga, nangaluyag sa bla, kapangaluyag sa bla. Wala pa. Tapos, hindi mabunggan, siyempre, nag-utot siya, hindi mabunggan. Kada utot siya muna, ginambalan sa kapangaluyag niya, blang ido nila. Brownie, halinda! Niya, islamat na ba si Bangda ng ido? Tapos si Kadua, pag-utot siya luwat, Brownie! Sige na niya, halinda! Niya, islamat ang ido na Bangda. Pagkatatlo, luwat, pag-utot siya luwat, Brownie! Kaya na kapag inututan, huwag kita galing! Tsaka! So na. Kaya na kapag meaning na save niya ako galingon. Wala. Nabalang galingon utot. Nabalang siya. Nabalang kaya na kapag inututan daw ay kapag inututan. Bati ko yung kami na kapag gautot. Kaya inututan. Kaya na. Tito mo ginadakpan siya. Ginapahalin galing. Sama siya. Pero man nagali adason ko na istorya kan bisi tawag naman yung pobla. Shit, is gina 4 na dano. Ay kadua lang. Man siya. Ay kadua. Actually sa kanto dalase siya. Kadlaw action boy. Kadlaw gani? Kadlaw. Ala ka over. Sama siya action boy natural nga ginahimo nga gakabat siya. So especially kung mag-joke bala. Okay. Di ba? So man siya. May ara man galing nga daw. May mga kadlaw man do ka may retire ka no, do ka plastic ka. No ka may retire ka. Nga wala man kadlaw, hindi kadlaw. Correct. Wow. No. Ano naman, nga wala kadlaw, nga kadlaw. Ambot ano. Tapos imbis kadlawon, kadlaw. Basi nga bisan kadlawon, nga kadlaw sa basi ginaitik sa iyang guardian angel. Ba siguro para mangin stay ang iyang smile. Para ma-maintain ang youthful look. Ang last action Blink. Ari natural ginya kisap-kisap aton mata. Okay, so amo na siya. Ang mga ginahimo sa mga tao. Nga daw wala lang daw takbalo. Wala takbalo pero ano lang do hindi ta wala gid la effort. Pero kung hindi ka maka-blink bala, problema na siya. Problema na siya kung hindi ka ang mata mo may kuan, yes, masudlan niya buo. Okay, blink. So kinanglan blink. Blink. Laugh. Kagano to fart. Otot. Bok gawin kadlaw ba? Kalai. Subong mo lang daw damo ka kwarta daw, lain pang adlaw mo no? Tak
Nahulaan ko sige dapat always happy tayo. Good vibes. Grinyo kag Villaflor family dira sa barangay Panukoy, good morning. Kay Ruming, good morning everyday. Oy, Gidya good energy gidya ko no action boy, Kagaya, fun na gina siya sang energy. Sige. Kagaya Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Kaya migo na tundira Nonoy Manggubat, maayong agaman sa mga miyembro sang Operation Tulong Task Group. Good morning dira sa inyo. Ay kagina pabalo ko lang gali sa mga kwan bala, sa mga himata, mga kabyanan, kag mga kakilala ni Emmanuel ano ganing apelyido ni nalipat ko Malayang no nga hindi siya nagtaliwan no sadtong nagtaliwan ini siya kag ang lubong ginatala na ini sa Sabado September 22 no ginabawaluta lang kay membro ni sa Corpus of Christ mo no si Emmanuel Carmona Malayang nagtaliwan sa September 13 September 22 ang iya sininga lubong no so ang iya sininga bangkay arat na hayang sa puluyan sang mga pamilya Malayang kay barangay Kapitan Jojo Malayang wala dira sa barangay Kabug Bacolod City. Okay. Standby na kita mga ka-action sa Action Hotline. Bukod ka-action Art Tayhopon. Ang inyo naman din news team. Action Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Sinong ko, sir? Aglalana dumaraw. So anong finding sa iya sang doktor sang una? Ang sis ko na, sir, kinahanglan di ko na operahan na nagadako. Di ko na siyang gadako sa liog na. Tapos nagambal ang staff ka life extension nga i-try ko ang life extension day 3. Mga 1 week, nagamataba sa balagamay. Tapos? Nga nagkupos, nagkupos nga wala nagid sa subo. Kaya pasalamat gid ako sa life extension vitamin D3 kay nag-ayo ang ako nga bata. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kag para sa libreng medical check-up o po mga medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, ang sarap! Good news mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Diba mga bash? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Tugtub 6 naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com. O kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL Ticketing Office o kung partner travel agent, biyahe na sa Philippine Airlines. Ang pahit-pahit, tubig at pahinga, o diyan sa sipon, itigil yan. Virus defense action from Neosep, tulong panlaban. Sipon, itigil, virus defense action, mag-Neosep. Neosep helps protect your respiratory cells from sipon virus when taken every 6 hours. Neosep is not an antiviral drug. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep. If symptoms persist, consult your doctor. Sa grabe na sipon, mag-Neosep. Talong proteksyon sa hawa, kompletong ginhawa. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Try Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa palalakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang edad, taga Barangay Himugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani madamo gid nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. GAG Dynamic Glass. Nagabaligya wholesale kag retail sang local ukon imported glass, aluminum, UPVC kag accessories. Sole distributors sang Alcofil Local Aluminum. Nahamtang sa P. Hernaez Street, Libertad Extension, Taculing, Bacolod City. May telepono 034-707-2535 or 0917-799-0148. Basta lokal kagurig, GAG Dynamic Glass. Barato, guwapo. Ang ito immune system booster plus pang nagahatag dugang nga supply sang oxygen sa itong lawas Dr. Pinoy Squalene Capsule 100% pure squalene, wala lamod chemical, wala malayan nga side effects sa itong lawas. Ang himo lang pagbugto sa aga kuha gilen sang soft gel nga Dr. Pinoy Squalene Capsule. Tandaan gid lamang Dr. Pinoy Squalene Capsule epektibo masaligan, pwede na ito mabakal sa mga butika malapit sa inyo tag sa kalugar. Sa inyo pa lamang kutanom Dr. Pinoy Hotline 4411-299, namtang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated, Site District sa Lopez, Mandalagan. Available sa tanan nga Sincere Drugstore kag Negros Grace Pharmacy. LFE Motorcycle Parts. Nagabaligya inis ang motorcycle parts, units kag iban pa. Barato kag mga original. Magluwas may dugang pa nga serbisyo katulad sang reboarding, horning pressing kag iban pa. LFE the answer to your motorcycle needs. Makita sa WEC Building, Locsin, San Sebastian, sa sunod sang Bacolod. Sa dugang informasyon, magkadtulang personal o kung magtawag sa 434-4855. Only managed by Fritz and Cathy Gerolin. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, Damo pahit, damo kuskus, pahit kuskus, damo kuskus sa oras kapoy kauya. ang Joy Dishwashing Liquid praktikal tuhod. Kay man, Isa kang purong natulo sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy. Joy, practical tuhod. Isa kang purong natulo sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy. Joy, practical tuhod. Purong patak, isang katutak. try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan under regular washing conditions. Ganda ng kapa! Uy, thanks! Anong nasa ilalim niyan? Lahat na papatingin sa ilalim ng cap dahil sa Under the Cap promo ng Tanduay. Pwede ka manalo ng Toyota Fortuner, Altis, Wigo, and more. Bumili lang ng Tanduay Rum 5 years or Tanduay Light 750ml with specially marked caps. Maglagay ng tatlong cap na may letter T sa legal-sized envelope kasama ang iyong name, address, birthday, contact number, at signature at ihulog sa Dropbox. Sali na! See posters and print ads for details. Promo runs from July 16 to October 16, 2018. For DOH, FDA, CFR, or permit number 0844 series of 2018 for 18 years old and above. Drink responsibly. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Oras ginadulong sa inyo sa Tiki-Tiki. Pag may ganang Tiki-Tiki, labas ang sigla, sulit talaga. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline
karon nga daw Huwebes na kita, bawdo sing kasan-o lang kita nagtukis ang kalendaryo ho. Pero karon Setyembre 20 na kita, tuig 2018. Aksyon Hotline. With aksyon Oliver Pason sa technical side, ako naman ang inyo amigo sa mikropono. Aksyon ay tayhupon sa aton sining nga countdown. Mayara na gid lamang sang 96 days before Christmas Day. Kag mayara na lang sang 103 kadlaw, 103 days before naton abi-abihon ang pagsunod sang tuig 2019. Aksyon Radio. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob takna alas 9:15 karon na nga aga. Now sa aton countdown iya para sa mga kandidato nagaplano magpapili sa palabuton nga May 13, 2019 election. May nabilin na gid lang nga 235 kaadlaw antes ang adlaw sang pinili ay Aksyon Hotline. welcome man sa aton nga matag palamati nga nagamonitor na via Facebook Live, amo man sa Ustream, nagamonitor man pagi sa YouTube. Sa Aksyon Radio Bacolod, pwede ka mo magka-subscribe, pwede ka mo dira magka-monitor. Ang importante, mayara ka mo available nga internet connection. Amo lang ang importante, basta mabakod lang signal mo sa internet, makapamati ka man din kangabahin sang kaributan sa aton sining live broadcast, hindi lamang sa mga news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod, kundi nagarakip ini sang mga matahom nga mga drama sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1, strapping. Aksyon Radio. Headline number 2, presyo sang sardinas magataas. Aksyon Radio. Headline number 3, wala untata nga baligyan na isang shabu operation sang kapulisan nangin madinalagon. Aksyon Radio. Mga detalye sinabantayan sa padayon ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. I-check naman karon ang lakat sa aton sining tiyempo, ang dalagan sa kagkondisyon sa aton panahon. Bangod nga nagaguom naman diri sa aton sa Metro Bacolod kag iban pangabahin sang Negros Occidental. Pero antes sina, ang una naton nga topiko karon nga aga parte sa strafing nano ini ang kaundan sang detalye. Standby dugay sa report sang patrol with action Alvin Graba. Puloy-an sa isa ka medyaho ginaparakan sang lutang, timayon na lang way sang nasamaran. Aksyon Hotline. Ano dire ang aksyon nga ginahimo karon sang kapulisan? Ano dire ang advice kag direktiba sang pamunuan sang Negros Occidental Provincial Police Office? Aksyon Radio. Anong madalom nga rason siniman nga daw ay nagidya katahap ang tabod ang magimo sang krimen katulad siniti ko na tsambahan karon nga may nasa kampag panglutang. Ano bingwa sina? Thank you. Aksyon Radio. Sa headline number 2, bangod sining pagsarurot sang value sang peso kontra dolyar, nag-abiso na, nagpagwa na sang advisory ang mga manufacturer sang sardinas, mga dilata nga mga produkto. Naga-include ina sang sardinas sa nasilingko, ining mga tinapa kong ginatawag tabla, ang mga beef loaf, ang mga karne norte, basta gani mga produkto nga nagagamit sang lata sa pagprepara nila sang produkto kapag baligya. Lakip ng mga nagabakal sa mga sauce nga ginabutang dira, oy, apektado na sila bangod sa sining pagtimbuok sang dolyar o value, ang piso iya nagsarurot, ang dolyar subong 54 sobra na ho. Aksyon Hotline. Magluwas sa mga nagabaligya manufacturer sang dilatas, pati na ang mga manugbaligya sang tinapay, gaingos man nga pwede sila makapataas man. Aksyon Radio.
usually kung hindi ginman ini mahatagan green light ang himuon diri sa manugbaligya tinapay. Actually ang himuon nila agamayan naman ang ilang ginaproduktong tinapay kundi gimadisponian sa increase ang presyo. Aksyon! Radio! Lang ko'y nagkaroon ng mga update man. May nanong tabo, pati dira sa parkingan sa NGC sa headline number 3. May mga baligyaan na inaya sang ginadumilian nga droga. Bisan diin lang no, basta may tsansa nga mayara sang manugbakal kag pwede sila magkabaligya sang illegal nga droga. Sige gyapon operation, waay ka ba? Aksyon! Radio! Ang aton sining nga mga headlines karon niyang Webes, moilog nga ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Coffee reinvented, coffee for your health. Amo ining kape nga healthy na, suwabi pa, makapanami gidyas lawas naton nga nagabulig ini. Detoxify sa aton lawas paagi sa pagpagwa sang toxins, nagapagwa ini sang mga higko or chemicals nga nagasulod sa aton lawas. Na pagi dira sa ining mga nagaupod bala pagi sa pagkaon, pagi sa ilimnon kag aso nga mahaklo naton. Now less caffeine pa, no kag less acid. Buta man di magkapasulab sa sulok-sulok kag hindi man makapaadi katulad sang epekto sa mga instant coffee. Ang marami sinisaya kay puro say organic gid. That is why preservative nga ginabutang sini nga produkto amo na nga may ara sa iya sang malipot lamang nga panahon o kon ang iya kalawigon nga ginabaligya sa merkado yan di gituman may expiration date siya bala. Kay ti kun way preservative dapat gid man nga hindi mo pagpalawigon ina siya mo. Amo na ang bintaha ko ng Dr. Alfred's Green Coffee baklon nyo. Way labot sina makabuligid sa aton lawas, no? Sa nasiling ko na. Sa may mga diabetic dira, o sa mga diabetic nga mga persona sa may mga problema sa ila sining nga blood sugar, amo na ining solusyon, damo variant kamo nga pilian. Sa mga nagapamangkot, din pwede mabakal ni nga produkto, available ini sa tanan nga mga sangasang Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drug, Cheers kag Orway na hamtang sa second floor sang Lupwes Araneta. Available man sa grocery department sang Lupwes East Center, Kmart Supermart, Country Mart kag sa tanan nga mga sanga sang Sincer Drugstore. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Let's go to work na dari sa aton sining nga pagpangalagan. Unahon naton ng headline number 1. Mayara na singin pagwa karon nga statement ang NUJP. Parte sining nagluntad nga insidente dira sa syudad sang Talisay. Pero antes ko kadtuan nila ang statement kagin pagwa sang NUJP diri Yas Negros kag Bacolod. Let's have action Alvin Graba sa patrol. Direkta nga naga-report dito mismo sa lugar nga natabuan sining kaso or insidente nga strafing pagpang paarak sa lutang sa puluyan sang isa ka broadcaster man inanong tabo man tinanong investigation diri sang mga otoridad. Para sa detalye sini direkta dira syudad sang Silay Talisay, let's have action Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Action Art, this time ginalantaw taman ang at least ang kaugalingon man ni Sir Ray Siason, no? After nga gin-stepping ang iya sining puluyan and let's see kung relax siya o ara pa ang tension after nga gin-stepping ang iya sining puluyan mga alas 11 ang takna kag gabi sa iya sining puluyan diri sa area sang Carmela Valley Subdivision, syudad sa Talisay. And this time action Art... Pero action Alvin, jutay nga background, anong oras ni siya natabo? Dira? After the action Art, mga more or less mga alas 10 pasado. Initial, more or less mga 10:45 kagabi. Okay. Yes, and this time action Art, we have Sir Ray Siason, si Ray Siason, at least aton ihibalo. Kag-ihibala sa aton tagpalamati, former president sang Negros Press Club, kag isa man ka-active nga media man. Sir, ano gida exactly nga natabo kagabi, sir?
Actually, gin-check ko sa call register sa akon nga anak. Nga nagtawag sa akon while nga on the way ko sa balay. Mga 10:55 eh. So, but silingon natabo ang insidente nga pag-strafing, siguro mga 10:45 eh. Pero ahead of that, din ka? Nagbuwa ko sa station. Kaya actually may borderline program ko sa 104.7 News Radio. 6:30 to 8. After sang 8 o'clock, may Bordagol program kami. Ginaman ini sang apat ang Cormen with Bambing Son, Roger Ledesma, kag Babes Pasukin, kag News Director Joel Bantige. Usually, amo na ang oras nga ginagawa namon, kag ginadulong ko na din ni Production Manager Bambing Son. So, sang natabo kagabi, nagpambal ko nga sining ko maapit na dyan sa restaurant, no? Mapit na din sa restaurant, kining ko masyap-syata. Madaw, bulong lang bala. Huwag man gid nga sining mainom. Huwag kami nakapatunga sa amon nga, nga inom, nanawag ang anak ko niya, dad, may lupok sa gwa sang balay, sa may gate, 3 ka lupok. Sining ko sa dina niya sa may gate, kaya mo itong nagdali-dali ko puli. Nag-waigan namon mo, nagkuhan na kami mag-pull out. Pag-abot dire sa balay, nag-ocular ko dayon sa compound, pasiga kong suga sa main entrance sa gate, sa compound ko sa babaw. Eh gusto ko makita nga kung may igo bla, may nag-ano ko. Pero mismo sa pagpagwa ko, hindi makuhanitan, dapat manawag pulis. Kaya ko ba si bla kung naglabay man lang, no? Pero sang pagwa ko, may pulis na nga nag-abot, kaya ang amon neighbor mismo, nagtawag sa pulis nga may indiscriminate firing diri sa akong area. Amo to nga pag-abot, nagkanda kami nag-ocular kami, nakita nga may empty shell sang 45 caliber pistols, tubangan isang balay ko. Sa sulod, sang compound o sa gwa? Sa gwa, sa dalan. 45 caliber pistol ang empty shell nga nakita. Amo na to nga gina-search kay ti ang hambal nga 3 kalupok na batian. So ginapangita pa bing duha. After sang pag-ocular namon sa gwa sa dalan, kaya ring balay ko sa highway sa kuan main road. Pag katapos nag-ocular kami sa sulod, nakita sang akon nga unang akon nga bata ng pamilya ko nga ang left side sang isa ka kwarto sa babaw sa second floor may igo sang bala. Dako ang igo niya. And nakita dito mga deformed nga slug, jacketed nga slug nakita, may bronze, may silver, no? Pagkatapos nakita dito sa may beam sa akon balay, from first floor to second floor, nga may precast, may igo pag isang bala. Siguro grabing impact, kay why siya naglapos, pero ang sa sulod, wasak. Doon inumol kada kong gusto niya eh. Sila mo naging gamit nga bala, mayo klase nga mga bala ang gingamit. Sir, suspect, may identity ka na, sir? Wala. So far wala pa. Pero may ano sa paglantaw mo, sakay sa anong nasalakyan ang mga suspect? Bisa pag-usisa sa mga kapulisan, diri sa mga neighbor ko, kay pagkalupok, may nagwa doon sa may store, lapit lang ko sa gym eh. Mga 2 houses ahead lang ko. Nagwa ang isa doon ka store nga pagkabati isang lupok, nagwa sa dayon, nakita niya may nagasarurot nga motor nga puti. Puti nga motor, pila sila? Pero ito ya, basi na timingan lang kay daw nagasakay ko nung Wayman, daw isa man lang. Di kung mapara ka di isang utang, kung ikaw ang driver, ikaw pa mapalupok, hindi maguro pwede. Pero ang pagpamangkot sa executive clubhouse, nga security guard sa entrance, ginpamangkot sa atong kapulisan, sunod sa ila, nga nabatian nila yung 4 ka lupok. 4 ka lupok nabatian nila. Pagkatapos, may naglabay sa ilang area, 2 ka motor, nga nag-aangkasanay. May nag-aangkasanay, riding tandem, 2. 2 ka motor ang nagabagos mo sa Lindis Balay. Going to north direction sa subdivision. Ang distansya sa balay ko sa executive clubhouse, sa executive village, nga entrance, main gate nila, is mga siguro mga 150 meters. Okay. Sir, may akig sa imo o kung may kontrata? Ati siguro sa aton nga trabaho sa media, normal man lang na nga nagadala ta hot issues, no? Nagadala ta hot issues kag tapos ti
may mga kung kaysa may malapakan kita dira nga mga public official pag tiyan mo na eh. Ang isa pa daw ako gid man guro ang plano nila. Kay a day before sang gabi naging dulong ako din ni Bambing. Same time mga 10:45. Nakasulod lang ko sa gate, nag-wave ko sila kada ginahimo na namon. Ginapasulod ko na ni production manager ka Kampi Bambingson. Pagsulod niya ma-wave ko na ni ko okay na ko. Malakat na siya. Pero ito yung sang gabi diri kami nagalin. Gintugunan pa ko sang grabe gid nga pagpalangka sa atong sa Ginoo. Kay pagtawag sa akong bata na sang a day before, niya dad magpuli ka bakli ko sa Imart ice cream. Siling ko kay Bambi. Siling ko ibili na lang ko kay nakton ko lang lapit mo lang balay mo. Ang balay ko din natin sa Ubal ara sa Imart, siguro mga 300 meters. Kinalakat ko lang. Hindi Ya delikado ba si marisgo ta na karon. Kay plano ko tani mapabilin ako kay malakat lang ko. Timing nga pag gidulongin ako di, nakapanaog lang ko, pag sira ko sang gate, nag-wave ko, nakasulod ako sa balay, may nag-cross sa iya na riding in tandem, nga naka-helmet. You mean may mga threat sa imo even before this incident? May ara. Kay on the record, may death threat kami sa station last year pa. Amo na ganing rason nga actually every kada simbang gabi ka, perfect at attendance ko na mo, kasimba ko na kagahon. Kisiling sa akon nga Mrs. Abroad, niya dad, di ka na lang magsimba kay karisgo, kadelikado, hindi ka man naguro kundi hindi ka man gumano, hindi ka kasimba. Why gid ko kasimba sa simbang gabi last year. Amo na nga, pero why ko yan nalipat? Why ko nalipat nga under threat? Yes, sir. So, kung may stress, sir, sa statement mo kanina, may posibilidad, sir, may nagapakan ka, something like controversial issues? Sigurado gid na. Ay way man taya hindi man taya violent nga tao, way man taya bad record sa syudad. Ang aton niya nga ginadala nga mga issues, mga hot issues la. Ang kaysa may malapakan kita. So how do you find this issue, sir? Ang natabo sa imong kagabi, natabo din sa pag-treating sa imo nga puluyan. How do you find it? May personal mo or nalo? Hindi personal related yan sa trabaho tayo. Related sa trabaho. Related sa trabaho. Sir, ano ang plano nimo subong, sir? May mga panawagan ka sa mga tao nagapamahaw din? Ang ako lang nga mambalsina. Kung akong inyong ginahingabot, kabuhay ko nahingabot, ako na lang inyo yung hindi lang akong pamilya, kaluwi man sa pamilya, ako may tigulang di. Bata ako 16 years old, grade 10. Tapos ang mga upod dito sa balay, babae. Hindi nyo lang pagulamira, atubangon tamang kamo. Huwag mata siya na anak. Locally sa una naanad na ko sinay. During the time sa ako sa Bumbo, 24 years in service ko sa Bumbo. Principal witness gani ko sa isa ka drug lord. Sitayan mo ko ito ginambusan sa Bacolod. Sa may kwan bala? Lupisay na. Sitayan ko ito ginambusan. So, iniya part sa trabaho ta, nga ginabato na naton nga base sa uli, mga kwan gid man no? Naanad na ta sini. More than 30 years na ko yan sa media After na si Sir Ray Siaton, not unless may mga dugang ka ipamangkot, point of clarification, sir. So, klaro naman, no, nga ating ginalantaw diri nga motibo, possibly amuning angot sa trabaho nga mahimo may nalapakan o may natandog dira nga pila ka mga individual nga dala sang isyu nga dala nila, no? Pero obviously kon parte sa programa, official sa gobyerno na ayan ang natandugan nila. Sir, kung parte, sir, sa programa, official ay hansang gobyerno ang inyo sinatandog? Official gid sa gobyerno, public official. Public official. Public official. Sige. Sige, action na art si Ray Siaton. Sir, anyway, kumusta ka subong? Ang tensyon, harap pa? So far, daw ka relax man sa akon, kasi gapati ko yan, may mantamay na mo, masala mo. Daw ka relax sa akon, pero daw, ako ba na daw, although ang naluyan ko lang, nauliktan ko lang akon nga bata. Pag ang asawa ko nga ito sa bulbasi, wala magkabalata. Siya na art si Mr. Ray Siaton, ang anay presidente man sa Nagrosa Press Club, Okay. Decente isa kami jaman. So, direkta reaksyon na art sa
Base mapitan mo na lang karon ng pulis, no? Kay base sa second part ng program ta maka-interview kita sa hepe nila tinano ang ila paglantaw sini kag ano matikang ginahimo nila. Yes, sir. So, kapitan tagda aksyon na art, no? So, ginlantaw taman ang palibot sa iya sining nga puluyan. Actually, aksyon na art kung lantaw taga ang iya sining sa may area bala, sa may second floor, sa may balkonahe ayon. Una naton diri nga nakita man ang ining igo man sang bala aksyon na art, no? Are kay ginatudlo man ni Mr. Ray Shason ang pinaka sa malapit sa may dalawang abi along sa iya sining master's bedroom dalawang Okay. ginatudlo niya diri ang master's bedroom, pero sa second floor action na art ginalantaw taman diri kung makitan mo ang agi man sang bala, no, o kung medyo lapit ni sa may kuan bala sa may beam, at the same time sa may poste sang iya sining nga puluyan may igo man sang bala action na art. Sige. So, rekta diri sa area sang siyudad sang Talisay ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Patrol reports. Ang detalye kag dugang investigation sang kapulisan balikan taina dugay-dugay. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Balita ngayon nyo naman yan, ginudulong sa inyo sa Downy. Sa best ever Downy, bilis alis pawis at long-lasting ang freshness up to 24 hours. Imaginin mo, Jack, umuulan at biglang nagpasilong si Crush. Moment! Ano, Jack? Add ko na kaya siya sa FB? May mga panalo na kailangan ng ka-share. Ito ang Tanduay Light. Boys, imagine niyo to. Masaya at magaan ang inuman pag may kasama. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Ari si Maria Cecilia Innumerable, sang Mandurriao, Iloilo City. Certified Aldrich Pau Liniment User. 5 years na ako nagagamit sang Pau Liniment. Sa una, hindi ako makatindog man kay sobra kasakit ng ng tiil. Hawak ko sa mga butkon ko. Ay, ginamit pa matiyag mong ginabanyo sa bilog ng kalawasan. Kani ka mong mga parehas ko nga mga nanay, magbakagi ka mo sa Pau Liniment. Makarelaxid ka mo ya, epektibo gidya. Aldrich Pau Liniment, ang pambansang liniment ng mga Pinoy. Ang Gems 7-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalas ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant, ganoderma, tumutulong naman magpaganda ng kondisyon ng atay, at spirulina na mayaman sa protina. Mag-Gems 7-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. I'm getting ready. Ayaw ko na gid today. Magdidiktar, gonna try harder. Himuon ko ni with champion energy. Bago nga Milo, subong mas chocomalty na kag mas madamos ang B vitamins kaysa sang unang nga timpla. Milo a day, champion energy for my day. Milo a day, I drink Milo, Milo every day. Sugudi ang adlaw sa bago nga Milo. Galing mo, galing Milo. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka, yari na ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday! Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. I'm getting ready. Ayaw ko na gid today. Magdidiktar, gonna try harder. Himuon ko ni with champion energy. Bago nga Milo, subong mas chocomalty na kag mas madamos ang B vitamins kaysa sang unang nga timpla. Milo a day, champion energy for my day. Milo a day, I drink Milo, Milo every day. Sugudi ang adlaw sa bago nga Milo. Galing mo, galing Milo. Junila Villaria, sakit ang akong nga tiil kay may bukol. Ang dalayon ko nga gamit sang Dr. Alfred tama-tama sa nga nagamay. Madamag nga salamat sa Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule and Coffee. Dr. Alfred.
Napagod na ba sa buong araw na kayod? Mag Bear Brand Sterilize na. May Sterilized Tibay. Tulong pampawi ng pagod. Para bukas, handa uli sa Kagod, gusto ko magandang buhay para sa mahal kong pamilya. Bear Brand Sterilized, ang #1 sterilized milk. Kayod! Together with a balanced diet, Sterilized Tibay refers to the nutrients vitamin A, B1, B2, B6, calcium, and zinc found in Bear Brand Sterilized. Pawi ang pagod para bukas handa ulit kumayod. Nagapangita kabalasang antioxidant nga vitamin para sa mata. Ari na ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga sayentipiko nga manami magbulong sa mga balatian sa mata. Mighty C, makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata, katarak kag glaucoma. Para sa epektibo kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Mula sa #1 na smart dishwashing paste, with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, Damo pahit, damo kuskus, pahit kuskus, damo kuskus sa oras kapoy kauya. ang Joy Dishwashing Liquid, praktikal tuod. Kay man, Isa kang purong natulo sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy. Joy, practical tuod. Isa kang purong natulo sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy, kabula, kabula, kabula sang Joy. Joy, practical tuod. Purong patak, isang katutak. try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan under regular washing conditions. Hi, I'm Dr. Michael Smith, a medical doctor and senior health scientist of Life Extension Foundation USA. I recommend Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. What makes this fruta real na real? Lasang na lasang, lasang real, real na real. Let's fruta! Kitang-kita, kulay real. No artificial color. Dan-dan, dalan-dalan-dalan-dalan. Real fruit juice, ang sarap. Wala nang iba. Real na real, real na real. Try what's real. Nesfruta. Agud malikawan ang permi nga brownout. I-report sa kapulisan ang bisan sino nga nagatago o kung nagabaligya sang hardware sang kable sang kuryente. Isa ini kapaglapas sa Republic Act 7832. Sa mga tao nga batulan, sino ang maaguman? Panungdom nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP Visayas. Likawi ang permi nga brownout. I-report sa kapulisan ang sinuman nga nagabaylo sa kinawatan nga kable o kon linya sang kuryente sa bisan diin nga hardware. Isa ini kapaglapas sa Republic Act 7832. Sa mga tao nga batulan, sino ang maaguman? Panungdom nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP Visayas. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non-acidic, kaya pwede ka magkape unlimited. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. What makes this fruta real na real? Lasang na lasang, lasang real, real na real. Let's fruta! Kitang-kita, kulay real. No artificial color. Dan-dan, dalan-dalan-dalan-dalan. Real fruit juice, ang sarap. Wala nang iba. Real na real, real na real. Try what's real. Nesfruta. Kung constipated ang isa ka tawo, nagapatimaan lamang nga hindi normal ang pagpamuhin sini. Inabangod kulang gid sa tubig, kag fiber ang lawas mo. Constipation man anangin problema sadto ni April Rose Guaren, 22 years old, sang Glendale Home Subdivision, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Nagtumar sang Shane Hair Plus Capsule, tatugid ka bises matag adlaw. Ginpasalamatan gid ang maayong nga resulta. Constipated ako. Di na regular ang akong pagpamuhi
bahin. 4 ka beses lang ako sa isa ka semana magpamuhin, gaalay pati likod ko kag nagasakit ang akon nga tiyan. Pero may nagabutod kag isa masakit ang akon nga ulo. Dako gid ang nahatag sa akon sang Shane Hair Plus capsule sa akon lawas. Nagbalik sa normal ang pagpamuhin ko. Ang palanakit sa likod kag hawak ko daw ginpahid lang. Ang Shane Hair Plus Capsule mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Agay, kakatul! Uy, naano ka? Kakatul di kayo sa ulo ko, pati ng lawas ko. May kagidkid ako kagkuto. Ini ang gamita, panyawang liniment oil. Epektibo sa mga kagidkid kag ginapatay ang kuto. Pwede man sa sakit sa tiyan, palanuhot kag pagpalaman ul. Dulaon sa panyawang liniment oil, pati lamok tigok. Salamat kita. Malakat ko, anhay. Ay, adin ka makanto. Naubos mo naman kalihapras sa panyawan liniment oil sa arthritis mo. Mabakal ko yan sa akong. Panyawan liniment oil. Himo sang SCAD marketing. Mabakal sa mga butika malapit sa inyo tag sa kalugar. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Daisy, nagaedad 38. Permi ko reklamo sa pananakit ng akong lawas. May nag-refer sa Dr. Alfred Pure Capsule G. Nadula ang pananakit. Salamat sa Dr. Alfred Pure Monostil. I'm getting ready. Ayohon ko na gid today. Magdidikar, gonna try harder. Himuon ko ni with champion energy. Bago nga Milo, subong mas chocobolty na kag mas madamos ang B vitamins kaysa sang unang nga timpla. Milo a day, champion energy for my day. Milo a day, I drink Milo, Milo every day. Sugudi ang adlaw sa bago nga Milo. Galing mo, galing Milo. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Balita ngayon yung nabatian, ginudulong sa inyo sang Biojasic. Pangitaa ang maayo kag maatipan. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Hair Plus Capsule, ang pinakamaayo kag pinakaepektibo kung ay nasang iban pa. Ang kaepektibo sa isa ka herba nga suplemento, hindi matakos o kung matungkad paagi sa isa ka hambal lamang o kung sa mga nakuha nga mga awards. Apang ini makita, malukod kag matungkad ang kaepektibo sini dira sa imo lawas. Sa liwat, mayong adlaw sa inyo, amon mga tagpalamati. Kamusta kamo subong adlaw? Kumusta ang pagpamuhin? Mayad bala o kung may problema gid? Base bala constipated ka? Anyway, ang constipation isa kasahis ang problema sa lawas sa diin may kabudlayan sa pagpamuhin. Wala inipili lalaki ka man o kung babae. Sa diin, ang bowel movement sang isa ka tawo hindi normal. Kung kaysa makaduha o kung makatatlo ka lang kabis makapamuhin sa sulod sang isa ka semana. Ano ang rason sini? Una, kulang sang fluid kag fiber ang imo lawas. Rason nga kung magwagid man, diutay na, tig-apa, kag mabudlay pa ipagwa. Ari ang Shane Hair Plus Capsule. Naman, kay paagi sa magical effects ang Shane Hair Plus Capsule, buligan niya ang imo lawas nga magbalik sa normal ang imo problema sa constipation. Dugang pa, ang Shane Hair Plus Capsule halos puno sa erba kaangay sa ampalaya, ahos, balunggay, ginseng kag madamo pa. Constipation man anangin problema sadto ni Lovely Bais. 27 years old sang barangay poblasyon, Banwa sang Kawayan. Tagtatlo pa kaadlaw antis magpamuhin. Halos gaugtas na kay bisan ano nga pwersa kag pauyon sa lawas, ginahimo ya na para lang magguwa ang higko sa lawas.
nabatian ang Shane Hair Plus Capsule. Wala sang pagduha-duha pa, nagtilaw, tumar, 3 ka bes matag-adlaw. Kasulhayan gid ang nabatyagan. Constipation. Kalain may masakit ang akong tiyan. Ato ba lang gabuto ng akong tiyan. Kag ang akong likod, pang alay, masakit permi. Nabudlayan gid ako permi magpamuhin. Maayo gid ang nagtumar ako sang Shane Herbal Capsule na sulbar ang akong problema. Regular na akong pamuhin. Madamo gid na salamat sa imo, lovely Bais. Sa pihak nga bahin, constipation man ang problema sadto ni April Rose Guarin, 22 years old sang Barangay Granada, diri sa syudad sang Bacolod. Suno sa iya, humalin pa sa edad nga 20 anyos, permi na lang siya constipated. May panahon nga tig 3 pa kadlaw antes magpamuhin. Nagtumar sang Shane Hair Plus Capsule. Subong, yari sa resulta. Constipated ako. Kaya halin pa sang bata ako, hindi na regular ang akong pagpamuhin. 4 ka beses lang ako sa isa ka semana magpamuhin, gaalay pati likod ko kag nagasakit ang akon nga tiyan. Pero may nagabutod ang akon tiyan kag isa masakit ang akon nga ulo. Dako gid ang nahatag sa akon sang Shane Hair Plus Capsule sa akon lawas. Kay sugod sang pag-inom ko, nagbalik sa normal ang pagpamuhin ko. Ang palanakit sa likod kag hawa ko, daw ginpahid lang. Salamat gid sa imo, Inday April Rose Guarin. Magluwas sa mga minor kag seryosong nga mga balatian, ang Shane Hair Plus Capsule mahimo tumaron bisa nagtumar ka pa sang iban nga mga bulong. Wala ini contraindication. Dumdumang nga mas madali mag-ayo ang pasyente kung iupod mo ang Shane Hair Plus Capsule sa pagtumar sang iban nga mga bulong. Wala overdose, wala allergic reactions. Inabangod 100% pure herbal. Yatong wala sang balatian, himuon tang maintenance ang Shane Hair Plus Capsule. Tumar kasi ni, isa ka bes sa aga, isa sa udto, kag isa man sa gabi. Yatong may mga ginabatsyag sa lawas, inom ka 3 ka bes matagadlaw. Makabuligid ang Shane Hair Plus Capsule kung mag-inom kasi ni matagadlaw. Napamatuda na ini nga epektibo nga makabulig sa mga kauturan naton. Nga naganto sa mga balatian, kaangay sang diabetes, arthritis, high blood, kidney problem, asthmatic, anemia, high cholesterol lang problem, ulcer, goiter, insomnia, kag madamo pa nga iban. Makabulig kag makapaaktibo pa sa imo sex life, makapataas ang resistensya sa lawas, makapagana sa pagkaon, makapataas ang memorya, kag ibalik ya pa ang maayo mo nga katulugon. Ang Shane Hair Plus Capsule mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Kag natapos na naman ang aton turno, madamo gid nga salamat sa inyo pagpamati. Tugtog naman was same time, same station. Ini si Mr. Shane nagasiling. Shane Hair Plus Capsule ang pinakamaayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Hair Plus Capsule, ang pinakamaayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Good morning, Action Art! Kag sa aton nga mga ka-aksyon nga nagaproblema dra sa pagkurinot sa ilang nga panit. Ari na, ipakilala ko sa inyo ang pinaka-epektibo, pinaka-puro, kag pinaka-safe nga Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap, mga ka-aksyon, mayara ni sa antioxidant, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap, makabulig nga makalikaw ang pagkurinot sang panit, tugas sang stress para sa hubin kag presko nga kutis. Santon Plus Herbal Soap ang ginarekomendar ko gid sa inyo. Healthy beauty na, affordable price pa. Action Dollar Kabato para Santon Plus Herbal Soap. Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time alas 8:44 na. Balikan ko lang karon ang investigation sang kapulisan sa syudad sang Talisay sining panibag-o na naman nang nagluntad nga insidente dira kagabi actually natabo sa puluyan sang isa ka katapo man sang media. Action Radio. Kon ang ginadudahan ni Mr. Ray Siason ang ila sining posible na komentaryuhan o kon ang tupikong gintalakay nila ti ang pagpatiya public official posible ang nalapakan ti sino nga public official ini no dira sa Talisay City. Action Radio. At the end of the day, ang investigation sa pulis amo ni siyang importante no ang pagpadalom nila ang riding in tandem iya problema gini sang nasyon tamo
do kabudlay gid sulbaron ang mga motorcycle riding suspects. Way labot nga kabudlay sa ila i-monitor, kabudlay sila pangdakpon. Ang record sang PNP nga nagapakita nga pipila lang sa sining mga suspect, way labot nga way ma-identify, pila lamang sa ila ang napasakaan sang kaso. Tikon riding in tandem ang makasakam sa imo. Laman-laban gid sa thank you. Aksyon! Radio! Alas 8:45 na ini nga oras, buylog nga ginadulong sa inyo sa Kalwansang Dr. Alfred's Mangosteen Choco. May mangosteen ka na, may chocolate ka pa. Amuning combination nami gido para sa kabataan naton nga nagailiskwela, man nagapaabtik sa ila memorya. So kung maabtik ang ila memorya, naming performance sa eskwelahan, makita mo gid ang epekto niya. So ano pang ginahulat nyo dira, no? Mag Dr. Alfred's Mangosteen Choco ka na. Pero take note, nga hindi lang ini maayo kag para sa magkabataan, kundi pati na sa may mga edad man. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning lang kay Ropi Libran, siling Action Art, monitor ko di sa imo, daw buot man na si Sir Ray Action Art. Ano kayang reason? Ti ibaloon ta na iya, ara na sa pulis ang investigation, sina Ropi, depende na sa pulis kung paano nila padaluman ang ining sahi isang balita, no? Kag ining insidente. Asto sa pag-identify, asto sa pagkilala kung sino ang suspect sa ning krimen, tiara na sa kapulisan ta ang pag-akto, pagpadasig sa dakop, no? Sa kung sino man ang responsable sa crime. Tina ay sundon ta karon kay ang patrol nagapit dito sa Talisay City PNP. Action! Radio! Good morning lang sa kay Kagawad Melchor Baruca Rumbines dira sa may Barangay 1 Banwas ang Hinubaan, kamonitor siya kay paring Simeon Lingco Ronquillo. Sige Action Art, ari na kami nakatutok na sa karon nga aga. Greetings lang kay Lenny sa Lagasan, Bago City, Sir Elmer Libuon sa Silay City, Heaven, kag Ropi Libran sa Kabankalan. Amo nang ginatamyaw ni paring Simeon. Paring Simeon, kumusta ka na? Kay Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan, Mimi Alarcon, good morning man. Camouflage Tabs, thank you for listening. Nilda C. Guanze, Randil Frihil Ingan, Ingan siya, Ingan. Arlene Niegos Tavera, Gerald Sulug, good morning man kuno. Salamat man sa imo. G.R. Rihon, good morning Action Radio, God bless. Kag kay Sir Roger Montalvo, good morning, happy listening man. Action! Radio! Ayos, pagkaroon nato na ang party sa statement kag ginpagawa sang inyo JP, actually panawagan ini sa mga authorities to conduct sang ginatawag naton nga swift investigation. No, malasig bala nga investigation at least to solve the crime. Tilang tawon ta na kon ano kadasig ang pag-investigar sang kapulisan syudad sang Talisay. No, kay Raymond Alarcon Sagal, no? Pare, good morning. May lang pag-monitor na paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Gapangapi kami dia, greet lang family Sagal. Thank you pare, may lang tutok karon nga aga. Action! Radio! Katuan ko lang pala ari ay kay kundi subong ang ginabantayan naton sa nasyonal do halos siya kampanyahanay na no sa ang pag-set up na sa mga political candidates, ang set up na sa mga kandidato sang dalagko nga mga political parties do halos sa muning ginaistoryahan luwas abi sa padayon nga banggianay sang kampo ni Presidente Rodrigo Duterte against sa grupo naman sang taga-oposisyon. Ti wala niya untat, no, sige-sige na. Anay presyum kung mag-amo ni siya, way gid sa mabulig sa sitwasyon sang aton sining nga nasyon, no? Kapin pa sa ekonomiya ta. Ting ginahulat nga daan sang tawo kung paano magkadisenyo ang economic managers sang karon nga gobyerno para at least magka-aplastar sila no sang ila mantikang parang
masulbar ang inflation rate. Yeah, wala rin pag inisa ka balita ang mga canned goods manufacturer, siling nila ay hindi na magwanta ni ang pagsarurot sang value sang piso against dollar. Tiyang amon himoon, nagapagawa na kami gadaan sang abiso, nga mapasaka kami sa presyo. Hindi lang niya ang mga canned goods manufacturer, kundi nagalakip ini sa mga manugbaligya na payo. Ay sus na ano maniman. Pero by the way, diri sa aton sa Bacolod, kuhaan tabi reaksyon anong mapalayag diri sang grupo sa mga negosyante. And joining us this morning is Mr. Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Online sa hotline. Online sa hotline. Sir Frank, good morning sa imo. How are you? Oo. Art, may agaman dati mo kung sa imo na mga gandang palamati. Salamat gid sa time no. Sir, first and foremost, istorya kita anay parte sa epekto balak kon kabalukan siling isang mga nagalantaw ding mga eksperto man sing nila ti okay niya para sa may mga parinting nagabaton dolyar halin sa guwasang pungsod galing ti ko magbakal ka nga mahal man ang balaklon sa man lang gyapon ang epekto niya. Pero sa inyo sa bahin sang sanay sang mga negosyante, ano paglantaw niyo naman kay ang piso devaluation do gasigi-sigi na niyaw? Art, ang tutuod, medyo ang amon nga pagkabalaka, ang worry level na muna nagtaas na. Oo. No? Tungod ang presyo nga sige unsap way saka. Tapos ang gasolina sige pa saka daw way katapusan tiga announce pa to ang kadwa nga mga kwan. Upaya sang kwan niya kung mag-effect pag ini Iran kag ang US nga away ni nga damo sanksyon basi magtaas pa gid. So ka worrisome actually ini peso dollar epekto lang ni siya sang atong di inflation no nga tulo lang aton pag-growth ng ekonomiya taas ang presyo. Ang krudo taas, epekto lang siya. Kaya kung mayo na nga ito nga ekonomiya, inang peso dollar, di na magamuna, di sa malagyo sa peso ta. Hindi medyo gaplagyo, kanto sila sa US, kaya daw mas safer to sila, kaya dati dako nilang interest to sa US. Okay. So that's why kami, Art, kung pamangguton mo kami, immediately, abi daw knee-jerk na reaksyon, no? Dapat atong ginapangayo sa na executive order sa economic managers ni Kwan, nabuhian na ang bugas, no? Sang NFA, pabahaon na, mag-order na bugas, mag-order isda. I think buhato na to, anay, para mabalaan ta, kung bala, makanay kayo, subong dagasakay tanan sa fuel, saka sa fuel, saka tanan, no? Okay. So, momento, maral ka take advantage. Plus, dagapati na kami nga suspend ang sa stock sa fuel, anay. So, pinag ko no? Ining gihod nga tuig may another naman nagro 2 pesos, 2 pesos. Pagod, kasi nga mo isuspend na siguro ang isa stock sa fuel. Parang balaan ka kung ang giyo, kaya basi magmahal pa din ang fuel singa. Sila punto na ko ng 80 dollars per barrel, kag isuspend. Kasi hindi na, basi patay na bilang kabayo. Sa magabot ang sinta. So, ini karon nga sa isang sitwasyon, bunga man sang inflation rate nga ang kwarta subong sa Pinoy kung bakal mo daw ay naging 1,000 mo do pila putos madala mo? Yeah, tama na rin. Ang imo piso siguro mga 60 centimos na lang value yan na. Okay. 5 years ago, no? So, pero hindi mabalaan. What drives yung presyo? Kung nasuspetsa kami, it's really fuel, price of fuel, who's be driving and somebody is taking advantage in it. No? Just ride that tanan. So, siguro, the whole thing is suspend na ang kwan. Ang isa stock sa fuel, pabahaon ba yun? Ang bugas, ang upan, ang isda, para lang ang abuso to holding kung sa kapresyo, malo kalma manay sila, kaya pinera barato mo, no? So, amo na be. So, arrest nice ang untat na saka. Okay. Well, apo niya, hindi man ta-expecto yung eksperto ni pero amo ng rekomendasyon sa economic managers, gabay pa nakita nila nga solusyon. Except sang pag-suspend anay, pag-untat anay sang stock sa fuel. Dahil na, balang-balang sila na. So kami suspitsyon namon.
Kagiso, taktanan na pero ang mahal na nga mo nga pagdala sa produkto na mo na sa bukid dito, mahal ang krudo mo, no? Okay. Bidlay. So, sa inyo, subong kumusta especially sa mga fast craft operator, dayon nyo gito, itong plano nyo nga within this... It was, meeting kami, kag-review na mo ni ang amon nga crudo expenses versus ang amon nga revenue, kung ang pila na ni ko porsyento, kaya pa ni Blau, hindi na. Hindi lang ni crudo sa kasamon, ang piyesa mo na mo, nagsalalaka man, ang plite, pakadto di saka man, ang dollar nga dinapagita namon magbakal kami subong sang pyesa dollar man amon peso nga nakita diri sa Pilipinas ang saan namon dolares to anay 46 48 subong lapit na 54 ka pesos tipuno namon kan makatipon mo siya ka dolares sos diyan mo na pero kung nagtawon mo gid actually limbawa nagapadala ang aton mga nagatrabaho sa abroad nga mga OFW pero pag abot ni yung pamilya nila galing gasuffer man sa mataas nga presyo daw say man yapon why man di man batyagan gid ang pag-increase ang ginapabayluhan nila nga mga dolyar Correct kay kanton man di sang saka sang presyo bugas karon kung mo manami-nami kuno mga 75 na 56 city amo na Okay. Why labot siya na? Kung pa mabakal sa SM, basi si Sinta pa, no? So, sa inyo, Hanay, kundi lain-lain ng mga member, ina sa mga business individual o kung nagapadalagan sa negosyo, luwas sa mga fast craft operator ng mga upod ninyo, dira, nanong iba nagamuno man nga daw may plano man sila magpa-increase sa mga presyo sa ginabaligyan la? Ang isa na mo una na meeting, ang membro na mo nga sa taxi operation, no? Operators. Medyo galibog ulo man nila, kay hindi man sila luyag sa kanan nila, tawag nila na daw rental o boundary bla sa mga taxi. Kay ngay labot nga, ang bakal gali gasolinas na nila driver nga gartila, no? Tapos, ang sobra mo dalon sa balay, dalon sa balay nga kwarta, ang baklon mo, mahal man kayo, sila mismo galibog man ulo nila. Kaya hindi man sila kapasaka, kaya regulated man sila. No? Dayon. Ang ila na lang ganito idea, daw may ara sila kuno nga kung may incentive ka, nga daw may minimum ka, nga daw kuta, nga kung paabot mo nga kuta, nga imo nga kwan, nga biyahe, tagway may premyo ka. Kung why ka pagid short, abi pila ka sak semana why ka short sa imo nga remittance, premyo ka. Di galing ay pagka-kompleto mo sa renta mo na kung why pasayro? Di amo na nga kinanglan ang aton dasay ga ang mga operators gina-encourage nila nga magbiyahe din mangita di pasayro para nga may premyo ka kay kung hindi ka kita pasayro kag short man ang remittance ang driver apektado man sila hindi man sila kabayad sa nilang loan sa bangko hindi man sila ka-maintenance nag-domino effect grabe terrible that's why namon medyo taas ang worry level namon subong so Sir Frank keep us posted no after sa meeting nyo boss para magka-update taliwat kung ano nang himuon ninyo for the meantime salamat gid sa tiyempong ginatag diri sa Action Radio sige, thank you man. Anytime tawag lang. Good morning. Salamat. Si Mr. Frank Carbon, ang presidente sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Nga, pirmi may man sa imo uniform. Pirmi na bunyagan, abi nila yabag o. Hambali sila sang tuod, daan na ina. Kibot ka mo? Sino ka? Ang Tide Announcer. Maayo kay nagka-Tide mo, mama. Puti nga daw mas bago sa Tide. Base sa consumer look. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, damo pahit, damo kuskus, pahit kuskus, damo kuskus sa oras kapoy kauya. Ang Joy Dishwashing Liquid, practical tuod. Kay man, isa kang purong nga tulo, sang Joy, kabula, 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 sang Joy, kabula, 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 sang Joy. Joy, practical tuod. Isa kang purong nga tulo, sang Joy, kabula, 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 sang Joy, kabula, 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 sang Joy. Joy, practical tuod. Purong patak, isang katutak. try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan under regular washing conditions.
Pagod! Napagod na ba sa buong araw na kayod? Mag Bear Brand Sterilized na. May Sterilized Tibay, tulong pampawi ng pagod. Para bukas, handa uli sa Kayod, gusto kong magandang buhay para sa mahal kong pamilya. Bear Brand Sterilized, ang #1 sterilized milk. Kayod! Together with a balanced diet, Sterilized Tibay refers to the nutrients vitamin A, B1, B2, B6, calcium, and zinc found in Bear Brand Sterilized. Pawi ang pagod para bukas handa ulit kumayod. Imaginin mo, Jack. Umuulan at biglang nagpasilong si Crush. Moment! Ano, Jack? Add ko na kaya siya sa FB? May mga panalo na kailangan ng ka-share. Ito ang Tanduay Light. Boys, imagine niyo to. Masaya at magaan ang inuman pag may kasama. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. What makes this fruta real na real? Lasang na lasang, lasang real, real na real. Let's fruta! Kitang-kita, kulay real. Yung artificial color. Dan-dan, dalan-dalan, real fruit juice. Ang sarap, wala nang iba. Real na real, real na real. Try what's real. Nes Fruta. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Sinong ko, sir? Ang lalana dumaraw. So anong finding sa ng doktor sa una? Ang safe ko na, sir, di kinahanglan, di ko na operahan na nagadako. Di ko na siyang gadako sa liog na. Tapos nagambal ang staff ka life extension nga. I-try ko ang life extension day 3. Mga 1 week, nagamataba sa balagamay. Tapos? Nga nagpupos, naging nga nagpupos nga, wala naging sa subo. Kaya pasalamat gid ako sa life extension vitamin D3 kay nag-ayo ang ako nga bata. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa butika. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Yari ang certified users ng Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya gaplanakit ang akon lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Mabakaw sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Gusto niyo ba ng kape na organic, halal certified, and no preservatives? Mag Dr. Alfred's Green Coffee na. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Kami nga mga multinanay. Kontra namon, kakahapoy, tagpagpalang alay. Siling ni Mare, itry ko ang multi-B. Nagabulig pang papagsik, pangontra sa ngalay, kag pang-healthy sang butis, kag buhok. Multi-benefit, multi-barato. Unilab yan. Vitamin B1, B6, B12 is the generic name of Multi-B. If symptoms persist, consult your doctor. Multi-B, multivitamins na may multi-benefits para sa mga multinanay, multibarato, multi-B. Nung nasubukan ko to, tinuloy-tuloy ko na. Masaya ako. Salamat dahil may panyawan na may pinagsamang ingredients ng banaba, bawang at makabuhay. Kasabay sa wastong pagkain at ehersisyo, nakatulong sa aking kalusugan. Kayo rin, magpanyawa na. Mahalagang paalala, ang panyawan ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa namang uri ng sakit. Kamot ng kamot ng kamot? Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may manggusti na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Bugay mo na ginaagwanta ang sakit sa ulo. Di ang hilanat niya. Areho, imna. Kinahanglan mo, isog kag lasing. Are, imna. Isog ni. Dali lang, Gid. Hindi dapat amusin na. Nakakaon ka na bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kag hilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic. Pangita ang maayo kag maatipan. Alden Richards for Neozip. Sipon, itigil, itigil, itigil. Yan, virus with fast action from Neozip. Tulong panlaban. Sipon, itigil, virus defense action. Mag-Neozip na. Neozip helps protect
protect your respiratory cells from sipon virus when taken every 6 hours. Neozep is not an antiviral drug. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Sa grabe na sipon, mag-Neozep. Talong proteksyon sa hawa, kumpletong ginhawa. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Arpeli Pedroso. I'm 54 years old. Nagkakabalabagwan Mina. Ano kadako ang bukol nga nagtubo sa breast mo? Daw itlog sang bibi. Ang hambal nila Ang hambal nila malignan. Ang gintao kang doktor sa akon, 3 pieces before sleep every day. 3 ka bulan ang ginpasigi-sige kanya ko ni Doc. Hasta nga nagpa-check up ako ulit ka amo to nga amat. Nadula na. Oo. Wala na. Ang result is negative na. Oo. Dapat ang gamiton ninyo ay ang Life Extension D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kag para sa libreng medical check-up o po ng mga medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Hindi maabay, ako may bukol sa akong tiyan. Tugod sang ako nagtumar sang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule Intake, amat-amat na gamay ang bukol sang akong tiyan. Madamo gid nga salamat sa Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule Intake. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday! Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bisan diin ka lang makadto, may mahaklo kag nga mahigko nga yabo. Asusam nga sakya, bisan pa sa ginakaon mo nga may mga preserbatibo, ini tanan makaapekto sa ikaayong lawas. Manginhanda sa pag-atake sang balatian, pabakuron ang ikaayong lawas, kaupodam, Dr. Pidoy. Squalene Capsule, food supplement kamay omega-3 fatty acids nga nagabulig pabakod sang ikaayong lawas. Dr. Pinoy, Squalene Capsule, aprobado sang Food and Drug Administration. Mahalagang paalala, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Nakadlok ka bala sa bukol? Cyst o tumor sa imulawas? Ini bala benign or malignant? Hindi na pagpadugaya pa. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule na pamatudan sang mga eksperto nga makabulig tunaw sang breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Santon Plus Herbal Capsule. Ginabuligan ang imulawas para hindi matubuan sang bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Garantisado may alibyo. Santon Plus. Mabakal sa mga butika, 12 pesos lang. Welcome naman sa palatuntunan mga informasyon sa ikayong lawas dulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Capsule kag Nature Soya Coffee. Ini naman si Dr. Ramil Oy, isa sa mga doktor of alternative medicine, magadulong naman sa inyo sa mga mapuslanon nga mga informasyon. Topiko naton sini nga adlaw manungod sa gitawag arthritis, no? Ang arthritis gintawag ini siya sa mga eksperto nga crippling disease or the great crippler. Ang mga tao nga nagabatyag sang arthritis, nabatyagan nila ang pain, swelling, stiffness, kisa makita mo sa ilang nga mga tulan nga ini nagahubag kag gasakit kag ga-inflame. So sa mga pagtuon may ara 3 ka klase nga arthritis. Ini sila ang gitawag osteoarthritis, may araman gitawag rheumatoid arthritis kag gitawag siya gouty arthritis. Sa mga expert ang mga osteoarthritis, amo ini ang arthritis sa mga katigulangan, no? Nga which is ang mga problema sa mga kautura nato, ang ilang nga mga joints nadulaan na sa mga cartilage, no? Ang ikaduha amo ni ang rheumatoid arthritis. Isa sa mga arthritis nga ang kabangdanan is autoimmune disease. Ginaunay sang imo nga immune system ang imo nga mga joints. Kag ang ikatatlo ang gitawag nila nga gouty arthritis. Ini siya perti kataas ang ilang nga mga uric acid. So ang eksperto nagtudlo nga kung ang imo dugo acidic, amo ni ang kabangdanan nga ang mga cartilage sa aton nga mga joints nagadissolve. So ang mga eksperto naman kinahanglan nga sundon ang mga pipila ka mga pagkaon nga dapat kaunon, mga pagkaon nga dapat likuan. Napamatudan nga ang pagkaon sa mga karni, mga manok, seafoods, kag iban pa, ini siya ang kabangdanan nga agataas ang aton mga uric acid.
acid. So sa mga kautura nato, mas maayong likawan ini. Sa alternative medicine, may mga pipila ka alternative medicine nga makabulig sa mga kautura nato nga taas ang ilang nga uric acid, no? Isa sa mga gina-recommend sa Department of Health ining aton sinaw-sinaw. Pwede ka makalaga sang sinaw-sinaw, gamiton nyo, lagaon nyo sa 4 ka baso nga tubig sa isa ka hakom nga sinaw-sinaw. Makabulig na sa mga kautura nato nga may mga arthritis. Areo sa mga may ara osteoarthritis na pamatud-an ang triple flex or ining glucosamine sulfate maay gini magpatubo sa inyong nga mga cartilage. Kag sa mga kautura naton nga may mga problema man sa osteoarthritis, may ara kami anti-inflammatory capsule. The best na kay dali gid ya makupos kung makakadto mo sa amon nga clinic. At the same time, sa mga kautura namon nga may mga problema man sa ilang nga rheumatoid arthritis, pabakudon lang gina inyo nga immune system. Sa clinic naton mabal-an na o paano mapabakod ang inyo nga mga immune system. Kag syempre, sa mga kauturan man namon nga may mga problema man sa ilang nga gout arthritis, labi na kung gahubag na gina sa mga joints inyo, normal lang na in-neutralize gid ang inyo nga mga uric acid. Upod na dira sa pag-neutralize sa inyo nga uric acid, gamit gid kamo Santon Plus herbal capsule kay gina-activate ang inyong mga kidneys, at the same time gina-regulate ang inyong nga sobra nga uric acid kung ikaw nagainom sining Santon Plus herbal capsule. Kag sa mga kautura namon, ang manami pagid nga mabuligan sining Santon Plus herbal capsule kay amat-amaton niya kupos inang mga nagahubag ninyo nga mga buto-buto or inyo nga mga tulan. Upod na dira nga mag-juice gid kamo sang pinya nga may luya. Sa while nga gainom kamo sang Santon Plus herbal capsule, mabuligan gid. Kag siyempre sa may mabukol sis kag tumor sa lawas, mabuligan na sang Santon Plus herbal capsule. Ang Santon Plus herbal capsule may ara man anti-obesity compound. So sa mga kauturan nga arthritison, nga tambok o nami man makabulig na nga magpakupo sa inyo nga mga buyon. Kag ang Santon Plus herbal capsule may ara man sa anti-calculitic properties. So sa may mga kidney stones, manami gid ang Santon Plus herbal capsule para magtunaw amat-amat sinang mga bato sa kidney. Bisitahi ang Alternative Medicine and Wellness Center, atubang lang sa NOHS, Aranita Street, Bacolod City. Liwata sa mga kauturan naton, bisitahi ang Alternative Medicine and Wellness Center, atubang lang kami sang NOHS or Negros Occidental High School, Aranita Street, Bacolod City. Adlaw-adlaw may libre kami nga konsultasyon gamit ang computerized health analyzer machine. Dira madetect kung ano ang mga problema sa inyo nga lawas, mga mahina nga organ, madetect sa aton nga computerized health analyzer machine. Ini naman si Dr. Amil Oy magasiling, ang Diyos magapakamayo sa atong tanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Santon Plus Herbal Capsule. Rekomendado sa mga eksperto nga makabulong sa ulcer, ubo, hapo, kag iban pa nga mga balatian. Ako si Mrs. Heidi Velez, taga-Pali, Benedicto Mandurriao. Nagkakasalamat din ako sa Santon Plus. Nga ako bilang nga bulig sa ako nga ginakasyan. Karaman sa inom ko nga bulong mga antibiotics sa kugani. Nandula na gid ang ako niya ulcer kag ubo kag pati ang hapo ko. Ano pang ginahulat nyo? Kamu man, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Action! Radio! Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:13 na. Good morning lang kay Toto Wilfredo Munoz. Naga-monitor kami din niya maski ang kamalahalon. Ang hambalan, importante may kuluuton gid boss. Itsakto ginayato. Amo na nga kinahanglan kuan gid. Siling sang amigo ko pangasawa ka gid. No, konsultiro ka subong pangasawa ka, no? Kay kung may asawa ka at least sa tion sa kapigaduhon may kuuton ka gid ay kalain. Action Radio. Galing hindi man makasulbar sa kapigaduhon ang kuluton mo bla. To, morning da. Morning. Greet Mr. Isagani Yanson of Alangilan, also to Shirley Faura of Purok 3 Alangilan. Lenny Dilanotsi of Purok 1 Alangilan, Mrs. Marialos Diwan sa Purok 3 Granada, Nelia Dingkong sa Purok 2, si Jessica Balawbaw, Block 3, Abada, sige, ato kay na Granada to sa iya, Erlinda Mongkal, Block 7, Abada, Hector Kawaling, Pag-asa Estefania, Kagninita Lamak, and Angelita Paipon of Fortune B, Estefania. Thanks, Gida. Ang panamiyaw halin sa kay halin sa kay Jo Marie Valderrama. Ayos, salamat gida.
Good morning man sa mga taxi drivers naton members ng OTTJ nga nagamonitor karon nga aga. Aksyon! Radio! Hoy, dragali atensyon sa taga Cap Gym bla kay kundi naligad to namunuhan naton galing na sa Pawan to bing balita bangod sa bagyo nga epekto kag nagtutok kita sa mga preparasyon man diri sa lokal although ay kita masakop sang tropical cyclone warning signal pero ti kabalo ka kinanglan mo naton magpreparar mo may nabilin pagkaraan mga bagyo manugsulod diri sa aton. Now i-check ta lang nga although nga ting Cap Gym isa man ni ka kuan mo isa ini ka kooperatiba dira iya sa mga Capitol employees parte sa generator bala no nga gusto nila baklon kay may mga reklamo kita na baton nga gusto nila ipaklaro kay may mga changes kuno sa bidding process. Kay natabo may mga panibag-o gin-submit nga requirements prior sa pagpatigayon na sang ginatawag nga bidding sa primero pag-submit pa lang sang bid documents daw ay pa ma-include no? Siring sang nagreklamo niya to ka-unfair man sa mga naga-intra sa bidding no nga at least why siya makahibalo sa temprano pa no kag sang ulihi may gulpiada lang nga pagkambyo ging kambyuhan ang mga requirements tinanong ang balon sina i-check ta sa mga board of directors dira kay ngaton malang din in the name of transparency no para may baloan ta ina sino ay anang pwede makasabat dira ba sigang monitor man taga Cap Gym para maklaruhan inibla Aksyon! Radio! para madula ang Malaysia kag at least ang mismo naga-monitor sa aton makahibalo man sila kung ano exactly ang reason diri no nga may mga pagkambyo sinong kuandera no in charge sa sining patigayon nga bidding no ano niman perti may kuuton lain ang imo ya kuluuton niya galing ginamin niya noy Aksyon! Radio! aring importante no noy manggubato nagasagod ka dara kasapatan importante nga sapat mo sigurado nga wala ka sang kabalakan kag maka-income kag idblanoy kinanglan may ara ka sang produkto makabulig para mapasiguro layo sa masakit ang sapat mo mayo pang pagdako nila amo ning King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Manamo ni siya mo pwede mo ma-mix glass sa tubig kaya inom sang sapat sa mga feeds nga damog naton sa ila. Ti King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Tilawin nyo bla damo na subong ang nagapamatuod kay sila mismo ang nabenepisyohan sini. So ano pang ginapangita ninyo kadto sa mga aggregate supply ginabaklan ninyo sa mga aggregate products sa inyo tagsak mga lugar kag kinanglan ang balon ginagabantay ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement kinangamon ha. Aksyon! Radio! Si Security Guard Rodimar Fuaniza na Security Guard Rodimar Fuaniza, si Alan Barnal, Arnel Ferrer. Good morning sa inyo da. No may lang ang pagmonitor kay Tol Ronron Tayhupon. Good morning man kay Charlie Akot. Paring Charlie, kumusta ka na? Sa bilog nga pamilya. Salamat gida. Paring Ronnie si Dayon Gordon. Bro Ronnie, good morning sa imo. LTO, follow up talang na kunan no tong mga himuon nga tikang sa regional director bla partid sugin padangat nga reklamo. Aksyon! Radio! Natahap lang to galing tag reklamo gin nya budlay na sir magalagid ka padalom sini kon kapin pagpasaka kaso balay basi dumtan ka bala kag mamroblema kuya way pati nga danang bana ko. Pre, tigtatatlo ka na daw ngayon. Oo, basta kapag papasaya. Ganon? Bahaginan mo naman ako. Oo naman. Panyawa na may panaba, bawang at makabuhay. Masaya ako dito sa 3 sangkap na nasa isang supplement. Yan pala, iinom din ako niyan, pre. Mahalagang paalala, ang panyawan ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa namang uri ng sakit. Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Diba mga bash? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta!
Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Tugtog 6 naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-log-in lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines. Suabe ang aroma. Santon Plus Coffee Mix. Suabe ang timpla. Santon Plus Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. Nagkakinahanglan ka bala kapital sa negosyo, lakat sa abroad kag iban pa, mag-apply na sang emergency loans nga gina-offer sang Malakay Finance. Matasig ang proseso, manubo ang interest, kag jutay pa ang requirements. Ang Malakay Finance nagkakinahanglan lang sang collaterals katulad sang SSS kag GSIS pension, house and lot titulo sang tuta, residential, commercial, agricultural o kung chattel mortgage. Bisita personal sa Malakay Finance, Yara sa Corner North Drive, kag San Juan Street, Santo Niño Stop, Barangay 2, Ciudad de San Bacolod o kung magtawag sa 433-4309 or 434-3827. Ang Malakay Finance may mga sanga sa Victoria, Yara sa ground floor sang RPG Mall, Osmeña Avenue, magtawag sa 717-6090. Sa Sagay City, Rojas Street, Barangay Poblacion, magtawag sa 454-1492. Kag sa Cadiz City, yara sa Dala na Bilarde, magtawag sa 445-0511. Sa Bago City, Adya Building 3rd Street, Barangay Poblacion, magtawag sa 454-1538. Kag yara man sa Nakanuta, sa Magan Building, yung Humberto Streets, magtawag sa 454-0282. Kag sa siyudad sang Kabangkalan, yara sa Gargantial Building, Guangson Street, Barangay 2, magtawag sa 746-7011. Malakay Finance. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Liniment nga nagdako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Mula sa number 1 na Smart Dishwashing Paste, with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangunang Santon Coffee Mix, may Santhone, soy milk, kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginagulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Kadamo, git sa lalabhan ko. Wala pang ga. Tapos ko pang laba, planchahon ko ina. Basi magbalatian ka tungod na tamaan ka na obra sa balay. Sarangan ko pa pangga. Kamu sa mga anak ko ang nagapabakod sa akon. Sa bulig man, sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Food supplement nga kabulig mo sa pag-amlig sang imo ikayong lawas. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mahalagang paalala, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko nga way pa gani maubos do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para pa siya ng mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Mayong agad na naman, Action Marlon Hinovoya, yari naman kita magatalakay sa mga pamaagi kung paano maamligan ang aton ikayong lawas, manginlayo sa masakit o kon balatian. Sa mga panahon, inulhot-ulhot na lamang ang nagkadain-laing nga mga herbal kon suplemento, pero mayara sang makabig naton
inasahi o kung may kinalain nga benepisyo nga madala sa ikaayong lawas ng tao. Ini amo ang life extension na products, partikular ang life extension vitamin D3. Mr. Jonathan Granada, magasaysay sa aton, may kaangtanan sa day. Sir John, good morning. Sir Marlon, mayong aga, kag mayong aga gid sa tanan naton nga mga tagpalamati dira sa bilog nga Negros Island, particularly sa Bacolod City. Kinahanglan gid naton Sir Marlon ang pag-supplement adlaw-adlaw sang vitamin D3 kag syempre kung vitamin D3 nga aton kinahambalan makabyanan, pilion naton ang dekalidad kag pilion naton ang syempre may track record na bala nga damo na ang nabuligan kag rekomendado sa mga medical doctors kag wala pang iban kundi ang life extension vitamin D3. Yes, sir, kadamo sa nagatawag diri sa station pamangkot nila, pila ka vitamin D3 ang pwede matubar kada adlaw nga safe to take? Yeah, bisan mag-inom pa kita sir sang 10 soft gels a day or 10,000 ayo pwede gid wala gid problema ina siya. Pero ang aton nga recommendation na standard para sa aton nga mga kauturan, 2 soft gels a day sa mga wala man may ginabatsyag nga ang purpose bala nga dipensahan sa aton kaugalingon batok sa mga balatian kay tanan kita vulnerable or prone kita nga magkabalatian para mapahagan-hagan naton ang risgo nga kita magkabalatian bisan duwa lang gid ka soft gels kada adlaw sang life extension vitamin D3 is an ideal na ina na dosage para nga matagaan protection or shield ang aton nga lawas. Pero sa may mga ginabatsyag na nga daan, mga diabetic naton dira nga mga kauturan, so minimum kita makabiyanan sa 5 soft gels o 5,000 ayo. Sa mga hypertensive na daan, may mga chest pain na sila nga mabatsyagan, mga nagaluya ng ila nga mga nga mga kamot, I mean may mga numbness of left hand sila, left arm, and then may ara na sila nga mga shortness of breathing mabatsyagan, nga mga simptomas ng cardiovascular disease. So pwede sila kagamit 4 soft gels a day. Sa may mga cancer dira, may mga suspected nga may mga cancer dira sa lawas nila, so pwede sila kagamit ng minimum of 6 soft gels a day or 6 ka soft gels ng life extension vitamin D3. Mga babies dira, mga kabataan nga may pwede kagamit 1. And then mga pregnant women, pwede kagamit ng 2 soft gels a day. Mga lactating mothers o nagapatipid dira nga mga nanay, pwede man sila kagamit ng 2 soft gels a day. Kag mga tao nga nagagamit ng maintenance medication for hypertension, diabetes, or regardless man kung ano ang ilang nga mga ginabatsyag nga ginagamitan nila ng maintenance medication, pwede gihapon sila kagamit ng life extension vitamin D3. Salamat gid Mr. Jonathan Granada. Life extension vitamin D3 for longer life. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:27. Oras ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy Dishwashing nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Oras ginadulong sa inyo sa Celine Plus. Walang tatalo sa protection mo at Celine Plus. Action! Radio! Ayos way natagaling panahon diri sa aton nga pagpangalagad, pasensya sa way kumalabutan ng mga mensahe. Good morning lang kay Aksyon Ninyo Bugina. Oy may ginapatamyaw di siya. Hoy nga gawon ko lang niha. Good morning lang kuno dira sa may Triple J Eatery sa Kalan-an ni Carlin Cordova sa Barangay Granada, no? Libertad Market si Norma Batos, gamonitor man, no? Norma Batos Batusin, Gary Gupio, Virgilio Hinolos, Yel Bingkas, Olivia Biuco, Carmila Taglukop, Jason Aragon, Edith Alabi, Digma Laurelia, Jobin Olila, Thelma Cantera, Cagrumila Servano. Thank you for listening. Action! Radio! Why nagtapanahon diri sa aton sini nga pagpangalaga ng aton Webes nga presentation boylong ginadulong sa inos galwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule NT. Nagabulig ini parang abako ng aton immune system kag resistensya sa lawas para likaw kita sa naman nga balatian. Ang timay ini para sa may mga hapo. Action! Hotline! With Action Oliver Pason sa technical side, backup si Action Dorel Cabato, ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Sa maskara mabisita pero may allergy ka. Irasalang gusto ko kaunod pero permi ka nagatiyaga. Action! Kanugon sang testa kung off ka sa makapatuyo mga allergy meds. Pero sa Alerta, on ka. May Alert ka formula. Less drowsy na, naga-epekto dayon sa sunod sang 15 minutos. Sa maskara, marapa, inasal, ma-enjoy, baby ka on, pangod sa Alerta.
trusted quality healthcare. Unilabian. Loratadine is the generic name of Alerta. If symptoms persist, consult your doctor. Alerta for allergies? Take Alerta. Alerta, alert ka! Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Di ba mga bash? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Katugtog 6 naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines. Kaiba na gid kung may ara na pamilya. Maxvit na ako. May ara Triple Max Power. Kabulig hatag kabaskog sa lawas, pangunta sa sakit, kag pagpalangga kay misis. Maxvit, Unilabian. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Maxvit with Triple Max Power. Pabaskog lawas, pangontra sa sakit, kag pagpalangga kay misis. Kay iban gid kung may ara na pamilya. Maxvit. Oh, kasya ba yan? Mga bago sakay, hawak lang po. Taliguran po ito. Pakihanda na lang po yung bayad. Saan man ang punta mo ngayong umaga, may hawak kang mainit at masarap na McDonald's Cheesy Egg Desal. Malalambot na pandesal na may palamang cheesy scrambled egg. Madali pang dalhin kahit saan. Mahaba at mahirap man ang commute mo, ang sarap pa rin ng umaga mo. Bukas, longga desal naman ha. Starts at 39 pesos. Price varies. Visit your nearest McDonald's store now. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. of Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamen, 29 ang edad, taga Barangay Mugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagula kag nagamagana akong pamatsya. Gani madamo gid nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday! Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Maayo nga pagpadako ang ako na matan. Pagsagod sa pamilya ang ako na batyagan. Healthy together sa United Home. Ang pamilya nga maayo masarangan nga mga bitamina kag pulong nadugangan na. Pag-ong United Home Cita Premium para sa level up nga resistensya, hindi acidic kay sodium ascorbate. For 50 SRP, kata tablet lang. United Home Bronco sa maping mga ubo. 450 SRP lang. United Home Fever Tab sa hilanat kag sakit sang ulo. 150 SRP lang. Dugang pagpadako para ang pamilya. Healthy together sa United Home. Trusted quality healthcare. Unilabian. Sodium ascorbate is the generic name of CTAB Premium. Carbocysteine is the generic name of Bronco. Paracetamol is the generic name of Fever Tab. If symptoms persist, consult your doctor. United Home, isa ka pamilya nga may kalidad kag masarangan baklon nga mga bitamina kag bulo. Kamot ng kamot ng kamot? Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified,
world-class quality. Ang ini nga balita ginadala sa inyo sang Gems Coffee Mix. Ang kapeng kakaiba. Action mo! Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan, kag pagpahibalo. Pili ka mo. Ipa-action mo! Action mo! Ginapaaksyonan ang taran nga kakilala himata kagabian ni Emmanuel Carmona Malayang nga siya ang nagtaliwan sang September 13, 2018. Ang ialubong na talana sa September 22, 2018 sa Sacred Heart Memorial Park, Las 9 sang aga ang misa sa Barangay Cabog Chapel. Madamo gid nga salamat ang nagapaaksyon Malayang family. Ipa-action mo! Action! Bravo! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kabulay nagidangkon sa aton nga panahon, nagadamo na ang tao, ang iban wala trabaho. The return of the comeback. Barangay 684. Kung ano ang madangtan sa aton kalibutan, lay lay lay. Talk of the town ang mga isyu, down to earth ang mga topiko. Straight from the shoulder ang aksyon kag mga opinion. Make my day para sa mga limado, but never say die para sa mga dihado. Kulang nga makaigo sa sentido, ang haplit sobra pa sa latigo. Ang una mag-react, pierde. Barangay 684. Action Radio, Philippine Standard Time, las 7:12. Para tuntunan nga kalangkagan ninyo, dulot sa inyo sang Aksyon Radio Bacolod. Kung doble, okay! Maunding hinata sa Supplemento in 1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangostinong kamunggay. Dobling ingredients sa usalan ka kapsula. Inaadlaw-adlaw kumana sa sakong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplemento in 1 na masalihan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Kung doble, okay! Maunding hinata sa Supplemento in 1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangostinong kamunggay. Dobling ingredients sa usalan ka kapsula. Inaadlaw-adlaw kumana sa sakong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplemento in 1 na masalihan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santum Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Ini si Vice Governor Bong Lacson, nagapibalo nga sa tinuon sa bagyo, magpabilin sa sulod sa inyo balay, kag magkalma. Tikawan ang manubo nga lugar, kaangay sang kilid sang suba, kag baybayo. Ang ulan makadulot sang landslide ukon pagkahulog sang bato. Likawan ang pag-agi ukon paglakat sa tunga sang mabahaon nga lugar. Sa liwat, ini si Vice Governor Bong Lacson. Sa tiyon sang bagyo, laing gid kung kita preparado. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himong sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga mag-introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Diba mga bash? Ano pang ginawalat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Kagtugtog 6 naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado, kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines! Ako
Ako po si Jim Obligar, isa pong radio TV host sa Manila. Ako po ay nagpapatotoo na sa akin pong pag-inom ng Jelly Lapacho at Yerba Mate ay natulungan po ang aking pong sakit na multiple myeloma o leukemia na 7 taon ko na pong karamdaman. Ang payo po ng aking doktor, ako po ay mag-undergo ng chemotherapy pero dahil po sa kamahalan po nito ay hindi ko po sinunod ng aking doktor at uminom po ako ng Lapacho Yerba Mate at sa awa po ng Panginoon Diyos. Nagtuloy-tuloy po ang magandang pakiramdam at hanggang ngayon po 7 taon na po akong cancer survivor at ito po ay inuutang na loob ko ang aking pagaling sa Lapacho at Yerba Mate. Ang GLA Lapacho, Yerba Mate, kag supal nito sa mabakal sa number 46, Lizares Avenue, Bacolod City, arat agda sa Bay Libertad sa kilid kita sa Lizares Mansion, kag sa tubangan kita sa bagod ang gasolinahan. Ang atong telepono is 435-7301. Oh, kasi ba yan? Mga bago sa kaya, huwag na po, talikuran po ito. Pakihanda na lang po yung bayan. Saan man ang punta mo ngayong umaga, may hawak kang mainit at masarap na McDonald's Cheesy Egg Desal. Malalambot na pandesal na may palamang cheesy scrambled egg. Madali pang dalhin kahit saan. Mahaba at mahirap man ang commute mo, ang sarap pa rin ang umaga mo. Bukas, mangga desal naman ha. Starts at 39 pesos. Price varies. Visit your nearest McDonald's store now. Huwag mo na ginaagwan ang sakit sa ulo. Di ang hilanat niya. Areho, imna. Kinahanglan mo, isog kang lasing. Are, imna, isog ni. Dali lang gid. Hindi dapat amo sina. Nakakaon ka ng bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kag hilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic. Pangita ang maayo kag maatipan. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula bula? Ining bath soap ko, ngaway pag ani maubos, do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para sa mga germs. Shea butter, ulit para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 bula. Shield Bath Soap. Manufactured by ACF Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Good morning sa tanan-tanan pero antes kita magsugod may luyag anay magpanamyaw. Ginatamyaw ko da si Roger kag Nora Bulyag, Nancy Bulyag, kay Cura Anboy Lumanog, Maya Canensya, Virginia Tipon, kag sa Barangay Handumanan San Roque, sanday Mr. Noel Parcon, Cesar Buriba, Alex Carpina, Romar Caverte, kag Darilyn Villamao. Good morning magremis kay Mr. Ken Alonsagay dito sa Tokyo, Japan. Okay, masugod na kita karon sa atong drama komedya politika, Barangay 684. Good morning, Pit-Pit, kag sa tanan naton nga tagpalamati. Good morning, Masimo Choy. Pit-Pit, abi ko bala, diri lang na sa aton ang ginamo. Nga, Choyaw? May harap pa daw? Oo. Sa ila deliberation sa Senado sining budget appropriation para sa tuig 2019. Nagsinabtanay naman sila, daw nagatuyo naman sila nga kakasun si Congressman Carlo Nograles kay siyang ara sa budget appropriation mo. Kag nagwangal si Senator Franklin Drilon kay gamay ang budget sang DOH o ko Department of Health. Nga nga nagwangal bitaw. Grasa na to nga komitiyaw. Ay ambot lang ginpanubuan ang budget sang DOH kay siguro may napanimahuan dira si Congressman Nograles. Kaysa nagligag nga administrasyon, ginuyangan mananggan nila to. Bakal sila sa mga bakuna nga wala man gani maubos gamit ato. Kuno nagpatindog sila sa mini health center sa mga eskwelahan, TDN. Magsagad sila ka transaksyon sa mga pharmaceutical sa mga bulong
nga sila malang niya ang makakuha sang kickback. Ha? Bag-o nga mga salakyan nila. Si Janet Garin pa to ang Secretary of Health. Hindi blat yun na si Drilon man ang direktor da sa Provincial Hospital. Ayun, ano yan na, Choy? Oo, nauutod ina ni Franklin Direlon balamo. Aha. Doon may napanimahuan ko nga malangsa. Madali. Dabay buod ka silingon, Pit-Pit. May ara, Choy eh. Pero hindi nila ako magambal. Kahit hindi naman sinang tagpalamati na to. Gusto nang ngambal mo, Choy. Bastante na ako sina. Kanugon lang to, kung nako niya nila budget. Ginabalibaran mang diapo ng mga pigado nga magkanto da sa ospital. Kay kuno way budget. O, ti kundi tuturo na gid lang away na budget para fair. Nan, amo na siguro ang rason dira ni Congressman Nograles kung nga agin katan ang budget nila. Ay kamati ka galit, Choy. Nado. Medyo ginyamuhat ni Presidente Gong ang kuha. Nga, ano nga balyaw? Ang tuno sa ngambalya mo niyo. Hayaan mo lang kuha-kuha na dyan. Kung pamatian mo kung insindihon, daw hindi siya bilib sa kuha, no? Oo, may nagambal pa nga. Tani, taon man sa presidenteng kuha. Kay isa man na sa kaka-institusyon. Sino ba lang hindi magtaha? Isa ina matuod nga institusyon, pero ang diferensya lang kay wala sila isang police power. Kinanglan kinatsuyaw? Oo, Tiabi, mahimo ka sang report nga may corruption sa mga project. Di wala ka sang power nga mag-follow up nga pasakaan siya sang kaso kung ipapriso. Wala man sila sang departamento o kung personnel nga mga batid dira bala, nga mga engineer nga kaintsindi sang mga project sa gobyerno kag mag-inspeksyon kung bala standard o kung substandard ang mga material nga ginagamit dira labi na gid kung project sang gobyerno. Tuod Choy, no? Gusto lang matuod sila maghimo sa report. Why man gina-id inspeksyon? Inang detalyado gid bala? Amo na balang ginasiling nga liquidation as clear as water, transparent kayo, kung sa Espanyol, cuentas claras. O ti kundi yao-yao wa mo? Doon di bilib ang presidente sa inyo? Kung ako ni sa kuwa, Choy, masiminar ni sila luwat para i-upgrade ang tagsa nila ka posisyon ta. Kinanglaman nilang total reform. Gusto ka gid Pit-Pit. Kay samtang nagadugay, basi may mga retirees na baladira, kag nalipat ni sila isang tagsa nila ka functions, magluwas lang kung patumbaya ka. Mga commerce graduate na gurong ibanda, Choy, ay Mga certified accountant ina dira, mga maayogin nga mga kurso. grabe, no? Kung galing kay presidente naton, hindi kid bilib. Kung hindi siya makasaho blas ng trabaho mo. Bisan ako man, dayawon ta kaya kung makita ko nga par excellence ang trabaho mo. Choy, grabe kay galing justice system naton ni no? Kung hindi ka magdayaw, o kung magdayaw, mamuyayaw ka. Nga naman Pit-Pit haw. Kaya tumla na tabo blas sa duwa ka estudyante sa UP. Mga babae blang ang kidnap ni General Palparan blas ang 2006 pa. Kaya anong natabo? Karoon lang yung pamatbatan ni Judge Alexander Tamayo bla to. At least napamatbatan giban si General Palparan. Hindi lang siya, Choy. Do may upod to siya nga duwa pagid. Do si Lieutenant Colonel to blamo. Dason Staff Sergeant. Dusi anyos man kag napamatbatan si General Palparano. Ti anong pamatbat sa ila? Ati life imprisonment eh. Tugtumuhe? Oo ah. Pero bati ko ma-appeal pa na ma-appeal sila kuno. Kidnapping bala ina Pit-Pit. Ang ginabatyag sa mga ginikanan nila sini hindi man hamak. Mental torture ang ginabatyag sa mga ginikanan sini. Wala sa makaesplikar kung may mental torture ang isa ka tao. Dapat amo gimasina ang isilot sa ila. Mabatyagan man na nila kung life imprisonment ang pamatbat sa ila. Nga samtang ara sila sa sulod sang silda, nagapadalo man sila sang pensar nila. Nga kung hindi na madalas ang pensar nila, basi kung magbuang sila. Grabe, galing matuga sa mental torture to, no? Amo gani nga wala sa makaesplikar sina. Hamakon mo nga madula ang bata mo. Pila ka adlaw, pila ka bulan nga paminsar ang imo kung sa diin ang bata mo. Gali ging kidnap, kag general pa.
Ay, Diyos ko. Inom na lang sila sa Dr. Alfred's Green Coffee. Agon nga ha. Hindi pa sila makaangkon sa mental torture. Gusto kagid pit-pit, kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee, memory booster ini, kaya hindi ka magmalipaton. Kape nga pwede gid mainom sa mga may diabetes, kaya may stevia leaves ini, nga nagakontrol sa imo blood sugar nga hindi magsaka. Nagatinlo man sa aton kolon, agud hindi kita makaangkon sa colon cancer. May santon ini nga halin sa mangosteen seeds, nagahatag sa atong proteksyon batok sa mga balatian. Mabakal sa wakong drugstore, kag sincere drugstore, kag sa iban pagin nga butika. Santon Plus Herbal Capsule, nagapabakod man sa aton immune system, gapatay man sa cancer cell sa lawas naton, gatunaw pagid sa bukol-bukol nyo da kamayuma, gapatay pagid sang bakterya nga ara sa balatian nga TB. Man antioxidant na, anti-inflammatory pa. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal yun sa mga butika. Mapugid lang ang magpalutsut. Magalong ka sa pagpalutsut. Basi ikaw ang mabulasut. Lisa Gayaris, hindi ko katulog per me. May nag-refer sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea 6 to 7 hours na akong tulog. Dako gid niya salamat sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea or Capsule. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting abayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kis na puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang pahid-pahid, tubig at pahinga. O diyan sa bahay. Sipon itigil, itigil yan. Virus defense action from Neosep, tulong panlaban. Sipon itigil, virus defense action mag-Neosep. Neosep helps protect your respiratory cells from sipon virus when taken every 6 hours. Neosep is not an antiviral drug. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorphenemine maleate paracetamol is the generic name of Neosep. If symptoms persist, consult your doctor. Sa grabe na sipon, mag-Neosep. Talong proteksyon sa hawa, kumpletong ginhawa. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo, puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangosteen na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Kinlutuan ko akong bata. Waay gin kaon. Gani sang ginhagat siya maghampang. Hindi sa waay gin kapagsik. Waay siya kapagsik kay waay siya gana. Hatagi sang tiki-tiki adlaw-adlaw. Kay ang tiki-tiki may ara lysine nga makabulig magpagana, B-complex nga makabulig magpapagsik, kag essential vitamins A, C, D, and E. Upod ang masustansya nga pagkaon sa tiki-tiki magwa ang kapagsik. Sulit gid. Maayo gid ang tiki-tiki. Sulit. Tiki araw-araw. Mahalagang paalala, ang tiki-tiki ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag may ganang tiki-tiki, labas ang sigla, sulit talaga. Ang Gems 5-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalas ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant at para tulungang lumakas ang inyong immune system sabay ng proper diet at healthy lifestyle. Mag-Gems 5-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya gaplanakit ang akon lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Mabakal sa mga butika, malapit sa inyong lugar.
pangaping nagakaon sang puto, sari-saring istorya ang mabatian mo. May mga chismis parte sa trabaho, may mga chismis nga pangpolitiko. Balita nga mabatian nila sa radyo, isutsot dayon sa iban nga tao. Sut-sut. Ay kas, na dumduman ko gali atong duha bala ka estudyante. Ginpaskil pagani sa mga dingding kag puno sang kahoy ang itsura nila nga nagkidnap sa duha ka estudyante sang UP. Grabe no? Ginano nila tong duha ka estudyante man. Kag wala na batiya kung din sila no? Siguro kinimuslan matong duha ka estudyante no? Siguro eh. Wala lang ta kabalo. Ano abing tuyo sa imo sa mga kidnapper? Duhay man to ransam. Basi kung ginimuslan sila to. May mga ranggo pang nagdabdak to sila. Grabe. Isa, general. Ang duwa, lieutenant, ang isabi, general now. Ang isa, lieutenant colonel. Ang isa, staff sergeant. Ubos gid man swerte nila. Di malas naman ang nagbulos. Muna gani nga hindi tanan nga di buinas imo. Maabot gid yang kadibalason sa lawas mo pila kadlaw. Siguro lipay man ang mga ginikanan nila no? 12 anyos man kag natagan sa hustisyang natabo sa kabataan nila. Buang gid si Putin mo. Ha? Nga din sa kasaw? Naabtan ko to kina sa barangay oh. Ginakigan siya ni kapitan. Nga naman aw? Di mo nadakpan si Santanod sa isa ka restobar nga nagasaot-saot. Ano? Oo. Twerk like Miley bang ginasaot niya. Baka mo nga nagaswimsuit lang sa iya. Gakurinot ng duwaya ka pa. Gatuwad-tuwad gid sa isa ka hubin nga lalaki kag nagapasabak. Di ka paugat man ang hubin nga lalaki. Di samtang nagatuwad-tuwad siya, naabtan gid sa Santanod. Oh, kundi dakop siya, dindala sa dayon sa tanod sa tubang ni Choy nga naga-swimsuit lang. Alain pa kay. Ginupira niya pang tanod. Ano kuno? Pay kapo niya kuno sumbao ya. Basta hindi lang siya mo pagdalon kay kapitan. Pag hindi lang na, pay kapo niya pag kuno sang iya nga pasas. Ay, di na ganong tanod. Way madala eh. Dindala, gid siya sa tanod sa barangay hall. Buang ginibla si Putin mo. Ano man yung nagsulod sa ulo, yung nag-twerk man sa yaman? Hindi kulang na pro. Wala pa mahuya. Bayda, abot kung anong daso nito ng imuo na. Are you riding? Say you never ever leave from beside me. Cause I want you, and I need you. And I'm down for you always, KB. Do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. Cause I want you, and I need you. And I'm down for you always. But the new me is really still the real me. I swear you gotta feel me before they try and kill me. They gotta make some choices. They running out of options. Cause I've been going off and they don't know when to stop. And then we get the top. O, te, kamusta na si Dicky Mumiga, anali? Ay, ambot ah. Subuan di ko bala manumdo mo. Ay, nga naman. Hindi ko na siya mahimo nga pet. Ha? Nadusing-dusingon ko kay ayaw ko dako-dako na. Sobra na nga daan 23 kilos. Ara sa tangkal. Bo, kadalagko naman sa ginapagawa na siya buli. Kamugyan. Ano kadasig siya magdako tungod? Kaya nagamit ka na siyang King's Beta Plus Animal Feeds, no? O te, nakita mo na ang feeds nga bastante sa suplemento? Amo gani. Ay, wala man gani ako maginulsol galing kay ti. Subuan ko yung numdom sa puturo ya eh. Yung madangtan yung sa uli. Ay, ang buta na mahibi ko. Ay, kaya hindi na ako sang buot muslingon. Kay maihawan gid ang baboy mo. Amo. Uti, diragid man ang padulungan sang tanan. Alang-alang mga hulirong wina si Catherine mo. Ihawon gid na siya. Basta kay nakita ko na ang resulta sa ginpakaon ko sa baboy ko mo. Ang King's Vita Plus Animal Feeds. Kadasi gid magdako. Kagabi mo bla, di ko kardo kagina sa ngaga. Aga pa tayo nagkanto si Paritiko sakon. Kag? Ay, namangkot sa kay napamati gali sa permisaton. Tambal niya. Nya, Mads, ano ng King's Vita Plus Animal Feeds man? Di ko na kabakal. Nya, patanawa ko bisang baboy mo. Tikin man mo ang iya baboy, kag ang baboy ko, mag-utod na. Mag-utod na sila ni Diki. Di
nakita ya to siya, ay abang! Kalayo-layo, gali sa diferensya sa baboy mo sa baboy ko. Na. Wala lang ko nung lawas ang baboy sa baboy ko. Tungod na sa King's Vita Plus Animal Feeds. Kita mo. Kadako kaya sang diferensya, di ba? Amo gani. Wala ka kaya perdihon sa King's Vita Plus Animal Feeds. Bawi ka kaya sa nagasto mo. Amo eh. Tested and proven eh. Damo na yan naghalambal nga maayog yung gumagamit kaya sa King's Vita Plus Animal Feeds. Amo gid. Dira yang feeds, bastante na kuya kayo. Hindi na kuya mangita iban. Pag mahapos na niya pangitaon, babakal din sa tanang nga agri-vet stores diri sa Negros. Baka na ka mo! Cuando yo la vi, y si esa mujer fuera para mí, perdóname, te lo tenía que decir. Pura, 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 que está pura para arriba porque tú te ves. Ikaw gali si Misty? Oo. Ay, ikaw mangod ni Sam? Oo. Gintudlaan niya ako nga magkamit sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap kang Dr. Alfred's Ever White Whitening Soap. Oo. Kaya naman ko siya kagahapon sa akon. Gintudluan ko siya nga sigigon mo gamit ina ay sa sulod na sa isa ka bulan. Makita mo na ang resulta. Abi mo, kabugnasan ba tiyagan ko? Kay man may feminine wash pagali ini? Si Manong Sim, nagagamit man sini. Protection sa underarm niya. Bisan matuod wala sa isang bango. Pero panikana, basketball player nga daan siya. Husto gid siya. Tungod may antibacterial property ini, nga hindi magtugas ang bawat sa lawas mo. Kahibalo ka, kung ang balas naton matrap, nga hindi dahil matinluan, amo inang tunaan sang baho. Pero kung gagamit ka sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, kag Dr. Alfred's Ever White Whitening Soap, ay, solve ang adlaw mo. Di ano pang gamiton mo? Okay Dilin ako sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap kag Dr. Alfred's Ever White Whitening Soap. Magpanutsut, magalong ka sa pagpanutsut, basi ikaw ang mabundasut. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Arfeli Pedroso. I'm 54 years old. Nagkakabalabagwan Mina. Ano kadako ang bukol nga nagtubo sa breast mo? Daw itlog sang bibi. Ang habang nila Ang habang nila malignan. Ang gintao kang doktor sa akon, 3 pieces before sleep every day. 3 ka bulan ang ginpa-sige-sige ka nga ako ni Doc. Hasta ka nagpa-check up ako ulit ka mo nga amat. Nadula na. Oo. So, Wala na. ang result is negative na. Oo. Dapat ang gamiton ninyo ay ang Life Extension D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa butika. Travel with Fast Cat, the world-class Roro vessel serving the Banago Bacolod, Lapus Iloilo route. Visit www.fastcat.com.ph. Fast Cat, very safe, very fast, and very convenient. Kami nga mga multinanay, kontra namon, kakapoy, tagpagpalang alay. Siling ni Mare, itry ko ang multi-big. Nagabulig pang papagsik, pangontra sa ngalay, kagpang-healthy sa butis, sa buho, multi-benefit, multi-barato. Unilab yan. Vitamin B1, B6, B12 is the generic name of Multi-B. If symptoms persist, consult your doctor. Multi-B, multivitamins na may multi-benefits para sa mga multinanay, multibarato, multi-B. May Price Gas! Ang kinalakihan at nakasanayang Price Gas sa Visayas, Mindanao, nandito na! Available! Nationwide! Reliable! Noon pa man! Reasonable! Ang presyo niyan! Pasado! Sa quality and safety standards yan! Price Gas! Mabibili na nationwide! Sa Western Visayas may ara duha ka LPG import terminal. Makita sa Ahoy, Cagayungon, regional offices sa Pavia, Iloilo, kag Salay City, Negros Occidental. Sa interesado magnegosyo sa Price Gas, magtawag lang sa 0932-737-3536 kag 495-3267. Basta LPG, Price Gas. Basta Price Gas, LPG. Ari si Joel Narciso sang Lapas, Iloilo City. Certified Aldrich Pau Liniment User. Pau liniment, kinabanyos ko sa akon nga tiil nga nagabinhod. Subong, okay nang akon nga tiil na ko nang iyang palaminhod. Gani, kamo mga kauturan, magbakal kamo sang Pau liniment sa inyong ginabatyag sa inyong mga kalawasan,
makuha agad siyang pound liniment. Aldrich Pau Liniment, ang pambansang liniment ng mga Pinoy. Worried ka ba sa mataas na sugar at diabetes? Inom na ng Dr. Alfred's Green Coffee na sugar-free. Pinatamis ng stevia. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Tag-ululan na, uso naman ng sibon, ubo, kaghilanat. Doble ang tsansa nga magmasakit ang mga bata. Sakto kagid. Judy ang Santos Agoncillo ini, mamis. Nagpapaalala na dapat laging protektado ang ating mga anak. Bigyan sila ng Celine Plus. Ito lang ang may Zinc Plus technology. Ginagawang stable ang vitamin C and zinc, kaya buong na-absorb ng mga bata. Buo ang proteksyon, tulong panlaban sa sakit. Kaya kahit maulan at uso ang sakit, doble protektado siya ng pag-aalaga mo at ng Celine Plus. Walang tatalo sa proteksyon mo at Celine Plus. Unilab yan. Ascorbic acid plus zinc sulfate monohydrate is the generic name of Celine Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centum Plus Herbal Soap. Ang Centum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himong sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Ang sarap. Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sa aton matahong nga drama komedya politika. Barangay Size 84. Dulot sa inyo sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Sa mga kadamuan, kung ano ang madampan sa aton kalibutan, lay, lay, lay. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, last year, size. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, ang pinakabastog nga bulong kontra sa sakit ulo, hilanat, pamaol kag bughat. Rexidol Forte. Ano nagkakatabo ngayon sa akon? Nagatiyog naman ang panulit ko. Di ko makaginhawa. Do nagalibot ang kabugusan. Baligin ninyo ako! Ay, espeho! Kinanglan, makita ko sa espeho kung ano nakatabo sa akong pagkatawo. Hari na ako sa tubang sa espeho. Hindi! Hindi ba tayo nakita ko sa espeho? Ay, tsura ko! Ay, tsura ko! Sa iya pagluntad sa makabago nga panahon, ano ang papel nga iya pagatungdan sa katawhan? Fantasma Season 2. Diri gihapon sa aton palatuntunan, Umbra. Bugal nga ginadulot sa inyo sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Kung mainit na naman, hindi malikayan nga balhason. Mas quick dry na ang balhas. With best ever Downy gahamot. Let's dali kuha balhas. Sa Downy dali kuha balhas. Quick dry kag ligaw ba? Downy dali kuha balhas. Long lasting ang gahamot. Mas quick dry na ang balhas kaysa daan nga Downy. Kag long lasting ang freshness up to 24 hours. Dali kuha balhas with best ever Downy.
Sa best ever Downy, quick dry ang balhas, kag long-lasting ang freshness, up to 24 hours. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Sininita na tumbo, taga San Isidro Lapas. Barian sis, itinanglan, operahan gid ako ya kay 6 na. Basta daw milagro, gid yung nag-ayo kuya. Salamat sa Life Extension, Vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mula sa #1 na smart dishwashing paste, with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centum Plus Herbal Soap. Ang Centum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, Damo pahit, damo kuskus, pahit kuskus, damo kuskus sa oras kapoy kahuya. ang Joy Dishwashing Liquid praktikal tuod. Kay man, Isa kang purong natulo sang joy, kabula, kabula, kabula sang joy, kabula, kabula, kabula sang joy. Joy, practical tuon. Isa kang purong natulo sang joy, kabula, kabula, kabula sang joy, kabula, kabula, kabula sang joy. Joy, practical tuon. Purong patak, isang katutak. try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan under regular washing conditions. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Liniment nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Numero unong kape, mixed and herbal coffee. Mag-mixed and herbal coffee para tayo ay healthy. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Kagkaron sa matahong makasugpon sa ato nobela sa kahanginan, Fantasma Season 2, diri sa aton palatuntunan, Umbra. Nakita mo ba lang Musoleo ngayon na? Ha? Oh, Diyos ko, basi amo inang akon nindulong. Mapalapit kita dira mo, Nina. Diyos ko, Diyos ko. Ara-dira ang godfather nga alagaran mo. Patay ang akon alagaran kag pakaslan. Ko, bahit pa blainis ang pagtimalos mo? Kung niyambal ko nga huo, may mahimo ka? Turko, kay balo ko nga tuman kadako sang sala ni Nicanor. Kag dapat lang siya nga silutan. Pero nagapangabay ako. Hindi man pag-ipaagi sa amo sini. Maluoy ka, Turko. Patay ang kabaylo sang kabuhi ni Nicanor. Ano ba lang? Ang silot nga ini, ha? Turko? Himuol ko ang ibang nga luyag mo. Nga ipahimo sa ako, Turko. Hindi lang pag-alagan ka pagpakasal sa isa kapatay. Nagapabilin ka sa Musileo ngayon bilang asawa sa godfather mo, Nina. Diyos ko, Turko. Sir Turko, mapatay ako diri sa tumal nga kahandlok. Mapatay ako diri. Nga mahadlo ka, ha?
Mansyon ang istaran mo. Ha? Yun na lang o galing. Patay ang kaupod mo kag manginbana. Diyos ko, nagapakitluya ko, Turko. Hindi lang. Kag hindi kagid magpaminsar nga balagyo, Molina. Tungod sa tion nga himuon mo ang pagpalagyo, insigida man ang kamatayon ni Nicanor. Diyos ko. Kamatayon ni Nicanor ang kabaylo sina kung malagyo ka. Diyos ko. Hasta subong. Wala gid balita kay Munina. Kag nabalakan na ako. Basi kung sa iya palang pagpakadto sa Isla Diablo, may malain nang natabo sa iya. Kabas ko gadaan sa habagat. Kag ang ginaagyan nga dagat. Open sea. Hindi bata pa. Kag ginapugaran pa sa mga bakis. Maathaga storya. O basi ko nakasumalang sila sa pugada sa loob. Gabi Kag kung ano matabo sa iya naging sakyan. Okay, sama siya tamgo. Natural na siya action boy. O Munina, Okay? wala kag gid na mati sa akon. Kagi ka damgo nga gabugtaw ka? Nangibabaw gihapon sa imong imong pagpalangga sa traitor mga bana. Daydreaming na may tawag, di ba? Daydreaming. Oh, Santana, Tingin sa kawalan. may suko ka? Malayo ang tingin, wala namang tinitingnan. Hasta subo. Nado kumbaga, wala siya bla focus. Wala pa kita gihapon sa balita kay Munina. Okay? Okay. Okay, good. Mong manina ang ginapaminsan ko, So, boy fart. O kon otot. Makalulukoy man sa daw? Ate kayo, kadlaw kuya Ben. Gintaya niya niya kabuhi agad lang makita ang wala kuya niya pana. Sama mo na siya. Hindi Santana. pwede mo imol na sa shoot. Kung pahanugutan mo ako, Ang shoot gusto ko magbalik sa Isla Diablo. Agod ba siguro ko kung bala? Nakaabot dito sa Munina ako. Sama siya action boy. Gaon ni na yung Santana, Oh, may no bilang maka. masalakyan nga nagko. Sige na, Baka naman, ano tayo, maka-release ka eh. Ugaling na lang naton hambalan ang imo pagbalik sa Isla del Diablo. Ginapagawa ang gas na sa sulod sang lawas. Ikaw matuman, Diba? Santana. Mga ano ba lang Pero pagwa ka kasi hindi man nga araw na katelilipon, magwa ka sinda. Kinahanglan mo kumbinser ko sa Santana nga pasuptan ako. Nung makabalik sa bilangguan nga. Utod na ang pagkabi ko kay Munina. Karon lang kay. Pag nanugon ako kung may malaing na matabo sa iya. Kay kaman sa ako. Sama mo na action boy. Uy, kayo din, Lois, akong kayo na ka Si Pamela ang nagabot. Sama mo na siya action boy ha. Yan. Dapat. Kaya rin yung buga. Sabi ka pa utol, kaduga panggira. Sabi ko magkantong bibura. Di ba? Nga. Panggira. Pero man ka silent. Hindi ka Silent mahimo killer magbuhat. na tawag. Silent Delikado. rumbaho. Basi. Di ba? Murang Ano, delikado. ano, ano, delikado? Silent killer. Hindi ba ito man katahom sa akon? Kag wala sang lalaki. Pero ang baho. Nga hindi magdayaw sa katahom ko. Amo nang isa sa Nga hindi ko mga masulay. cause ng mga natumbang wala. Himuon mo Wala ginaging siya. hambal mo sa Pero akin. okay pa nang kapanggira. Himuon mo gid. Ate, baka mag-orar ka. Panago. Pagira Himuon yan ko ang ang nabon. tanan nga makapahalipay Pwede sa ba? Pwede nang masaya. Silent killer. Yan kill Doon ka sa tinudloan ay baka mo Kag dayon. hindi ka makapagdungo sa Doon akon. nang nag-amos na, siya mo nang una. Kag wala ka na sang kapasidad nga himo na ginahimo mo sa una. Teknik mo lang Tungod na. wala ka na sang gahom pareho ko sa No? buo. Wala na yung jud ko. Kili ka siya man ang no. Siya man ang Ito ka naman kasi yung may nakapangluyag na. Nangaluyag sa bla, nakapangluyag sa bla. wala pala. Hindi ako pagkungka. Boy, hindi og Boy, Halinda. Nagapati ka na wala na kusing-kusing. Tapos ikaw doon.
Ikaw dalawa. Brownie! Ang halinda! Kusog bago ako pungkan ka sa kabuangan. Brownie! Uy, Kaya nakapagluto ka. Huwag ka nagaling mo! Patsun ko na lang ikaw. Patsun ko na lang ikaw. Wala. Napalang mo yung luto. Naparang hindi kayo nakapaglututan. Daw ay magaling ka. Bati, kuya kami nakapag-gaotot. Kaya na. Kung mapagliwat ang halita na liwat, ha? Ginapahalin Tungkol sa masunod, ako nang mapatay sa imo. Ako na! Bibora! Hindi ka maglakad! Bibora! Hindi ka magwa! Ay, katwa? Katlo gani? Aha. Ano pa? Summer fashion by natural. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Napagali si Roberto Pamen, 29 biyahintad, taga Barangay Imugan Baybay, ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya, gani madamogin nga salamat sa Santon Plus Oil. Iba na gid kung may ara na pamilya. Maxfit na ako. May ara. Trip Max Power. Kabulighatan ka mas sa lawas. Pamunta sa sakit. Kagpagpalangga kay misis. Maxfit. Unilabian. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Maxfit with triple max power. Pamaskog lawas, pagmuntra sa sakit, kag pagpalangga kay misis. Kay iban gid kung may ara na pamilya. Maxfit. Hindi pa pabayi ang Okay, so mo na siya. Nagahambal kasi na. Ay, wala lang tawid takbalo. Wala kabalo, pero... May paglaong pa. Panyawan. Anong ganda na? Panyawan herbal capsule with mangustin. Tumayong kanta-kanta mo ah. Kay hindi na ako high blood na. Kag naglubo na ang sugar ko. Salamat sa panyawan herbal capsule with mangustin. Hindi mapaulihin sa iban. High blood ug diabetes, kakasun isang panyawan herbal capsule with mangosteen. Mabakot sa mga RX drugstore, Mims Pharmacy kag Caro Pharmacy. Himo sa Skin Max. GAG Dynamic Glass. Nagabaligya wholesale kag retail sa local ug imported glass, aluminum, UPVC kag accessories. Sole distributors sa Alcofill Local Aluminum. Nahamtang sa PNA Street Libertad Extension, Taculing, Bacolod City. May telepono 034-707-2535 or 0917-799-0148. Basta lokal sa Kurig, GAG Dynamic Glass. Barato, guwapo. Suwabe ang araw. Santon Plus Coffee Mix. Suwabe ang timpla. Santon Plus Coffee Mix. Suwabe ang sabor. May kapigan. Malayang, no? Malayang, no? Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Oh, kasya ba yan? Makabak sa kaya, huwag lang po, naliguran po ito. Pakihanda na lang po yung bayan. Saan man ang punta mo ngayong umaga, may hawak kang mainit at masarap na McDonald's Cheesy Egg Desal. Malalambot na pandesal na may dalawang cheesy scrambled egg. Madaling pang dalhin kahit saan. Mahaba at mahirap man ang commute mo, ang sarap pa rin ang umaga mo. Bukas, Mangga Desal naman. Starts at 39 pesos. Price varies. Visit your nearest McDonald's store now. Santon Plus Herbal Capsule, ang suplemento na may mangustin at malunggay. Santon Plus Herbal Capsule, ang kapsula na makakatulong sa ating kalusugan, kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule, mabibili sa mga butika. Suggested retail price, 13 pesos lang. Santon Plus Herbal Capsule, ang suplemento na may mangustin at malunggay. Santon Plus Herbal Capsule, ang kapsula na makakatulong sa ating kalusugan, kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule, mabibili sa mga butika. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Oo, tita. Ginapanan ako isa ka babae nga ang tuyo magpatay kag magsabwag sang kakugmatag kalisang. Pero sino nga babae? Kag nga himuon niya na. Tita, si Maika, ang buka nga kapid ko na. Nga, anong bahay ni Mahika? Paagi sa iya,
Makita ko ang mga hitabo. Paagi sa iya mga mata. Pamela? Ho, tita. May mga tinion nga do isa kami. Ang akong kabuhi. Kag makita ko sa iya mga mata. Ang matabo, kag mahiwag matabo sa palabuton. Pamela, kay balo ka bala nga si Mahika ang nagbulig. Agod talon sa ika nga mabuntag sa ginoo. Pero hindi malas ang imo. Kag sa mapatay ang imo. Isa si Mahika ang nagbantay siya. Kagintiyahan niya ako, tita. Gusto ka, Pamela. Gintiyahan ka sa buka na makabig na nga kapit. Tapos, wala ka ginjalan. Tapos, nagpakatay sa pilit ko. Nagatulong ang anak. Pila ka nagkakadlaw? Dubalit, diri ka halin or sa Victoria? Diri na ako na pinano, ikadlaw. Di wala ka nagkabal magulang mo simo nga malakasa. Ano nga lang ng magulang mo? Christine May. Ano? Christine May Los Madero? Ikaw yan, ano nga lang mo? Hindi matugang isulta sa clinic. Alisa? Hindi matugang. Alisa Shane Los Madero? Savannah, ikaw! Ikaw ba sa lasinalan? Siguro sa makita ko sa eksena. Tulog lang kaliwalasan! Pagkamo na sumalain ng Dubali, halika sa Victoria, nagkanto ka rin sa Bacolod. Tapos na ang akong pagpakighambal Tapos sa sa iyo. plaza nagtulog. Kani maglayas na kami. Kanugon lang sa ginusi ko matinuon sa imo. Kanugon din sa kanan. Hindi ka gali ang matuod nga ako. Kag ikaw ang kostya. Sa tiyon na magpakita ka madali sa Wala balay. pa Manila si papa mo. Ipadakop ka ikaw. Pagwaon ko maging planuhan ninyo ako magpaksyon ako. Tapos, Agud naglakad ka. diretso ka na lang Wala sa ka bilang gipabalo. kuha. Pila na edad mo? Kag ikaw sa bana, Magulang mo kuidaw yan. nga pasilabdan mo si Pamela. Pareho ka mo Di gusto, papriso ha? sa imo iloy. Ato ko na Sa sa Manila. tiyon nga pailabdan mo ang matuod-tuod kong apo. Nga malakat. Wala. Ayaw magulang. Oo. Pero sumunod, ikaw mismo ang nagtulod sa akin. Agud kalimtan ko na may sampana nga nag-abot sa kaboy ko. Makahali na ka mo. Dubalidungan ka mo tanin ni manang mo. Wala, hindi may mo ini. Hindi may mo! Tapos ng pagtunto ninyo nga magtulod sa akin. Hindi ka magtugas ng iskandalo na rin. Wala siya kang malakat na siya? Tungod ipasanmoy ko ikaw sa security guard. Hali na ka mo dali. Didiin sila sa Maglayas ka Manila. mo. Pasiko. Maaghagan din hambal ko sa bana. Teka, tolso ka Bisan pa man isa to? ka tulo sa dugo sa mga kortes. Wala ka. Gani wala ako sa dapat sa inyo. Wala. Matik-ang kasan. Kaginasumpa ko. Mapalas ako. Mapalas ako! Di wala lagi siya galing na kontak. Wala si Maria. Yan ang kagulpe. Hindi ako paghangkata sa bana. Basi kagton mo ang imusiko sa paginulsod. Layas na ko mo diri. Layas! Paagi kay Munina, makagawa ko dire. Tungod sa tiun nga makasal na sila sa godfather sa bilangguan eh. Hindi mabatas ni Munina nga hindi pagkomensyon ang godfather nga hilwayon ako dire sa presuan. Kag sa tiun nga matabuhi na, makagawa na ko dire. Kag ikaw ang unahon ko patay ko.
wise kagid. Ginagamit mo gid ang utok mo. Kag paano tinulong na matuman niya tanan.